amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO na ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon 9 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 11, welcome sa platuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Pizza 8 kita sa bulan sang Mayo 2022, Miyerkules adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Pod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagna nga ala 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong udto pagupdan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa Bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa Bilog nga Kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karong mga nagapanguna nga mga balita una kita sa police report. Biktima patay sa isa ka shooting incident nga nagaluntad kiina sang aga sa barangay 35. May follow-up report karon dugay si Bombo Grace Lynn Lubaton sa sining isa naman ka kaso sa pagpanglutang. Ang ining biktima ginlutang sa tupad pa siya nga bata nga ginpainom niya sang gatas dito man lang sa ilang lugar sa Kapihan. Samtang incoming Mayor Albi Benitez may ginkuha na nga bag-o nga city legal officer.
Ibalo nato na karon kung sino ining bag-ong city legal officer sang Benitez administration. Sa report ni Bombo Sindol Sorilla. Kag may update man kita karon mga kabanan sa reklamo sa mga farmers o kung mga farmer beneficiaries sa Hacienda Bonifacia, Barangay Dulao, Bago City. So sa sunod sa aton nga pagpangusisa no na ibaluan naton nga ang ginigaling problema sa mga mangunguma dira 30 years na no sang sugod nga gin-install ina dasla sa nasambit nga duta ini mga farmer beneficiaries dira sa may Barangay Dulao, Bago City. Why ni sila nakapanguma kay why ganito nila why pagani magpanginit ang ila nga buli to sa nasambit nga duta, ginlusob na sila sa mga armado, kagin palin sa area, kagin na take over sa liwat, sa nga nagapanag-iya. Pero may aras ang legal nga balasihan ang mga farmers, kag isa na dra gin-install na gani kay na cover na sang agrarian reform program. The fact nga gin-install na sila but siguro na kumpleto na mga papilis, ti how come nga gin-install na ginpalayas pa sila sa duta nga ilang dapat pangumahan. Kag karon may ara sang reinstallation nga posible matabo, ginaitso na lang ang pila ka mga papilis ti gina halos adlaw-adlawon tani follow up kay kun hindi nato ni pag follow upon do pabayan man sang Department of Agrarian Reform o kun sang Department of Agrarian Reform DAR. So karon dugay-dugay no may interview man kita sa kay Mr. Jan Chong kung ano iyang reaction sini kay siya ni ang nagbulig man sa mga farmers kay ginapasakaan niya ni kaso sa ombudsman ang Marpo Municipal Agrarian Reform Officer sa siyudad sang Bago bangod sang hindi gyapon pag-reinstall sa siniya nga mga farmer beneficiaries. Sa balita nasyonal 400 bilyones ka pesos pa kunong pundo ang kinahanglanon para matuman ang 20 pesos kada kilo sang bugas. Mga kabiyanan ini ang ginpahayag ni magsasaka party list Representative Arhel Kabatbat. 400 billion pesos ang kinalanon. Sa ano naman paano naman nakapagwa sang figure abi si Arhel Kabatbat sa sining 400 billion pesos kag anong paggagamitan sini para nga matuman ang aspiration man lang to kuno sunod sa kay incoming President Bongbong Marcos ang iya ginambal nga mapanubuon sa 20 pesos ang kilo sa tagsaka o kung sa tagang kada kilo sang bugas. Di magsiling kang aspiration gina-aspire lang bala. Iya ginahandom, iya gitani gusto nga matabo nga basi pa man lang. Hindi way man siya magsiling nga panubuon niya gid by 20 pesos. Pero subong kadamo na sang may mga nagatubong nga may dako gid ang posibilidad nga mapanubo sa 20 pesos ang presyo sang bugas. Pertino, kita yang daw na ulihin na kita subong sa Thailand kag Vietnam. Nagambisyon kita nga panubuon sa 20 pesos ang presyo sang bugas. Samtang ang Thailand kag ang Vietnam nga mo ang number 2 kag number 3 rice exporter sa bilog nga kalibutan, nagasunod lang sila sa India, kaya India nagapanguna, banwa, nagapaminsan, naganito nga magpasaka sa presyo sa ila bugas, mag-import kita sa bugas sa ila, taas na ang presyo, samtang kita naghandom kita nga mapanubo by 20 pesos gid. No, mga panubuon sa 20 pesos per kilo ang bugas. Di suno mga kabanan sa kay party list o kung magsasaka party list Representative Kabatbat, siya mga 400 billion pang kinahanglanon sa atong gobyerno para mapanubo sa 20 pesos ang presyo sa bugas. Ano man imo ni subsidy ang 400 billion or ibakal abuno. Okay, ang kuan man lang sila dra, ang punto man lang sila dra, dapat i-subsidize lang sa gobyerno ang mga kinahanglan sa mga mangunguma para nga butang tabi 50-50. Kaya kung na 50-50 siguro 50% na lang ang mga production cost sa mga mangunguma, may mo nga mapanubo ang presyo sa nga palay. Sige, try natin nga ma-interview magkaroon aton nga Provincial Agriculturist si Dr. Kausing
kung ano ang mambal niya sini. May posibilidad gijablayan although ang interview ta isa sa nagligad pero sa sining latest nga pahayag karon kag mismo ang Department of Agrarian Reform nagpahayag man nga posible mapanubo man gid ang presyo sang bugas basta ipakwan lang i-mechanize lang sang gobyerno ang bisan 150,000 hectares na lang sang palayan o kunumayan i-mechanize ini no kag para makaangkon sa mas production ayo dadugay na ni mechanization nga program sang gobyerno. Sa balita international, Russia ginbuksan ang duha ka mga maritime humanitarian corridors para makaagi ang mga barko gikan sa Ukraine. Ang nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. By the way, baka istorya man natong karon, mangin kaupon man natong karon, ang manug-retire ng provincial veterinarian si Dr. Disina. Hibalo natin kung sino magabulos sinisiya sa probinsya sa Negros Occidental. This time mga kabiyanan, kuha na natin ang report sa patrol kay subong aga pa may shooting incident na nagaluntad kag ang ining shooting incident banwa nagaresulta sa kamatayon sa biktima nga sa diin ini ang makaluluoy lang kay nagkuan ini siya ginupod niya iyang bata mga gamay pa niya bata banwa mga 4 years old no ginadala niya sa kapihan hindi iya para magpangapi kundi ginadala niya sa kapihan para baklang gatas na makainom sang gatas so ginabantayan nagli sa mga suspitsado ginlutang patay wa gin makasalbar ang ining biktima sang shooting incident o kung sang shooting. This time ko naton ang report sa Piaklinya may follow-up sini si Bombo Gracelyn Lobaton sa bahin sang latest investigation sa aton nga mga sa aton nga kapulisan kag subong man ang interview sa isa man ka barangay kagawad sa barangay 35 nga sa diin residenteng ining biktima kag dra man natabo ang krimen. Sa Piaklinya, Bombo Gracelyn Lobaton, please come in. Bombodan, personal grudge ang ginasundan subong motibo kag ang ining information nga allegedly asset sang isa ka law enforcement agency ang biktima. To mention mamodan no ining law enforcement agency ang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG. So amo na ang information nga nagagwa no o kun nakuha ta sa duha ka mga ano ta no in pang interview especially sa barangay Kagawa dira sa barangay 35 but ining sa kay Police Major Ramel Sarona Bamadan ila pa ning i-verify kung ining biktima isa bala ka asset sang isa ka law enforcement agency no. So ang biktima ta Bamadan sa aton nga mga late tuners no aton ibalik kasi Jose Alan Braza may ara naman niya gambal Jason Alan Braza Bamadan no. Sa spot report kung sa pakigangot kay Police Major Sarona Jose Alan Braza di ila nga ginbutang. So Bomodan ining biktima no ang nakaangkon sa plain view lang ni Bomodan kay ipaidalon pa sa examination ining lawas ka biktima may ara sang duha ka mga igo sa ulo no Mamodan nakita sa ngaton sila nga mga kapulisan kag ang recovery sa area ang may ara sang 3 ka MP fired cartridges no sang alleged caliber 45 ang cellphone sang biktima Mamodan kag identifications niya. So Mamodan ining victim ang residente no sang Purok Malipayon barangay 35 kagatik karina ang nakuha nga mga information sa atong mga kapulisan may ara sa duha ka mga suspetsado. So gina-investigate pa no kung ining mga duha ka mga lalaki nga ra sa likod sa pagpamatay sining biktima kung on foot lang sila Pamudan o kung may dala sila nga salakyan o kung motorsiklo. So wala sang CCTV area sa CCTV footage no, kung CCTV camera sa area mismo sa nataran sang pagpangluthang. But may ara kita sang makuhaan no sa entrance para Pamudan o kung sa exit may CCTV area dira maka-trace man kung diin ni halin ang mga suspetsado but hindi taga dira no ang ini nga mga persona Pamudan.
no, posible nga agin bantayan ginila no kay according kagina sa aton nga interviewee yung tagiya sang kapihan nagbalik didto ang mga suspect kay una nato nagkadto mga oras sang kaagahon Bomodan. So subong nagpatigayon sang thorough investigation ang aton sining nga mga kapulisan sa Police Station 1 sining shooting incident Bomodan. Oh. Sige, so Mamadaan. tindi pagid daw ay pagislas ang lead kung sino gid ang suspitsado. Wala pagid Bomodan sang lead pero ang natutukan nila amo ni ang personal grudge lang danay kay posible before sinibala sang incident no Oo. may nakaaway ining biktima. So nagapatigayon sila Japon sang pagpamangkot man sa mga residente no kag sa pamilya sang biktima kag ining information no, allegedly isa ni siya ka-asset sang isa ka law enforcement agency Bomodan. Okay, oo, kagati daway man sa sang record ni. Bomodan negative ni siya no sa record. Okay, Mm-mm. sige. So Bomodan pamatian ta ang pahayag sang hepe sang Police Station 1 si Police Major Ramel Sarona. Mali na yung kagani alas 6:50 sang aga. Ang Krami din. kilala nga si Jason Jose Alan Braza, 59 years old, kag pumuluyo man sang among barangay. Okay. Ano ni Major ang motibo sa pagpatay sa victim? Bali, ginsun na kasubong ang motibo ang ano lang anay ang personal grudge kaya kasi bala may nakaaway ni sa before ang insidente amo nagin-check pa naton then ang mga informations man nga allegedly asik daw ni siya sa isa ka law enforcement agencies amo na aton pagid din pa investigasyon para alanta kung ano gid ang matuod kung sino ang mga suspitsado. Okay. So ano ang mga nakuha sa crime scene, Major? Nakuha to pa ganiya ang tatlo ka MP par cartridges ang alleged caliber 45, ang cellphone kag mga identifications niya. So ang mga suspetsado kilayan kabilog. Duha ka bilog. Oo. So ano ni sila may escape vehicles lain gamit, Major? Baligin investigaran pa naton kung ano yung ginagamit pag-iskapo kay may mga allegedly galakat lang sa motor or sa salakyan ang mag-investigaran pa naton kung ano gid ang salakyan nga ila ginagamit. Oo, may CCTV kita sa area. Sa place of incident wala pero sa mga pagbuwa sa area may mga paringwaan ka makakuha kami CCTV footages. Dili nga igo, Major. Bisa initial nga nakitaan kagaya sa ulo. Oo, sa ulo lang. Duha ka bilog. Tulo tanan. Yes. Okay. Sige, Major, regarding ni wala sa nakuha na mga information regarding sa illegal wala nga STL, may kamo info dire. May info kami na baton pero investigaran pa na namon kung ano katuod na nga impormasyon nga nabato namon. Oo, nga nag-upod niya siya sa pagdakop man lira sa sa patigayon sa amo nga illegal nga klase ng STL ni. Yes, amo ko na amon i-check kung ano nakatuod. Oh, Bomodan, amo ni ang information no nagikan sa position 1. I-verify pa ni nila ang mga nakuha nila sa mga residente dira. Kag Grace? Bomodan. so daw may nakasiplat ni siya nga daw nagupod-upod sa operation sang ano to nga agency si IDG. Yes, Bomodan, si IDG ko no. Oh, Oh, yes. so may posible may operation sila nga daw na gindumtan siya. Mga Yes, sistema. Bomodan, dako ang possibility nga gindumtan ni siya paagi man sa pag-upod niya sa operation no sang CIDG kay according kay Kagawad Robert de la Peña ang barangay Kagawad dira sa Barangay 35 Bomodan ining biktima aside sa mekaniko ni siya kag checker no sa Bredco kag sikat ni siya Bomodan nagakilala ni siya sa Barangay 16, Barangay 35 kag Barangay Singkang Airport no maayo gini siya kuno nga tawo kag may information no nga lusot man upon kadto man sa barangay nga ini siya naupod sa operation sang CIDG no ang last nilang operation
month ago na ba mo dan, a month ago, may gindakop da sila sa barangay 35 nga nagapatigayon sang illegal nga small town lottery o kadan o kon STL. So posible no o managilalantaw gani sang aton mga kapulisan no i-verify pagil kag sa mga residente dira no ang unang information no nga nakuha naton. So inang information gin-verify ta sa barangay hall no sa barangay 35 amo na ang bawdan ang nakuha ta sa kay Kagawad Robert de la Peña nga ang biktima pamudan naga-upod no sa operation sang Criminal Investigation and Detection Group pamudan. Okay. So pamudan pamatian ta bala ang pahayag no ni barangay Kagawad Robert de la Peña. Una na si Ala, ang obraya gid na. Sang una sa Breco do chiker na sa. So kilala na sa barangay 16 sa Singkang diri sa amon. Isa man na sa ka mekaniko. So sang ari di damo kabataan niya nakapamana naman gani kabataan niya di. So, sa pagkilala ko na sa yaya, chiker na sa kag-isa ka mekaniko. So why ko idea kay kung maglabay ko na sa kapihan do ara ginada sa permis sa kapihan ka pangapi. Okay, checker kag mekaniko. Mekaniko. May idea ka kung hindi siya asset pangitan sa ADG anay. Amo man ang ginakuha nila nga asset na sa SEDI. How about sa bahin sa pagpataya STL? Sa pagpataya STL, so may isa na sa nga do may nadakpan di sila nga do kasi siguro basta illegal dakpon gid man hindi bala. So amo na sang kuan nga do wala lisensya ang ila STL. So isa na sa nagupod sa nagindakop. Gindakop Isa nila. sa mga nagpapanakop siya? Nagpapanakop siya no yang may authority siya magdakop. Do mo do budopod sa CIDG. Okay. STL. STL. Illegal. Oo, illegal, oo. Siya. Ang nadakpan nila sa adara ng area. Dira man area sa Purok Malita. oo. Sa sabi sa Pagawan. Do mga ano na sabong do mga isa na kabulan. Sa kabulan. So, wala pa siya okay, nakaubra siya bilang checker. Tapos, iyan na, pagka-mekaniko, doon natawag ka na sa naman ng iyan na checker sa mo. Tapos, ang inang pag-upod niya sa LG ka panakop sa mga nag-regay sa liga nga STL sa area, sa liga lang ang bulan. So, ibig sabihin, may connection pa sa LG. Okay. Nang nagawad sa bahay naman niya sa pagluthang sa area, may ara mo witness kaya istorya kanina. Sa amon nga istorya dra sa palibot, may motor ko nga sige balik-balik alas 4 pa sang kagaon. So ti damo man tao hindi taman nga hindi nahadlok man ang mga tao nga. Pero nakita nila nga motor sige balik-balik duha ka tao, mga dagko ko ng mga tao. Isa lang ka motor nila sa. Oo, isa lang. May mga helmet sila kami. May helmet. So, ang luwanig ka mga suspetsado ay taga-diraman. Hindi man siguro kay kung taga-dira kilala namon kag biskan sa panglawason lang kilala namon. Okay. So, ano nang information nga nabadon mo sa pagluthang na gid sa area? Oo, nang sa nagapangapi ko sa balay so nagta-graduate tanod ko nga wad kadto dan may gintiro di so way pa ko gan nakaluab lang kagina nagrekta ko to dayon wala ko pa gan naubos ang ako nga kape. Lesson. Amula na so pagabot ko damo na pulis nakita ko na lang agapong koon sa nga maigo sa diri sa may left side isa lang. Pero tatlo ka lupok ang duha ka igo ara sa kire ang isa nabuslot ang isa wala. So, ang isa, aragit sa iya nga left nga. So, ang victim may record sa barangay? Wala, gina sa record wala. Mayo na. Kay kabalik-balik na sa kay Kap Joseph, Pare Joseph sa barangay 16 kilala na sa Singkang kilala na sa wala na sila sa barangay. Wala record. Okay. So, sa bahay naman sa pamilya, duwa kong asawa yan Kuno man. May bata siya sa una? Mga puro na bayi iya bata sa una. Kasi kadwa lang wala ko idea ko. Sige. May lugar ka pa kagawan?
Wala halong lang ikit siyempre subong hindi tagid maano daw maano tanga yutay nga kasi makuan sa palibot ay hindi taman ano nga daan si kadelikado gid so halong kita subong sa sa mga tao nga hindi ta kakilala ka Mga kadam. dito sa punta tagang ang ato balang taga Singkang man nga agi nga ginwigit man da so ikaduwa na dito do mga sobra na isa ka to. Okay, Bumbo Gracelyn. Mamadan, amo na ang information no nga nakuha ta sa Oh. Barangay 35. Di kaluloy man ni si Kwani si Brasa nga ini. Ang daw ay gid ka namo kun bisan ang pamilya siguro kalibugang ulo kun nasin ugid ang suspitsado. Yes. Iway man sang malain nga recording tao sa community. Di kasi apa mo dahil kung wala ka malaking record, gabulig ka pa sa mga otoridad be, kontrahon ka man. So dako ang ang possibility nga regarding man sa ginaupdan niya no nga operation ang motibo kung rason no sa pagduthang sa iya. Okay, magluwas sa sining insidente no kundi ginatiro to siya sa pagtiro sa iya ara mismo upod niya ang bata niya tunga babayi nga mga 4 years old. Amo na nakuha tang information sa tag-iya sang kapihan na nago lang ining bata nga babayi sa dalom sang lamesa. Okay. Wala sang kasana kasiplat dira sa mga taga DSWD nga nagkuan abi naghatag sang assistance sa pamilya para nga kuan abi matanaw man nilang bata kay na for sure na trauma ning bata. Amo man gani bomboda no ang look after tabala no ang ining bata kay tunggod nga nakitaan niya gid ang pagluthang sa iya sini nga amay. So mas mayo gitani bombodan nga ma-assist no sa DSWD kay for sure traumatized niyang bata. Okay, ang DSWD ang may expertise sa bahin sa pag handle sa siniya nga kaso kay makaluloy man ning bata yang sa atubang niya mismo siguro iya hindi bisan hindi man pag-iso ihambal sa aton. Ako nakasiguro nga palangga ni katama sang amay ang yani nga bata kay nga bata ni lapit ni sa amay kay the fact nga kada aga ginadala ginadiya sa nasambit niya kapihan kay ginapainom sang gatas. Do gaserbe man si Jose Alan Braza mabudan nga dunanay naman sang bata no kay everyday dira gina baklan sang gatas. Si mabudan i-refer ni siguro sang WCPD sa Police Station 1 sa DSWD ining bata. I-follow up abi na kay dapat may intervention diri ang DSWD ang aton nga CSWDO sa idalom ni Kwan, siguro nga ito nga si SWDO. Mamudan. Si Ma'am Pasitero. Si Ma'am Pasitero. Dapat nga may intervention gini sa gilayon kay diri niya mapakwan, diri niya magatrabaho, diri nato makita ang papel sang DSWD sa siniya nga mga sitwasyon. Hindi lang nga ang DSWD sa tiyon lang sa kalamidad. Yes, Mamudan. Kag isa pa 4 years old, nagamarka na ina sa paminsaron sang bata ti makaapekto ini sa iya pagdako at the same time bombodan na maposible no nga sa iya pagdako hindi mangin maayo bala kag pati sa iya pagtuon no maka-affect ni bombodan so kabay pa nga tagaan ni sang pagtamod man sa aton sining DSWD no kasi ning sang bata naagyan sang bata. Sige, paliw ko follow up si Bumbo Grace kay ako naluoy sa bata. Samtang gina-report mo kagina kung ano ayan ang mabatyagan sang bata nga ginpatay ang amay niya nga mo nagadala sa iya kada aga dala sa kapihan para mapainom sa sang gatas. Yes, Pamodan. So ni siya daan? Father and daughter bala nga panigid ginahimo da nila. Actually puros ni babayi ubadan ang iya sini nga mga kabataan. So kagina man tong mga dalagko ng mga bata, Pamodan. Hinidi na sila. So close siguro sa amay no ang mga kabataan ni Sir Jose Alan Braza. Okay, sige. Salamat gid Bumbo Grace. Yes, Bumodan, para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo Grace din Bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat kida Bombo Grace Lynn Lubaton. Ipagkaluluoy man no ang kabuhi sa isa ka tawo.
Mas mayo pa ang kung isa makasiling ka nga ang manok may bili pa, ginabakal pa nato nanti si hawon. Ang tawo ya agyan ka lang imo da sa panghigaron ka lutangon. Kung may ara sang nahimo nga sala ang isa ka tawo, may ara tiya kasuguan, may ara kita iya sang korte, may ara kita iya sang penalidad sa tagsa ka sala. Kung ano man ang sala nga nakwiter sa isa ka tawo, hindi nato pagbutang sa aton kamot ang hustisya. Kay hindi nato pagibutang sa aton kamot ang kasuguan. Kay makaluluoy man way labot yang makaluluoy na ning tao ginpatay kini ang mga mabilin niya sa kalibutan makaluluoy man ini. Sige, 4 minutos na bilin ka magadangan kita sa tag ng alas 12 sa aton yung pagpanumbalik banwa mangin kaupod na naton ang Bumbo News Center pagkatapos gilaman sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets, kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga Buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ikawalo na ho sa buwan ng Hunyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Libu-libong isda na naitala dyan sa bahagi po ng Sorsogon na lason. Nagkaroon ng fish kill at dahil daw yan sa abo mula sa Bulkang Bulusan ayon sa BFAR. Accuracy naman ng 2022 elections tumaas pa sa 99.95% ayon yan sa COMELEC.
Mahigit 61 million pesos na halaga ng shabu na sabat ng PNP sa Parañaque City. Yung drug suspect nanlaban umano at nasawi sa operasyon. Sa ating international news, karagdagang $1.5 billion na tulong para sa Ukraine inanunsyo ng World Bank. At sa ating balitang palakasan, Nonito the Filipino Plush Donaire ay wala na daw dapat pang patunayan at magre-retiro na ayon sa kanyang tatay na si Nonito o Nonito Senior, kaugnay pa rin ho ng katatapos na laban ng kanyang anak. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Iniulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX na nasa 11 volcanic earthquakes ang naitala pa rin dyan sa Bulusan Volcano sa lalawigan ng Sorsogon sa nakalipas na 24 na oras. Mas mataas ito kumpara sa 7 volcanic earthquakes na naiulat noong araw ng Martes. Sinabi ng PBOX na umabot sa 200 metro ang taas ng plumes mula ho sa crater ng bulkan. Mas mataas din yan kumpara sa 150 meters na naitala naman noong nakalipas na araw. Ang bulkan ay nagbuga ng 1,421 na tonelada ng sulfur dioxide. Nananatili rin ito na nasa ilalim ng Alert Level 1. At dahil dito ay pinagbabawal pa rin mga kabombo ng PBOX ang pagpasok doon sa 4 na kilometrong itinuturing na danger zone, permanent danger zone. At ganun din yung extended danger zone. Hindi rin ho pinapayagan ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Nauna nang nakaranas ng ashfall mula ho sa bulkan ang mga munisipalidad ng Huban, Kasiguran at maging ang bahagi po ng Irusin. Kaugnay naman sa nasabing balita, may mga isda na laso naman ng abo mula sa bulkang Bulusan. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Legazpi. Bombo Jane, libo-libong mga isda ang natuklasang nangamatay matapos ang pagsabog ng bulkang Bulusan sa Sorsogon nitong linggo lamang. Sinasabing nalason ng ibinagsak na abo mula sa naturang bulkan. Yes, Bombo Rufa. Sapa at Buraburan. Ayan. Bombo Dennis? Yes, oo. Nagkakaroon ng problema doon sa signal. Anyway, nakikita namin yung mga data na pinadala ninyo at yung footage. Malawak ba itong saklaw nitong fish kill na ito, Bombo Rufa? Ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol Information Officer Noni Inulva sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, nasa 100,000 piso ang halaga ng paunang pinsala pa lamang ito na na-assess ng tanggapan sa ilang fish pond o umaabot ng 5,000 tilapia na nasa harvestable size na sana. May ilang backyard fish ponds pang susuriin habang nagsagawa na rin ng water quality assessment maging sa ilang ilog lalo na sa Sorsogon Bay. Nakatakdang iproseso ang resulta nito ngayong araw. Sinabi pa ni Inulva nagkakaproblema ho yung signal doon sa area, mga kabombo. Oras natin, 2 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Maya-maya kukunin uli natin yung linya dyan ho sa bahagi ng Kabikulan dahil importante na malaman ho natin yung status ng mga katubigan dyan para sa safety na rin ng atin mga kababayan na kumakain ng isda at ganun din yung iba pang mga produktong nahahango mula sa mga apektadong lugar ng ashfall, mga kabombo. At i-check muli natin yung linya mula ho dyan sa bahagi ng Sorsogon. Samantala, sa iba pang mga balita, inanunsyo ng Commission on Elections o COMELEC na umakyat na sa 99.95% ang average accuracy rate. Ito ay para sa nagdaang 2022 national and local elections. Yan ay halos perfect ang resulta. At ito ay alinsunod ho sa ginawang random manual audit. At hinggil nga doon sa mga boto para sa national at local level po yan. Ayon sa poll body, ang average accuracy rate ay mula sa percentage rate sa kada posisyon bilang adens o yung pagdaragdag
sa pagkatapos nito ay saka naman hinahati ito sa 6 na bahagi. Ang running accuracy rate nung nakaraang halalan, ito ho yung mga sumusunod. Para sa pagkapresidente, yung naging resulta ho ay 99.98%. At sa pagka-vice presidente ay meron namang 99.97%. Sa mga senador, naitala ang accuracy rate na 99.98%. Para naman sa party list groups, merong 99.86%. Yung sa House of Representatives, may accuracy rate na 99.98%. Doon naman sa mayoralty level, meron hong naitalang 99.97% ang Commission on Elections. Sa dagdag pang balita, si incoming DTI Secretary Pascual tiniyak ang tulong sa mga maliliit na negosyante na apektado ng pandemya. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Yes, so Bombo Jane, Bombo Dennis, naniniwala itong incoming Department of Trade and Industry Secretary na si Alfredo Fred Pascual na madali lamang naman daw bumangon itong mga maliliit na negosyo ng pinadapa ng pandemya na nagsimula noong taong 2020. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Pascual na noong panahon ng pandemic ay nakuha pa rin namang makabangon itong mga maliliit na negosyo. Ito ay sa pamamagitan daw ng paghahanap ng mga negosyante ng ibang mapagkakakitaan at para makabawi sila kahit sa kalagitnaan pa rin ng panahon ng pandemic. Kasunod dito, tiniyak naman ni Pascual na sa kanyang pag-upo bilang DTI Chief ay pagtutunan niya ng pansin na itong maliliit na negosyo na naapektuhan noong panahon ng pandemic. Kaugnay niyan, narito pa ang tinig ni DTI Secretary Alfredo Fred Pascual, incoming DTI Secretary. May mga tinamaan, hindi naman lahat. So yung mga ilan na natamaan at kailangan magsimula uli. Ang unang-unang natin kailangan ayusin dyan ay yung working capital nila. Yung pwede nilang puunan sa araw-araw nilang negosyo. Meron naman tayo dyan yung Small Business Corporation na ginagawa yan. At hanggang 80,000 ang natatandaan kong ibinibigay na pautang. Yun ang kailangang, yung sa mga micro enterprises, parang ano yan hand to mouth, o bawat araw nagiging challenge sa kanila, kaya kailangan sa umpisa ng araw meron silang kapital at yun ang gagamitin. Kumukha ng mga nagtitinda sa palengke, yung mga may iba pang klaseng tindahan o may mga services na ginagawa. So ang importante, hindi sila maubusan ng pagkukunan ng working capital, yung pera na gagamitin, na paikutin sa araw-araw. Incoming DTI Secretary Alfredo Fred Pascual. Dito naman sa panayam natin dito sa isang negosyante sa Pasay City, Dennis Bombo Jane, na si Aling Carmen Garcia. Bagamat hindi naman daw totally apektado talaga yung kanyang negosyo ng panahon ng pandemic, pero ramdam nila itong pagbaba ng benta nila noong panahon ng Aling Carmen sa papasok na administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos dahil masyado mataas yung presyo ng mga bilihin. Kaya nahihirapan din silang magbenta dito sa kanilang pwesto dahil sobrang taas ng presyo ng kanilang inaangkat na mga produkto. At narito naman yung panayam natin kay Aling Carmen Garcia na isang negosyante dito sa Pasay City. Lalo na sa mga ganitong mga paninda, sana bababa. Kasi hindi kaya ng masay pagka parang umano na kasi kami sa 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 mga mall, ganun na ang price. So dapat parang kayang-kaya ng masa. Babaan na. Noong pandemic po, yung paninda niyo dito, may bumibili ba? May bumili naman sir kasi yung iba dito essential. Essential siya. Essential naman electric fan, kailangan nun kasi kasagsagan yung mainit ang panahon. So maraming bumili. Yung sa mga, kasi yung mga gasto, marami sir.
May time ba na parang na-feel nyo na malulugi na kayo? Mukhang hindi naman. Hindi naman. Hindi naman sir, pero ang kita, bumaba talaga. Pero hindi umabot na talagang malulugi. Sa isang negosyante. So tama yung sinasabi ni DTI, incoming DTI Secretary Pascual, na madali lamang makarecover itong mga ganitong uri ng negosyo. At dito kasi pagtatanong natin kanina, Bombo Dennis, talagang medyo mahal nga yung presyo dito, kagaya na rin lamang sa mga mall. Kagaya itong electric fan na ito, maliit, cute na electric fan, Bombo Dennis, na sa 700 to. So halos kapantay ng mga mabibilis sa mga mall, yung mga pangmayaman na mall, yung talagang pinupuntahan ng ating mga kababayan. So, ang hiling nitong mga tindera ngayon ay baan sana ng presyo ng mga ito dahil apektado rin sila kapag mataas yung presyo, yung benta nila medyo matubal din, Bombo Dennis, Bombo Jay. Ano yan, Bombo Gerald? Yan ba ay inangkat nila sa ibang bansa o yan ay produkto din dito sa Pilipinas? Bagsakan yung, kumbaga, volume yung kuha nila, Bombo Gerald? Meron yung galing sa ibang bansa. Nakita natin na meron din yung mga talagang sariling atin na mga paninda nila, Bombo Dennis. At kung magtatanong ka talaga, halos pareho lang, Bombo Dennis, yung presyo doon sa mga mall. Kaya ito yung isa sa mga nakikita nilang rason kung bakit hanggang sa ngayon ay medyo matumal yung kanilang paninda dito ngayon dahil apektado pa rin pandemic at mataas yung presyo talaga ng mga bilihin na Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Gerald Di Unet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At mga kabombo, kunin muna natin muli yung linya dyan ho sa Kabikulan, ano? Sapagkat importante, may nangangamatay na isda. So, ito'y importante ho para dun sa mga kababayan natin sa kalusugan ho, ano? Dahil dyan sa naitalang fish kill, bunsod ng pagsabog ng Bulkang Bulusan. Nagbabalik sa linya si Bombo Rufa Lusada ng Bombo Radio Legazpi. Yes, Bombo Dennis, libo-libo ang mga isda ang natuklasang nangamatay matapos ang pagsabog ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. 2 barangay sa bayan ng Huban ang nagtamo ng malaking pinsala sa fisheries sector, partikular na ang Puting Sapa at Buraburan. Ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Bicol Information Officer Noni Inulva sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi, nasa 100,000 pesos ang halaga ng paunang pinsala pa lamang na na-assess ng tanggapan sa ilang fish pond pa lamang o umaabot sa 5,000 tilapia na nasa harvestable size na sana. May ilang backyard fish ponds pang susuriin habang nagsagawa na rin ng water quality assessment maging sa ilang ilog lalo na sa Sorsogon Bay. Nakatakdang iproseso ang resulta nito ngayong araw. Sinabi pa ni Inulva na bukas naman sa restocking ng tilapia fingerlings pero kailangan muna umanong makatiyak na nasa normal range na ang chemical parameters ng tubig. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni BIFAR Bicol Information Officer Noni Inulva. Medyo nakula ang damage, amounting to 100,000. May stock siyang 5,000 na tilapia na nasa harvestable sizes. Samantala, nasa Buraburan din ngayon ang mga tauhan ng Department of Agriculture o DA Bicol kagaya ng isinagawa kahapon sa Barangay Puting Sapa. Nilalayan ng mga ito na magbigay ng animal emergency response upang maibsan ang stress na idinulot sa mga alagang hayop ng pagputok ng Bulkang Bulusan. Bombo Dennis. Okay, Bombo Rufa, isang tanong lang, ano? Bumuhos yung ulan itong nakalipas na mga oras. Nakatulong ba ito, Bombo Rufa, para dun sa mga apektado ng ashfall dyan sa lalawigan ng Sorsogon? Actually, Bombo Dennis, ito yung hinihintay ng ating mga kababayan doon sa lalawigan ng Sorsogon dahil mas mapapadali umano ang isinasagawang paglilinis, lalo na doon sa mga bagsak ng abo. Dahil sa ngayon, yung ilan sa ating mga kababayan, pala, mano-mano ang ginagawa dahil hindi pa nakakapasok sa kanilang lugar itong mga nagsasagawa ng flashing operations. Sige, maraming salamat, Bombo Rufa.
Yan ang ulat mula rito sa impila ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Rafael Lozada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Samantala, mahigit 61 million pesos na halaga ng illegal na droga ang nasa bato ng mga otoridad dyan sa Parañaque City. Maki-update tayo kay Bombo Annalise Soberano. Umaabot sa 61.2 million pesos halaga ng umano'y shabu ang nasabat na matauhan ng PNP Drug Enforcement Group kasama ang iba pang PNP units sa ikinasang buy-bust operation bandang 9:30 kagabi sa may bahagi ng Enrique Factor Road, Barangay Don Galo, Parañaque City. Mismong si PNP DEG Director Brigadier General Randy Peralta ang nanguna sa nasabing operasyon. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay PNP DEG Deputy Director for Administration, Colonel Marlu Martinez, kanyang sinabi na nagresulta sa armadong pakikipaglaban ang naging dahilan sa pagkasawi ng isang drug suspect na nakilalang si Jo Marie Orjales alias Roger, habang nakatakas naman ang isang suspect na si Arturo Santos Jr. alias Pugo. Sa nasabing operasyon, nakumpiska ng mga otoridad ang nasa 9 na kilo ng white crystalline substance na umano'y methamphetamine, hydrochloride o mas kilalang shabu. Isang sasakyan, traveling bag, isang caliber 45 pistol at budel money na 1 milyong piso. Nabatid na mga suspect ay mga kilalang well-known distributors ng illegal drugs na konektado sa MIK siblings at GIB Group. Modus ng grupo, nilalagay ng mga ito ang illegal na droga sa mga humidifier, air fryer at iba pang mga appliances. Siniguro naman ni Colonel Martinez na magpapatuloy ang PDEG sa kanilang trabaho at misyon, linisin ang mga komunidad laban sa illegal na droga. Pakinggan natin ang pahayag ni Colonel Marlu Martinez sa panayam ng Bombo Radio. Ito pong yung operation po natin kagabi, yung buy-bust operation natin is konektado po to sa mga naunang operation natin. Kung matandaan natin nung March 12 yata yun o 22, may isang operation tayo, and sa mga ganong paraan kasi nakakakuha tayo ng mga information na dikit-dikit na yun, na nakikipag-deal tayo ang ating mga pusher buyer. So kahapon nga, actually for more than a week itong hindi matuloy-tuloy na buy-bust operation na to Kumbaga iwas-iwas yung mga illegalista hanggang kagabi na tuloy. So palipat-lipat ng hanggang nagkasundo nga na bibili tayo yung pusher buyer natin. Nung nasa bilihan process na, may pagkakataon kasi na maramdaman nila na otoridad yung kadil nila. Ayun, bumunot ng baril, nakikipagbarilan, then sa kasawiang palad, nasawi yung suspect natin. Kasama ito sa mga sinusubaybayan natin ng mga big time distributors. We know na ang Metro Manila kasi dikit-dikit ang market nila kung saan sila pwedeng makabenta, Metro Manila and Region 3, Region 4, yung mga karatig bayan ng Metro Manila. Yun po ang AOR nila talaga. Pahayag ni Colonel Marlu Martinez sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga Kastar Nation, 4 na araw ho bago ang pagdiriwang ng ating kasarinlan. Alam nyo ba na ang Pilipinas ang isa kung hindi man sa pinakamahigpit na bansang may batas ukol ho sa paggamit ng watawat? Batay sa Republic Act No. 8491 o kilala bilang Flag and Heraldic Code of the Philippines, bawal magsuot ng damit o mga kagamitan na sumisimbolo sa watawat, lalo na kung gagamitin ho ito sa hindi angkop na paglalaro o kaya naman ay iba pang aktibidad. Ang sino mang mapapatunayan ng naturang paglabag sa batas ay may kaakibat ho itong multa 5,000 piso hanggang 20,000 piso o kaya naman ay pagkakakulong ng hindi lalagpas sa 1 taon. Maliban sa mahigpit na mga patakaran ukol ho sa paggamit ng watawat o mga kahalintulad ho nito, bawal din na kantahin ng hindi wasto ang ating pambansang awit ng Pilipinas na pinamagatang Lupang Hinirang.
Samantala mga kabombo, kuha pa tayo ng ulat sapagkat itong Palasyo Malacanang nagpaliwanag ho dun sa tumataas na bilang ng mga pamilyang nagugutom sa bansa. Lumabas ho kasi ito sa survey. Alamin natin ang reaksyon dyan ng Palasyo Malacanang sa ulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo J, nagpaliwanag ngayon ang Malacanang kaugnay sa paglobo pa ng mga bilang ng mga Pilipinong nagugutom sa ating bansa. Batay sa pinakabago na Social Weather Station Survey, nagsasabi na pumapalo na sa mahigit 12 milyong Pilipino ang nakaranas ng kagutuman. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Martin Andanara na ito ay resulta ng mga nangyayari sa labas ng bansa rin, gaya ng patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo dahil sa giyera sa Ukraine at Russia na siya namang nagbibigay dahilan para tumaas ang presyo ng mga pangunahing produkto gaya ng pagkain. Ayon pa kay Andanara, nandyan din yung mga inaasahan o mga naranasan natin na mga kalamidad gaya ng mga bagyo at pagbaha na sumira sa mga pananim at ilan pang mga produkto. Pero ayon kay Andanara, na patuloy ang ginagawa ng Duterte administration para ito'y matugunan ang problema sa kagutuman sa magitan ng mga alternatibo o kaya mga inisyatibo, mga programa para ito'y matugunan gaya na lamang na kanilang pagpapababa sa presyo ng mga pangunahing bilihin. At narito pa ang dagdag na bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Martin Andanara. Tumaas po ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado dahil sa nangyayari ngayon sa Russia at sa Ukraine. Kaugnay nito, patuloy nating tinutugunan ang issue ng kagutuman. Kung inyong matatandaan po, mga kababayan, nilikha ni Pangulong Duterte ang Interagency Task Force on Zero Hunger sa pamagitan ng Executive Order number 101 noong January 2020. Kasama sa ating initiatives ang gulayan sa barangay at sa pamayanan programs at iba pang livelihood projects para mabawasan ang kagutuman. Kaya naman, bagaman may pagtaas sa bilang ng mga pamilyang Pilipino na nakakaranas ng gutom, mas mababa pa rin ng 12.2% ngayong Abril sa 16% nung huling bahagi ng 2020. Agi ng pahayag ni Secretary Martin Andanara. Sa naturang survey ay tinanong ang 1,200 mga respondents sa kanilang kung nakakaranas ba sila ng kagutuman. So ito ay voluntary na pagsagot. So yun ang lumalabas na resulta ng SWS survey. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inihayag ng isang opisyal ng Department of Energy na ang pagtaas ng presyo ng petrolyo na naging pabigat sa mga motorista at public utility vehicle drivers ay inaasahang magpapatuloy pa sa susunod na mga linggo. Sinabi ni Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na wala silang nakikitang anumang kaganapan na maaring makabawi agad sa serye ng pagtaas ng presyo. Binanggit ni Abad na ang pagbabawal ng European Union laban sa pag-angkat ng langis mula sa Russia ang isa sa potensyal na naging dahilan ng pagtaas ng demand para sa gasolina sa panahon ng tag-araw sa Northern Hemisphere at ang patuloy naman na salungatan ng Ukraine at Russia ang dahilan din ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon pa sa kanya, ang tatlong naunang rollback ay dahil sa kamakailan na lockdown dun sa Beijing at Shanghai sa bahagi ng China kung saan ay bumabang demand sa mga produktong petrolyo. Samantala, pinaagapan ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Department of the Interior and Local Government ang pagsusuri at pagsusumite ng listahan ng mga dapat makatanggap ng fuel subsidy. Ito ang panawagan ng senadora sa harap ng bantang transport strike ng mga public utility vehicle drivers at operators sa oras na hindi maaksyonan ng pamahalaan ng
ng problema sa walang prenong oil price hike. Ayon pa sa senador, ang mabagal na pagtugon ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan ang nagtutulak sa transportation sector para maglunsad ng transport strike. Base pa sa datos, aabot na sa 250,000 operators at drivers na ang nakatanggap ng subsidy mula sa kabuang 264,000 na target beneficiaries ng programa. Sa ngayon, wala pang naisusumiting listahan ng mga beripikadong tricycle drivers at operators para sa ilang programa ng pamahalaan. Samantala, nais ng National Task Force o NTF against COVID-19 na makakuha ng hindi bababa sa 70 milyong Pilipino na magiging fully vaccinated laban sa COVID-19 bago matapos ang Duterte administration. Yan ay sa Hunyo 30. Sinabi ni NTF Chief Implementer at Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr. na ang kanilang target ay base sa data na nakalap ng National Vaccination Operations Center o NVOC. Ang mga numero ng NVOC ay nagpakita ng average na 4 na linggo na bakunahan na isinagawa sa bansa para sa unang dose ay nasa 321,000 mahigit, habang 242,000 mahigit naman sa pangalawang dose. At ang ibinigay sa karaniwang mga parehong panahon as of June 6, mayroon hong kabuuan na 74,000 o 74,221,490 Filipinos ang nakatanggap na ng kanilang unang dose, habang 69.5 million na mga individual naman ang ganap na nabakunahan laban sa COVID-19. Nauna nang itinakda ng gobyerno ang target na ganap na mabakunahan ng 70 milyon sa pagtatapos naman ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunman, sinabi ng presidente ng NVOC na si Dr. Mirna Kabutahe na magiging masaya sila kung maabot nila ang 77 million na ipinaliwanag nga nitong si Galvez na ang orihinal na layunin talaga ng gobyerno ay mabakunahan ng 70 million Filipinos batay ho doon sa National Vaccination Plan. Gayunman, ang bilang na ito ay nadagdagan sa 90 million dahil na rin sa pagpapadala ng mga bagong variant o naitatala na mga kaso ng bagong variant sa pamamagitan ho ng mga pagsusuri, pati na yung sub-variant ng Omicron at kamakailan ay natuklasan na rin sa ating bansa. Bombo International News. Inanunsyo ng World Bank ang karagdagang $1.5 billion na tulong para sa Ukraine. Dahil dito umabot na sa higit $4 billion ang support package nito. Ang bagong financing ay gagamitin nito bilang pambayad ng sahod para sa gobyerno at mga social worker. Sinabi naman ng development lender sa isang payag na sa mga bagong pondo, nasa halos $2 billion ang naibigay sa ngayon. Tiniyak naman ni World Bank President David Malpass na patuloy na magbibigay ng suporta ang World Bank sa Ukraine at sa mga tao nito sa harap ng patuloy na digmaan. Nauna nang sinabi ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na ang kanyang gobyerno ay nangangailangan nito ng kabuuang $7 billion sa isang buwan na tulong upang patuloy na gumana. Bombo Sports News. Mainit pa rin pinag-uusapan ang naging laban ni Nonito da Filipino Plus Donaire doon sa katunggaling Japanese boxer na si Naoya Inoue. Ano kayang plano ng kampo ni Donaire kaugnay ho doon sa mga panawagang magretiro na ito? Narito ang ulat ng Bombo Radio Jensen. Wala nang dapat pang patunayan si Pinoy Boxing Champion Nonito Donaire Jr. matapos matalo sa unification fight kagabi laban kay Japanese boxer Naoya Inoue. Ito ang pahayag ng ama na si Nonito Dodong Donaire Sr. nang makapanayam ng Bombo Radio Jensen kung saan sinabi nitong paritiruhin na ang anak dahil sa posibleng peligro na aabutin pa sa boxing. Kagabi matapos ang laban, kaagad kinumusta ni Dudong ang anak na tinugunan umano na tanggap ang pagkatalo laban sa binansagang The Monster ng bansang Japan. Ayon sa boxing coach, marami umanong nakita nitong pagkakamali sa anak. Una, bistado ni Inoue ang pamatay suntok nito. Kaya to umiilag habang hindi naman sumusuntok si Donaire hanggang tinamaan ng solid pansa sa panga. Sa round 1, nakita nito na gustong patumbahin ni Donaire Jr. ang kalaban kaya't walang binitiwang suntok. Dapat anya umatras kaagad si Donaire matapos tamaan at dapat din na lumuhod habang binibilangan ng repere para makapagpahinga o di kaya
matapos tamaan, kagad yapusin ang kalaban para kukuha ng hangin. Bababa ba siya, kung aakyat pa ba siya sa ring. Pero kung sa akin lang, gusto ko nang magretiro na siya. Para naman ma-enjoy na yung mga anak niya naman, lumalaki na. Kailangan niya rin i-enjoy na muna niya yun. Kung gusto niya pa rin lumaban, so nasa kanila mag-asawa na yun. Pero sa akin lang, dapat na mag-retiro. Kasi wala nothing to prove. Wala na. Open ano na siya, tawag dito, Hall of Famer na yan. Nalaman na plano umano ni Rizal ang coach ni Nonito Jr. na labanan si Paul Butler para makuha ang belt na hawak ng nasabing boxer. Ulat mula rito sa Bombo Radio General Santos, Bombo Bigalano para sa Pamza Radio ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa Jansan Basta Radio. Bombo! Ang sports news ay hatid sa inyo ng Cherry Pearl. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 32 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Sa ito nga pagbalik banwa, pag-istorya nato nining mga farmer beneficiaries dira sa Hacienda Bonifacia sa Barangay Dulao, Bago City. Kay sa pinaka-latest na update diri nga gina-forward sa aton no sa information officer sang Department of Agrarian Reform nga ginahulat na lang pinapagka mga legal documents para nga magpapanawag sang order para sa reinstallation sang ini mga farmer beneficiaries dira sa nasambit yang asyenda. Malawig-lawig na ini sila iyang malawig-lawig ini silang ginadingutan sa ilang kinamatarong sa pagpanguma kagkabay pang sa siliyang tion matigayo na gid nga ma-reinstall ini sila kay sila gid man ang lehitimo nga dapat magpanguma sa nasambit yang kadutaan. 34 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12 magbalik kita banwa pagkaligad gid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
parte sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayaran nga ginatawag sang cancer at pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with Sa palatuntunan, bumbuhanay sa Udto, 45 minutos sa kiligan sa tagnang alas 12. This time, istorya na naton ang ining sabahin sang ano ang palabuto na yan sa sini mga mangungumad sa Hacienda Bonifacia, atensyon, no, sa mga farm beneficiaries, no, mga farmer beneficiaries sa Hacienda Bonifacia, Barangay Dulao, Bago City, kay may mga follow-up diri, no, kag ginapayag sa information officer nga may mga series of meeting na ginapatigayon kag everyday daw gina-follow up na nila daw ginahulat na lang pila ka mga legal documents, no, basahon ko bala ang gin forward sa aton nga mensahe, no, kay interview naton karon dugay si Mr. Jan Chong, ang National Commander sang Task Force Kasanag, no, kaya nasa sapyak nga linya. O sige lang kay ibasahon ko ni Anay ang ginpadala nga mensahe sa ang ila si information officer, si Mr. Drixel Glenn Parilla. Sinya, sir, I have talked with our Parpo 2 and per advice niya kung pwede ko no kay nag-ask ko siya kagina kung pwede maka-interview, no, para magkakuha sang update. Pero sila niya nagambal sa kuno lisensya sa kay Parpo 2 and per advice niya pwede ka lang daw next week. So next week lang ko kuno ma-interview. Kaya ginahikot pa documents and may pending request pa sa parad for the copy of the order and the finality and other pertinent documents. We have created the task force to focus on this kay hindi man madali-dali due to legal issues which must be resolved first. After meeting last Friday, sige-sige naman actions sa nga Monday nagkantuman gani legal officers namon sa Darmo Bago para mag-usisa sa mga documents pagid. Okay, TY. Now ini ang mensaheng ipadala sa ila sin information officer. Now kay ang akong tani nga gusto kagina nga basi available sa nga ma-interview ka ma-explicar sa ato nga matagpalamati ang latest update kay kun hindi tani pag adlaw-adlawon basi malabutan naman ni another 10 years. Kay sa akong pagkintindi daw 30 years na nili nga daw dugay na ni 30 years or basta dugay na gid ini siya, no, nga kaso nga daw nagkatulog lang. Di amo na nga ang ini mga farmer beneficiaries mga kabyanan frustrated na gid kadto sa task force Kasanag kag nagpangaybulig sa kay Mr. Jan Chong nga sa dingin pausisa man ini kag amo ni gani nga may mga complaint na ginpasaka dito sa Office of the Ombudsman kay parang ma-question ang ini mga opisyalis sang DAR diri sa probinsya sa Negros Occidental. How come nga okay na ang papilis tapos nangin hindi naman okay, na-install na ang mga farmer beneficiaries tapos na-uninstall na kuha naman na uninstall kay gin pangharog sa mga armado kag subong i-reinstall kay nakita nga may aragid balasihan nga dapat sila gid ang panguma sa nasambit nga area. Ang reinstallation ang nagdugay. Nag-abot ang isa ka tuig, hasta nga nasundan sa isa ka tuig, nagduwa, 3, 4, 5, hasta nga nakalabot sa sininga tuig 2022. Di karon arena, no, may pila ka mga development kabay pa nga matigayo na ini. Kay kung ibase naton sa mga ginapagawa nga statement sang Provincial Agrarian Reform Office,
May kabiyan nandun nagapakita man nga daw ka positibo na, no? Why man di magsiling problemado mga papilis, kundi ang ginambal man lang diri nga ginahikutan na lang, ginahitso na lang mga papilis, kag ang task force para nga ma-reinstall ang ining mga farmers. Subot sing ganon, nga may aragid sang mabakod nga balasihan, agud nga i-reinstall ang ining mga nasambit nga mga farmer beneficiaries. Ano ang reaksyon sini? Malipay na sinayhan ang National Commander sa Task Force Kasanag. May kasanag na gidayhan sa malawig nga tunnel nga ginausoy naton. May kasanag na gidayhan pagi sa Task Force Kasanag. Yari karon sa piyakalinya si Task Force Kasanag National Commander Mr. Jan Chong sa piyakalinya. Sir, mayong udto. May ugto sir, no? May ugto sa tanan nga listeners sa Boboriccio, may ugto din sa tanan, Sir Daniel. Sir, nabatian mo man to ginbasa ko bagulang ang gin-forward nga information diri sang information officer sang DAR diri sa probinsya sa Negros Occidental kay silingkutan ni may interview ko sa iya, pero next week na lang kuno, pero kay siya ginahikutan nila subong ang tanan nga mga papilis kag ang ila sini nga mga pending request para sa sang order kag finality sa pila ka mga sa pag-reinstall sa sining mga farmer beneficiaries. Kay may mga damo pa nga mga legal documents ang mga legalities nga ginahitsop ako nila antes mapatuman ang reinstallation kung may aragiman sang reinstallation. Ano ang imo paglantaw sini sir? Kadalagan na ihan ini partly sa mga mangunguma? Well, in fact, sir, no, inarespeto, tama na po. Pero ako, sir, gabasi ko sa documents, ginauyatan ko subong, kag siguro anytime from now, basi padulungan kada sa amon nga staff, no? Kay una-una ina nga dokumento nagapamatuod until now inang title nga ginauyatan nga ginaposisyonan sang naga-rentader asubong under pa ina iya sa ARBS beneficiary. Okay. Ang sabat ni Linggamin nga hindi ko na nasa dapat entertainon kay in fact nga ako request gani nga ipa-inhibit na siya o hindi na siya dapat mag-maro da sa sinakaduta kay wala ko na ihangkon kag ang iya mga sabat sa dugi kalayo-layo sa dugi na pangitaan bala palusot. No, ang iya sabat, wala na ko na Sir Game 13, bisan pa magsulat pa siya, bisan pa mag-explain siya, isa lang mambal ko, hindi na ko mag-entertain kay Maro Linggamin, kay para sa akon, inutel na sir nga rason, tama na nakatama, ka-obvious, no? Ang ako niya sa request, no, kay RD, sa nag-meet ko dito sa iya sa Iloilo, na ilisan ang Maro nga si Linggamin, kag hindi na namon siya pag-iunor, tungod nga ang iya rason niya tama na iya kalayo, no? Imagine na bala nga marason siya nga makwa sa isang para desisyon. Sa subong how many years na nga suffer sa mga party beneficiary subong kaplang imo ay makwa sa para desisyon. Tama na sir ka obvious, no? So hindi na siya namon entertainawon kag ang amon subong nga gina-entertain niya si RD Siso nagapumisa nga tingwaan niya gid na ipatigayon ang reinstallation kay may order na siya kay Engineer Pergurua sa Parpo. So amo na yan amon ginabasihan Sir Daniel, no? Okay. So kung ano man yung explanation ni Maro Linggamin hindi na namon pag-iunor. Okay. Pero okay naman kuno subong kay ginahikutar na kag ang finality na lang sang order ang ginahulat nila kag ipatuman kuno na ang reinstallation sa sining mga farmer beneficiary, sir? Hopefully, sir, no? Amo na bantayan tanaw pag ga-expect na sang positive na result, no? Sang ni Parpo Engineer Pedroa. Ang importante si Director Attorney Inciso, no, nagpa-commitment sa amon nga ipatigayonon gid ang reinstallation sa mga ARBS beneficiaries nga sulod na sang 30 years ter nga suffer nila ka ginaulat kasi subong pa lang sila matigayon ang ila gina-request. You mean to say tuod yung magaling nga sa ang initial pag-istorya naton nga 30 years gid as in 30 years nga dapat sila na sinadri ang magapanguma nga wala sila kapanguma? Hello, sir? Yes, sir, no? Amo nang kamaturan, Sir Daniel. Okay. So pero sa subong sa sining mga development, no, kay ako man mismo, halos kada adlaw nag-follow up gid ako sa opisina sang Parpo. May kantanan sa sining kung ano na ang update, no? Ti amo ning gina-forward sa akon nga mga updates. So pero sa subong
hindi pa kita makakonsider nga partial na ini nga kadalagaan sa aton nga mga mangunguma? Hello, sir. Hello sir, hindi pa na pwede naton makabig nga may partial na nga kadalagaan ang mga mangunguma bangod sa sining paghikutan nila subong nga mahimo base anytime from now may ara na sang reinstallation nga order? Hello sir. Okay. Sige, nagadula daw kapigaw gid sa signal ni Mr. Janchong, no? Ang mismo ang National Commander sa Task Force Kasanag ang daw nadulaan na sang pasensya, no? Kay imagine nyo Banwab 30 ka tuig na nga amo na yang kausa sa mga mangunguma, mga farmer beneficiaries sa nasambit yang lugar, sa nasambit yang asyenda, pero until now wala sila ma-reinstall. No, reinstallation ini hindi niya installation kaya na-install na ganito sila 30 years ago, na-install na ini sila mga kabiyanan nga sila nagapanag-iya, nahikutar na ini, nabayaran na ang duta, kumplito na, nabayaran na sa gobyerno, bayad na itag iya sila, gin-install na ganito sila, the fact nga gin-install na ini nga mga farmer beneficiaries, nagakulugan nga nahitso na ang tanan nga mga dokumento, mga papilis, kag nabayad na ang tag-iya. Kaya hindi man pwede nga kwaon lang sa gobyerno ang duta, kay aton iya santo sa aton kasuguan, sa aton konstitusyon, ang gobyerno hindi pwede makakuha sa imong nga property anytime kung gusto niya lang. Nga wala sang ginatawag yang nga right compensation, may ara gid sang just compensation. Tiyan mo na ginabayaran ni sang gobyerno. Ini mga duta ang ginapedalom sa Agrarian Reform Program Banwa. Hindi niya basta-basta gina-embargo sa gobyerno kaginatag sa mga katawhan, sa mga farmers, kundi ginabakal niya sa gobyerno. Ginabakal niya sa gobyerno, ginabayaran niya ang tag-iya, sunod sa assessed value, sa nasambit nga duta, kundi man niya ang location sinadra, kung tagpila ang baligyan na isang duta per square meter. The fact nga na-install nila 30 years ago, buti nga nun niya nga bayad na ini, karon kay ginharas po sila kagin palin sa duta nga ginatala umahan nila. Kag isang nga ginpalin ini sila, nag-insister sila nga hindi dapat nga kami harason sa mga armado. Dapat kami magapangumada. Sa sulod niya sa 30 ka tuig na tupa ini sa mga bungol nga dalunggan sa Department of Agrarian Reform nga wala mabatian ang ilang singgitan. Wala mabatian ilang singgitan kag wala man makita ang ilang kausa. Na daw inabalang dogin kapulan ang dunggan ka mga mata, parang hindi makita ang kamaturan, nga mga mangunguma nga dapat nga nag-enjoy na sila ng pagpanguma, ato agil-ilon sa panghigaron, kay waisang palangabuhian, kaya ang duta nga ila ginaasam-asam nga mangin ilan na kag makaprodukto na sila, na pa, na disgrasya pa, nagtupa pa si iban yung mga kamot. Ari sir, ang balikan natin si Mr. Janchong. Ari na, no? Sa akong makasiling man ako nga partial nga kadalagaan na ini para sa mga mangunguma kay daw ginahikutan na gid Manila subong. Pero sa imo ya base sa imo experience daw kasuya kag gyapon sa DAR kag sa kay Maro Lingamin sir. Okay. Nagkakautod si Mr. Janchong. Okay, sige. 1 minuto ang nabilin ka magadangat kita sa tagna nga launa. Sir, please come back. Okay na sir. Bation ko na sir. Kalain gid sang signal ni Mr. Janchong. Hindi mabatian ang iyang kuan i-transfer tabi sa telepono. Sa telepono na lang abi para nga may closure na sa interview naton sa kay Mr. Janchong. Di imagine nyo na Banwa kung ano ang aton nga gobyerno. Mabasol naton kung isa mga tao nag-rebuilde. Nag-rebuilde man lang kay inabalang ang feeling mo. Ambot kun sa aton nga mga tagpalamatin, experience nyo na ang feeling yung ang feeling balang blatyagon nga gindingutan ka sang ang para sa imo ginkuha ka sa imo bla. Inang feeling balang naka-experience ka sang inustisya. Tiyan mo na nga nagalilingin ang ulo sa tao, nag-rebuilde. Kay maayo man taning katuyuan sang gobyerno,
sa sining agrarian reform program, pero ang implementasyon nang daw hindi kita makaintindi kung ano gidya kasinsiro kag ano kaisog ang taga Department of Agrarian Reform para ipatuman kag makapanguma ang matutuod nga mga mangunguma. Sa piyak linya balikan naton si Mr. John Chong. Sir, please come back. Okay na signal tada? Ay, okay na sir, no? Clear, loud and clear na sir. Oh. Una-una sir, no, hindi ko pag-i-accept ang explanation. Kung ano man ang explanation ni Marolyn Gamin, wala ko na gina-honor. Kaya in fact, ang akong request kay RD nga, islan saya. Kag napaila na sa namon sa ombudsman. Ang ombudsman na yung mag-take care saya. Kay ako yung grabyog ko sa mga rason ni Marolyn Gamin. Ako personally, nakita ko yan, Sir Daniel. Ako yan nakakita sang sulat. Patalang niya, Sir Daniel mo. Kato gidya ka masiling ko yung pasensyahon lang ko, no? Pero purti gidya ang abilidad ni si Marolyn Gamin, no? Okay. Kaya that's why nga nag-file na ko yung complaint siya sa ombudsman. Kag kuro may mga legal pa kong aksyon ngay moon siya. Kay katama gidya ka bahol-bahol sa iya nga mga rason na daw ginakonsiderar ko ya Sir Daniel nga iya nga pagrason daw proteksyonan sa, do may ginaproteksyonan sa iya nga mga reasons, no? So that's why hindi na ko mag-entertain sa iya. Nga ako na lang niya subong nga gina-entertain sa Daniel ang order alin kay RD Inciso kag kay Parpo Figueroa. Dra na lang ko gabi Sir Daniel, no? Okay. Kag kung si Maro pa ya mag-intrada, hindi na ko ya mag-considerar sa iya Sir Daniel. Okay, pero ang ining mga gina-forward sa kundi nga mensahe halini mismo sa Parpo. Butsing kanon nga ang Parpo na mismo nagapangtipon sa mga tanan nga mga legal documents. Kag ang legal officer nila nagpadulong naman to sang Monday sa Bago City kag nagkuha sang pinapaka mga iban pa nga mga dokumento para mapapanaog na kuno ang order with finality sa ilang reinstallation, sir. Yes sir, amo na sir ang bantayan ta sir, no. Kaga gusto ko lang sir inform sir, no, nga sa subong nakaabot na ni sa DAR Secretary, no, kay DAR Secretary Cruz, no, kag sa iban din nga mga DAR nasyonal para ano nila matagaan nila aksyon, no, ang akon concern kay Marolyn Gamin kasi nakita ko sa iya nga mga sabat sa akon kag research ko sa amon legal. Daw tinuntuan na yung obra Sir Daniel, imagine lang imo yang 30 years masabat ka lang sa amona. Daw inablang pananaw nila ya sa mga tao da sa o mga tao nga ginakonsidera nila mga arbs. Nablang daw hindi ko kaintindi, no, kung amo na ang lagi niya nga strategy. O do pa awan nagila abi daw ay nagija sang kaalam nga daw sila lang ang alam sa Daniel, no. Nga kun hambalo mo yang mapalayo na lang. Daw mo na Sir Daniel lang akon nga ginalantaw. That's why nga hindi ko ni Sir Daniel paguntatan, no. Okay. I-career ko ni Sir Daniel ang attitude ni Marolyn Gamin hasta nga maabot sa point nga matagaan giustisya ining mga kauturan naton sa sa arts, no, diri sa may Barangay Dulaw, Sir Daniel, no. Doon na batyagan ko grabe gid imo na nga kaugot ni sir nga daw grabe na ginang imong ugtas nga daw sa katuyuan mo iya nga mabuligan na gini mga mangunguma sa 30 ka tuig iya nga daw nagtupa lang sa mga bungol nga lunggan kag mga bulag nga mata sang dar daw na galapot na sa punto nga daw sa phone mo na lang ni Sir Daniel, si Marolyn Gamin. Sir, kaya ko bala nakita ko lang sa batya nga inablang daw katama nagidya ka foul ball nga tsupi nga panabat hindi gidya consider pero lang go ginambala niya lang tayo nga daw wala tabi alam na hindi you just imagine nga ulaton ta pa yang mag-order kuno ang parad ang lapot yung parad kaya nabasa ta sa bagong order ni Secretary Chris Castriciones ang makapa-delete lang sang CLOA ang secretary sa agrarian reform. Hindi ang parad, way authority ang parad niya para i-cancel ang CLOA. Just imagine yung explanation nga i-cancel sang parad, in-research namon sa legal. That's why contact ang rason din ni Linggamin sa Ilaya National Office. Kaya ini, sir, refer ko rin sa National Office ang Darmo. So that's why hulaton nyo lang kay kabalo na di ang bilog ng opisina sang DAR National sang i-attitude Sir Daniel. Okay, sige. Salamat gid sa imong oras kag
i-follow up tani, i-update tani, tubtub nga ma-reinstall ang mga farmer beneficiaries sa sina makasiling kita nga naangko na naton ang kadalagan, sir. Yes, sir. Thank you very much, sir, sa time. Thank you very much, man. Si Mr. Jan Chong, ang National Commander sa Task Force Kasanag, ay ti Kwan, bali naglabot na sa punto nga pertinagid ang kaugot sang National Commander sa Task Force Kasanag mismo sa Maro dito sa Bago City. Okay, 30 anyos na yang naghuyango ang ining mga farmers, ining mga agrarian reform beneficiaries. Wala gid maka pangumas ang duta nga dapat igin pangumahanan nila. Bayad na niya sa gobyerno. Bayad na sa gobyerno. Bayad ka na, tapos hindi mo papagyatag ang duta para sa mga katawan. Tinuntong nga dako, no? Tinuntong opisyo nga makatugag dyan sa pagrebuildi sang utok sa isa katawo. 5 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang launa. Sa aton nga pagpanumbalik mangin ko po naton si Dr. Rinanti Disina, ang aton nga provincial veterinarian. Ay makakuha na siya, ma-retire na, no? Manog-retire na siya doon sa katapasta lang sa tapos bulan, sa sining bulan sa Hunyo. Kag mag-retiro na si Doc Disina, pamangkuto naton siya kung sino magabulos. Kag ano mga pending nga mga programa, kag proyekto sa idalom sang Provincial Veterinary Office nga sa diin dapat nga ma-continue ini sang bago nga magabulos. O kung na magabulos ini siya nga pag-retiro. Pinatanan sa aton nga pagpanumbalik. Kindly standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO, virus mahimo transmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved
Kabanan sa ito na pagpagalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna sa hapon. This time mangin kaupo na naton banwa ang provincial veterinarian, no? Sa nga probinsya sa Negros Occidental si Doc Rinanti Dicina. Sir, mayong hapon. Yes, may hapon, Bumbo Daniel, may hapon. Oo, gusto ko gitani ang Zoom interview pero daw alang ili mo signal daw sa uma, daw ara ka ginaga-concentrate daw sa uma dira, no? Siguro ba si ara ka sa Negros First Runs, why? Yes, ari ko sa farm, no? Kay may gamay nga panyaga sa aton mga kaupdanan diri. Okay. So, ini siguro ang pagpapanyaga mo, sir, may kang tanan ini sa imo na nga pag-retiro. Yes, per our agreement sa aton gobernador, lisensya kita sa aton provincial administrator, at 2 months ago, amo na ang June 30 ko ma-retire, no? Then, nagpromisa sila nga imo nila ko provincial consultant on food security sa July 1, no? So, ara magyapon kita sa Kapitolyo at sa consultant. Consultant na. Ang imong pagretiro, sir, nagtungtong kagid sa edad ka 60 or wala pa? 62 and 4 months ko subong. 62 years old and 4 months. February nga akong birthday. Kaya ang itsura mo daw, 56 mamalang mo. Anyway, so sino magabulo si mo, sir, bilang provincial veterinarian? Ang division head, si Dr. Placida Limana. Placida He has been in the provincial vet for 26 years, no? Oo. Okay. So bali at least ang magabulo si imo kilala mo gid. Yes, within the ranks, no? Kay halin sa una, siya ning gin-assign ko sa different divisions. Oo. Na-expose ni siya sa lain-lain ng mga divisions, no? 5 ka division ang agyan niya. Okay. Kag she rose from the ranks, no? Halin sa vet 1, vet 2, vet 3 kag subong division head. And siya mag-OIC sa sining mag-retire ko. So magkasiling kitang inabalang kung mag-retire ka man, sir, daw hindi bala ka nagakahangawa sa imo nga igabilin nga magabulo sa imo sa pagpatuman sa pila ka mga programa nga imo igabilin, sir. Yes, since last year may transition na kami ngayong obra sa mga facilities nga establish naton. Oo. Based sa amon nga agreement ni Governor Lacson kag ni PA Tony Diaz. Okay. Sa subong, sir, ano mga pending nga mga projects nga under sa imong office? Well, ang amon subong una gina-priority for this last semester ang expansion sang Abansi Negrense District Health Center, no? Anom ni ka District Center. Kay butangan sa another building for the extension office sang mga frontline agencies, no? UPA, DPSWDO, kag amo ning part sang Mandanas Law, no? Yang inang district office subong iya pa na sang vet nga mga ginabulong ang mga sapatan, no? Oo. Extension works nga ginaobra. Okay, oo. So, magluwas sini daw mo lagi ng major nga project subong sang provincial vet? No, ang sa integrated laboratory gina-upgrade namon into para sa capability sa bird flu kag sa African swine fever. So, ginakulang na lang sa occupancy permit kag nga aton nga provincial animal learning park and hospital, no? Kulang na lang sa occupancy kag sa electrical supply nga gina-work out man namon with the consultant, no? Engineer Dumangkas. Okay. So, maybe this year matapos kina siya, no? But for now, may skeletal lang hindi siya fully operational, but may tao da nga man, no? Especially right now, ang permit subong sa mga manok
Tinanglanon may laboratory test. So ang atong laboratory amo na ang gapilas mong mga game fowl breeders. Okay. Sa imong nga post mula sa Facebook daw, it seems nga daw nangin malapit kinsi mo balatyagon ang ining Negros First Ranch, Doc? Well, ginistablisar nato ni siya para makapagwa kita sa mga hybrid ka mga sapat. So for now, may Wagyu na kita diri na produce, may Gerolando, Angus subong amon ang mga sugda namon. So different breeds of cow, cattle nga pwede ginagamit sa aton nga mga farmers, no? So damo naman bulls namo na pagwa may mga bull houses na ginpa-tindog ang probinsya. More than 10 of them. So dako nga genetic improvement sa ila, no? Kaya amo ni kuntani ang ginahatag namong livelihood aside from the goats nga na-disperse naton. Kaya dapat ang isa ka probinsya may ara gid nga demo farm. Okay. But we are planning sa province nga ma-produce kita sa mga genetically potential nga mga sapat. Daw himo namon nga mga nucleus farm ang tawag, no? Layers, broiler, kag ang ining ducks kulang ang aton nga mga balot, no? Muna damo pa nga himuon sa probinsya. When I assume the position sang provincial consultant sa food security, no? Kay kulang tamais diri sa probinsya. Okay. So ang una gid na nga i-move sa probinsya i-repeal or i-revoke na siya ang ordinansa sa GMO kay kakulang gid sang mais kon ang gamiton ta ang kuangyapon, no? Ang hybrid corn. So you mean to say nga daw pabor ka sa GMO corn? Yes, na istorya ko na ang different sectors of society. Especially mga stakeholders, ang mga livestock kag poultry breeders, hindi ta competitive, no? In terms of food security. So sa Northern Negros, istorya ko naman kag Southern Negros, ang mga nagliligad ta mga partners sa organic farming, no? But we need to expedite sa aton food production para maipakaon kita sa aton mga pumuluyo. So gusto sa probinsya nga sustainable, no? Kag self-sufficient ang probinsya sa pagkaon. Especially sa corn, kay amo nang ginapakaon sa sapat. Kag ginakaon man sa aton mga kaupod ka mga Cebuano speaking people diri sa Northern Negros, no? Amo na. Okay. So pero nakaistorya na ni kamo with sa aton nga bag-uman subong nga provincial agriculturist, may kantanan sining GMO corn? Gina-finalize pa nato na may mga letter lang kami na receive, no? From the stakeholders. Kay subong gani ang isa ka dako nga kompanya gusto magpatindog disang corn plantation, no? Sa La Carlota may ara 40 hectares kin isa. Kay you know, ang Isabela ginigo sang kwan mo, sang Bagyo. So sa unang steady supply of corn is Isabela sa Northern Luzon. Subong nakita nila ang Negros as hapos plantang corn. Kag dako ang ginansya ay 70 days siya ma-harvest mo na. And may ara kita facility there is sa Sagay, there is sa Tabunan, may corn mill kita kag sa Kabangkalan, no? So importante ang buyer. We have the buyer, no? Ang mga layer farm right now, ang isa ka farm there sa Murcia require mga 400 tons per month, no? Ang taga Batangas another 800 tons ang ilang kinanglanon. Ang isa ka integrator nga nagsulat sa kay governor last week, kinanglanon niya man mga 50 tons per month. Per month na siya na mais because of the challenge naton sa Ukraine. So ang importation kulang, ang handling from Mindanao to here kulang. So we have to produce our own. Okay. Oo. At least pero why kamo sang kangawa nga kun i-introduce tani sa farm ang ining GMO sa mais base makaangkon ini sang mga pagprotesta sa pila ka mga environmentalist?
Well, ang nakita natin, kung ipakaon na sa sapat, hindi man siya harmful, no? Oo. Kay in other countries, like mga small countries, ang muna kay mapakaon nila ang pumuluyo. Ang Negros Occidental, ang Oriental, wala siya. So may contamination gapon ang imong production ng GMO. Ang iban nga area, pwede man imo kay araman sa lahi nga pwede galingon mong ipakaon. So that's maagi man aguro sa sa proper legislation. Public hearing, no? Anyway, though hindi man kita makasalbar sa sining GMO kay kung hindi kita magamit sa GMO o kung hindi ginatawag nga genetically modified organism, ang halos na rin kakapungsuran nagagamit na sini. Ang isa ginaka-factor nga you need to produce more for feeds, no? Ang ginapadala sa aton di GMO corn man na. Ang mga feeds nga gina-import na ton, ang mga big companies, GMO man? GMO corn, allowed na siya sa government. Ang hindi lang pwede na itanom nimo ang corn. Okay. So anyway, muna kung ang solusyon ara man lang sa palibot, pero ugaling kay daw kadamo lang sang resistance sa pagpatuman sa pila ka mga solusyon. Sir, sa imo nga pag-retiro, sigurado nga daw hindi man gid nga sila nga magbiya kagali kay mangin na konsultan ka man kag posible kung ano ang mga ginapatuman mo kag ginaplano, pwede gyapon mapatuman sang sunod abi magasunod simo kag sa sining administrasyon subong ni Gobernador Lacson. Yes, kay ang aton team subong na highly motivated and trained na sila, no? Kaya ang probinsya subong dapat para sa aton one hospital, one system. Amo na obrahon man sang sang probinsya sa agriculture sector, no? Isa lang bala ka command center. Isa kumpas na lang para hapos sa aton mag-provide sa gusto kag sufficient, no, nga pagkaon. So at least kay sa imo nga post bla sa Facebook, do ka subo sa post ni Dr. Disina nga inabalang pagbiya mo na sa sa tungin-tumon mo ang Negros First Trans nga sa mabiya ka na sa imo pag-retire bla, sir. Well, ang pagkatao ko open book na siya, no? And ang pinaka-last ko tong nga sign ang paghatag sing award sa akon sang mga veterinarians sa February. At the same time, sang last year na igo mo COVID, so what is life after all, no? Ikadua, ang mga kabataan ko aton man sagwa tanan, nag-sacrifice sila just to protect me kaysa una. Hindi man manigar nga grabe man ang balbalanay sa akon. So, I am already mature enough to face the consequences of my act. And that's why I decided to retire, no? So, at the age of 60, actually, may mga plano na at that time, no? But may mga projects pang ginapatuman. Ang tuwang project kali, pwede man lang yung ma-take over sa kasunod sa imo. Amo na iya ang retirement. Okay. Sige. So congratulations, sir, sa imong retirement kag looking forward sang padayon nga interview sa imo apisar pa nga nag-retire ka na kay konsultan ka man yapon, sir. Yes, we will wait na lang sa signed document. Amo lang ng amon na istoryahan before I nangayo ko approval kay Gob sa akong retirement, no? Gipong kuan namon ni Attorney Diaz kag ni Governor Lacson, no? Sa pagbulig sang ang probinsya sa aton nga problema sa agrikultura. Kay tubong ang isa ka issue na sang last election, more on agriculture, kalabanan sa napirde. Ipakaon sa tao, no? Kung audit amo na, no? One of the basic question is how you feed your constituents, no? It's incumbent upon the local city executive to provide, no? Sa mayong health, pagkaon, no? Job, no? Ang obra sa local government. So buti nga nun nga hindi ka lang niya mag-focus sa veterinary works, pati ang agriculture gina mismo ang daw madala mo na sa imo pagkakonsultan.
Iyata mo na apong kuhan pa namon ni Governor kag ni Attorney Diaz ang limitation, no? Kaya consultant may limitation man sa imong nga function. Amo gani? Gina-finalize pa namon na sa ginabihon nga agreement, no? So sila na mag-announce siguro after the final document nga magwa. Sige, since nga naistoryahan tagi man ang agriculture, isingit ko na lang pamangkot sa imo. Possible ayan nga mapanubo pa ang presyo sang aton nga palay or sa aton nga bugas sa palabuton or magapadayon na gilan nga magasaka, sir? Well, nakita naton ang yung i-subsidize ang gobyerno manubo na siya. Especially right now ang fertilizer. So ang infra, ang irrigation. So amo nang subsidies ang government. Kaya ang farmer pati nang sa seeds ano mo na siya subsidize. So depends upon the current the incoming administration kung ma-invest siya sa agriculture. Kaya nakita ko ang budget niya sa agriculture is only 40 billion sang last year, no? This year ati. So 40 billion is a small amount. Kung imo siya ihatagan sa gusto nga pagkaon ang pumuluyo. So dapat you put money where your mouth speaks, no? Amo dapat na. So, ang probinsya matulog sila kung paano niya. Magsasaka party list representative Kabatbat. Kabatbat to? O si party list o kung magsasaka party list, no? Representative Kabatbat nga niya nga kinalanong ko sa gobyerno is 400 billion pesos nga pundo para nga siguro gamiton subsidy para mapanubo ang presyo sang bugas, mapanubo ang presyo sang palay. Kag siling mga isang secretary kinalanon kuno ang mechanization. Tisin kuno kadugay naman ang ginasinggitan nato na mechanization, Doc. Yes, amo na. Dapat ang post-harvest facilities, ang mechanized farming, kay lagpad ya dapat ang ginalanon mo. We have enough nga duta, but hindi lang marado kay ang farmer. Dapat i-organize mo kag hatagan sa taktura, hatagan sing gusto nga mga mechanized farming dapat Okay, sige. So positibo kita sini nga mapanubo basta may aral lang subsidy ang gobyerno, no. Ang problema lang sinigaling kung basi wala naman ang gobyerno sang i-subsidize kay ang aton nga kautangan subong do naglabot na 15 trilyon sir. Well, kung may kita ka sa aton di sa probinsya, kung may market lang isa ka product, apo siya ang mga local and domestic investors. Damo iya mga local investors nga ma-invest kung ang gobyerno may direksyon lang. Kaya these are dapat private led ni siya nga mga industriya. Like for example, poultry. Yang padlagan sila kalabanan mga dagko man nga mga kapitalista, no? So ang sa humay daw mga kapitalista galing sa pamakalang. So sa production niya ang farmer ang ginapa obra. Tamo na. So kung ang kapitalista maghatag siya sa produksyon, sang share niya, kag may market ka, may demand, amo na ginaobra namon sa livestock. Dapat may contract to buy, no? Ang baboy, ikontrata mo daan. Ang corn, may i-contract to buy na mo na siya. Damo na nga style, no? Ay, ang taga Negros, Bombodan, ma-invest na siya kung nakita niya may ginansya siya, kag may market siya. Market importante, market-driven nga mga produkto So, buti nga nun nga dapat i-introduce natin, kag i-promote natin ang ginatawag nga contract, ganin tawag sini? Contract growing? Contract to buy. Contract to buy, oo. Contract growing, ako na. Hindi mo na ang arise, ang contract growing ka, i-contract mo daan. So, before ka magtanom, nakakontrata na nga mo na presyo. Halimbawa, mais, 20 pesos. Halimbawa, gusto mo 28 pesos per kilo ng palay. Dapat nakakontrata na. Kaya ang farmer, hindi na mangutang to sa Indian. Amo na. Okay. Why tani makita siguro sir nga ang isa sa ginatanaw kabisa sa mga factor kung nga ang nagmahal na ang bugas sa market, no? Kay ang buying price sang palay siya do kanubo mo, pero how come nga pag-abot na sa market nahimo na 45 pesos per kilo sang bugas. Ang nga nakita ko di siguro nga rason kay tungod nga
kadamo pa sang pagaagyan nga mga kamot ang humay antes magtupa sa manugbaligya sa merkado. But sige nun, damo na ang nagaganansya antes pa man mangin available ina nga for sale para sa mga consumer. Pero kung daw isa lang tani, kung duha, halimbawa, ang farmer, amo na mismo ang rice retailer, siya na mismo direkta ang magbaligya sa bugas, siguro mas inipagin makapabarato pagin sa presyo. Yes, kaya nga muna nauptabo sa livestock. May auction market kita gibutang sa Negros. Anong auction market? Damo gyapon ng middleman. Kinatingwaan namon nga, ikaw tagiya sa baboy, ikaw madala dito sa auction market, kilo. So, ang kultura sa Negros, sa Pilipinas, ining marketing system nga damo middleman, dapat madula na siya mo. Correct. Kung na institutionalized ng asosasyon, so hapos ni siya kayo. Hapos ni kayo. It's a matter of political direction. Ang liderato, no? Sa isa ka ubra. Sa una na ubra ni Kwanto, Secretary Tangko. Di ba ubra natin subong? So it depends upon the leadership, no? Amo dapat na sa kini mga marketing system, uligan sa gobyerno, sa ang DTI, ang DILG, no? Hapos ni siya ubrahon. Basta nagatingob lang ang stakeholders, ang gobyerno, ang manugbakal. Kaya ang manugbakal, tinay post-harvest sila, may arosira sila. Dira lang itulod daan sa ang mga mangunguma. Tinutang na. Sa iban nga pungsod, like sa Japan, may nakita ko to, kung siya ang nagapaligya sa luta, may farm siya, may kaugalingon man siyang arosira. Pag harvest ito siya nga humay, siya man mismo magbulad sang humay niya, siya mag-dry. Pagkatapos siya magyapon magaling, pagka dugay-dugay, bugas na, nabutang na sa sako, sir? Yes, so kadamo sa pulisiya nga dapat iubrahon sa gobyerno. Kung may lain kung may direksyon ang pulisiya sa gobyerno, hapos ni siya, no? Kasundin tanan sa local government. Kasi ang local government may mga budget naman, no? Sa 5% of the budget para sa agriculture. Magamit na yan sila, no? Okay. Sa local government. Okay, sige sir, karami isang mga information nga na-share mo sumong sa amon. In a way, sige lang kay siguro damo pa man nga interviews ang matigayon pagkatapos nga mangin konsultan ka kung matigayon gyud diri sa probinsya sa Negros Occidental. Once again, sir, salamat gid sa imong oras. Thank you po, sir. Matema kami na si Dr. Rinanti Disina, ang aton nga probinsya veterinarian, ma-retire siya, tapos na ni sa bulan sa Hunyo, pero kuwaon sa konsultan. Kaga pati ang agriculture, kung ano naman, kung napasugtan kaga madala niya, at madala man sa pahasta sa agriculture. Ang importante lagi nabi sa aton gobyerno nga mangin kuan lang bala, mangin matinudtuuron, no, sincero sa pagpatuman sang programa. Ining pagpanubo sa presyo sa bugas, mahimo kung nagustuhon gid, no? Halimbawa, ang gobyerno masubsidize sa mga fertilizers nga kinahanglanon. Ang urea subong pila ng sako, sobra na 3,000 ang sako sa urea. Ang urea mo pinaka-basic kaya pinakakinahanglanon nga buno isang mga tanom naton. Kaya mo nagapatambok sa nga tanom. Ang urea, titag sobra 3,000 ang sako sa urea. Ti pinakasako ayan sang urea ang ginaabono sa isang hektarya. Ang ibo pang bayad sa labor, magtanom, mag-ani, kay hindi man tanan nga mga farm subong mechanized. Nag-ara pagyapong kita sa estilo nga ginagarab na to ng humay. May mga lagko nga mga may ara siguro sa may mga harvester siguro. Sa pila lang ka mga ka-area, mga kooperatiba nga may manufaktura ka mga harvester. Pero not all. Kaya way magani kita sa bisan gin-improvise nga mga harvester. Nga ang iba niya nga mga pungsod kangay sang India, kangay sa Vietnam, sa Indonesia, mayroon sila isang bisan mga hand tractor bla. Kung yung aton di hand tractor ginagamit lang naton pag-arado. Ang ilato yung mga hand tractor, may mga converter na may gina-enhancement na ginabutang. Nga wala labot nga pwede na nila maarado, may ginatakod sila nga mag-serving harvester, nga mag-harvest sa palay. Nga muna kadasi pag-harvest, nga kung tapos naman harvest, kukso naman ang attachment, ang attachment sa hand tractor, katapos gamito naman sa as hand tractor, maarado naman siya sa kadutaan, sa kadasig lang.
Kaya pagkatapos sa tion nga magtanom, may itakod naman nga may ara naman sang i-attach dira nga makinarya, nga equipment o kun nga machine sa hand tractor. Kaya mo naman ang butangan sa mga binhi bla, mga humay og tanom. Nga pag andar niya, paglakat niya, gasigi na lang nga tanom niya. Dasigay lang. Amo nang ginatawag mga kabiyanan na mechanized. Ti ka dugay na yang ginahambal nga mechanized sa gobyerno. Hasta subong nga mechanized daw hasta lang sa damgo. Kaya mo man sa mga maalam nato ng mga inventor kaga makahimo sa sini mga enhancement or ining anuman nga mga attachment na sa mga makinarya ta. Ti way man ginaobra. No? Kag wala man ginatutukan sa gobyerno kay way makita nagatutok sa agrikultura tapos karon nag-ambisyon kita panubuon naton sa 20 pesos ang presyo sang bugas ti may mo nato na kun tutukan gini no nga i-mechanize ang farming ma-subsidize ang gobyerno ti mga silingto ni representative Kabatbat niya 400 billion pesos kinahanglan sa gobyerno para nga mapatuman ang ining pag-mechanize kag tanan-tanan kinahanglanon subsidy sa mga farmers para nga makaproduce sang humay nga barato lang. Actually, barato ang pagbakal siya sa humay sa aton nga mga farmers. Masyado gid ka barato. Ang nagpamahalang sini kay tungod damo mga middleman. Pag-harvest dito may mga magkumpra na sa humay. Ang nagakumpra sa humay, siya naman ang mabulad. Sa pagkatapos na may manugpagaling, may lain naman nga middleman hasta nga makalabot sa market. Kadamo na sa pag-aagyan nga kamot. Pagkalabot sa market, ang presyo sa bugas sobra na 40 kilo. Pila lang ang baklanay sa manguma 17 pesos. Ang nga kada kilo sang palay. 36 minutos mga kabiyanan na nakaligad sa tag na nga launa. Magabalik kita pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang Alaga diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. This time ko na to report ni Bumbuan na Sindol Surilla, ini may kantanan sa pag-appoint karon ni incoming Mayor Albi Benitez sang bag-ong city legal officer, no? Kay may payag diri ang spokesperson ni incoming Mayor Albi Benitez. May payag si Atty. Bong Dilag, ang spokesperson mga kabayan sa aton nga syudad. Sa piya kalinya, ko naton ang report ni Bumbuan sa sining panibag-ong city legal officer sa syudad sang Bacolod. Sino ini, no, ang panibag-ong city legal officer? Aring report, Bumbuan, please come in. Dan si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ang bag-o nga gina-appoint or rather ang ibutang nga city legal officer ni Mayor-elect Albi Benitez sa pagpungko sini sa noontime of June 30. Sa noontime pa man of June 30, Bumbuan? no? Yes. Ano si Attorney Ting? Anong spelling sa iyang Ting? T-E-N-G or T-I-N-G? Attorney Romeo Carlos Ting, T-I-N-G. T-I-N-G. Atong sa nagligad tong sa market to ya si Kung Hingting lain to yang Ting no T-E-N-G to ya no? Oo, do T-E to ya. Oh. So ini ya T-I. Si Okay. Attorney Ting Bombodan, sa background 20 years ni siya nga nag-practice sa iyang profession sa pagka-lawyer, no? Gaano na siya Bombodan? Naga-private practice. So kung manutis mo Bombodan, 3 na ka mga lawyers ang nabutang abi sa mga key positions, no? Ang magluwas ni kay Attorney Ting, si Attorney Carol Joseph Fu bilang Secretary to the Mayor, kag si Attorney Pacifico Maghari III bilang City Administrator. So far, ini sila ang mga nakumpirmar iya sa posisyon. Suno iya sa kay Attorney Bong Dilag na spokesman or spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez, no? Si Attorney Bong Dilag, Bombodan, tinibala natin, subong niya ti spokesperson siya. Pero, iway pa man nahibaluan, hambal niya, kahit iway pa man may, mga offers daw, iway pa man sila gidyan ako sigilanon ni Mayor-elect Albi Benitez kung anong iyama yung posisyon, although hambal niya ti siya bilang background muda naka-DILG Regional Director during the time niya sang Monaco administration tinaka-spokesperson man siya, no, but this time ti amo lang gid yung 3 nga ni ang nabutang iya sa mga key positions, no. Bombodan pamatiyan nato ng kabahin sang aton iyang interview sa kay spokesman, no, spokesperson ni Mayor-elect Albi Benitez, si Attorney Bong Dilag. Yeah, the latest information na nakuha and it has been confirmed na si Atty. Ting among yung Secretary legal officer, City Legal Officer ng City of Bacolod. Sa Secretary to the Mayor, kabalo naman sa si Atty. Carol Fu, pag ang City Administrator si Atty. Patricio Maghari, Pacifico Maghari. So far, amo pa lang ni ang na-name nga mga, let's say, mga appointees. Bumbuan? Bombodan? Oo. Nabatian na to, no? Kabahin lang na. No? So far, ina nga 3 ang na-name palagyan nga mga
sa posisyon bombodan bla mga key possessions man kay tinabalawan nato ni appoint mo gid na ang imong city administrator, ang city legal officer, ang secretary to the mayor, at the same time bombodan ti ibandra mga executive assistants, tinabalawan nato may mga head naman lang niya kada department kiti mga ang sa department heads na bombodan mga career mo. So ang mga appointee amuning mga key positions abi nga i-appoint ka sang alkalde o kun sang mayor, and the rest kung may mga bilin pa lang ang mga job order casuals kay ang syudad dia may masubra 2,000 naman na iya nga daan bombodan ka mga regular employees nga whether mabag-o man na iyang administrasyon, mga regular employees ina sila iya, no? How's that bombodan? Okay, tisigya. Do halos kumplito na ang yes. Amat-amat na kumplito ang mga kinanglanon nga mga tao ni incoming Mayor Albi Benitez, no, nga magapungko upod sa iya diri sa sulod sa Bacolod, Bumbuan. Correct na bombodan. Kaysa nung time of June 30, amo na ang pagsulod sa bag-o iya nga administrasyon. Sino ka ni administrator? Si Attorney Pacifico Maghari. Ang sakwa naman niya sa Secretary to the Mayor, si Attorney, ang spokesperson. Amo lang nagdugang na may spokesman niya subong, no? Oo, amo na ang spokesman. Nauna daw lang niya spokesman. Ang spokesman na iya bombodan ti asta siguro sa pag-assume kay kun mayor ka duway ka na naman na sina, no? But we'll see kung ano na ang ma-enroll gid na ni Attorney Bong Dilag, no? Pwede man naguro nga kulugan nga si Attorney Bong Dilag regular niya magasabat sa kung ano mga isyu nga dapat sabton sa aton nga alkalde. Correct. Kaya pa man niya nagpungko pagidya. So far nga ara subong kuha lang siya nga spokesman sa subong iya nga sa transition guro. Sa transition, no? Nga sa pag-antes ang pag-assume niya sa iya sa nga position, no? Kaya lang ginabi kung halimbawa ang may pila kita ka mga bagay nga gusto i-clarify, namin gidya nga ang mag-clarify sa niya nga atong mismo city mayor, not the spokesperson. Correct. Gani man bombodan, no? Mas makapaayo gid, no? So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa Udo. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, assistant overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. 46 minutos sa kaligad sa tagdang ilauna, ginakulabos kita banwasa ang oras diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan bombohanay sa Udto danay na makita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals Langga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatune na sa aton sininagasigabong frequency ang 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo sintag sa kamaradyo sa aton siniiyang nga mga nagapinamati dira hua. Sa nagapulupahuway-huway, no? Sa ila sinitag sa kamapulian, sa ila sinitag sa kamabalay din man kamo, no, na situate, na locate subong. Ara lang kamo dira mga kabombo, no, sa inyo siniiyang nga mga puloyan, sa inyo sini nga office, din man kamo nga bahin. Importante nagaisa kita, nagainupdanay kita, no? Diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Sa liwatin ng inyo alagad sa kahanginan, nagaabi-abi sa inyo, naga-welcome sa inyo ang inyo kubos nga alagad. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal.
Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Yara na kamodira, no? Sa nakatune na sa aton sininagasigabo nga 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamang radyo. 630 kHz. Kag sa manabutan sa aton si pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. No, sa tanan dira nga nakatune in na hua sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz sa 630 mga kabombo, no? Ara na kamo dira. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, no? Sa 630 kHz. Ang inyo sining radyo ti syempre ara na da, no? Nagasigabong na bombo radyo. May iban nga ang radyo nila, no, kaangay sining radyo, no, ang iba niya ti normal, pwede maliso, no, good for you. Para nga ti maliso ninyo kag kung diin ka mo gusto yung mag tune in, no, kung gusto niya bombo radyo ti tune in ka mo. Pero sa hindi maliso dira, may yara pa bala ka mo dira sang radyo nga ginhatag sa inyo nga hindi maliso ka nakalansang lamang sa isa ka AM station. Definitely hindi na ya bombo radyo kay ang amon sining radyo nga ginapang baylo ka ginahatag kag gina premyo sa aton si promo maliso gid, no, normal nga radyo. Pero kung mayara ka mo dira nga radyo nga hindi gid maliso mga kabombo kag nakalansa sa isa lamang ka AM station, pwede ka mo diri makapabaylo, no, diri sa aton sining estasyon. Pabaylo ka mo diri ang radyo diri nga bag-o kaangay sini, no, nagahulat kag ang 1,000 pesos, no? Mayara pa kamo sang 1,000 pesos sa cash. Igahatag namon sa inyo sa mga makapabaylo sang radyo. Baylo radyo. Okay, nakita dira. So, sa malabutan sa aton si paguragwag sa 630 kHz. Hello, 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 and good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa aton sini iban nga palagyan nga hindi malabutan sa aton si paguragwag mga kabombo, no? Sa aton sini nga official website. Aton sini nga official website ang www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Kina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, no? Sa mga naka-tune in na dila karon ho naka-log on sa www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Sa aton si local website, of course, ang local website ng Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/bacolod. Siyempre pa sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Nga ara naman dira karon ayho nagapamati man sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Pinaagi sa pag-download sa inyo sa cellphone sa Bombo mobile app, no? Naka-enjoy na kamo dira karon, hello and good afternoon. So wala pa naka-enjoy, download di ang inyo siniyang cellphone sa Bombo mobile app. Okay? So sa mga naka-enjoy man dira karon sa aton si Facebook Live, good afternoon. Kag sa aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So ara na no, welcome ko na kamo sa sininga hapon mga kabombo. Mayara naman kita iya sang isa ka matahuman nga kasaysayan. Igapaambit naton diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang ang inyo sininga makasaysayan ginpadala diri, no, mga kabombo. Sa mga luyag dira magpadala, i-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man na pinaagi sa pagsulat, no? Isulat lang sa yellow pad, ipadala, i-care of, no? I-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Antes pa man sang tanan-tanan. Yari anay ho, aton siniyang pambukas nga bahanon, no? Ang isa sa mga isa sa mga most requested songs, no? MRS, most requested song. Dumduman kong MRS, dagi ko una
nakatrabaho sa akong sini nga radio live. MRS, the most requested song. Galing wala na to. No, ara na dampi sa may Manuela building before. Remember, no? Nadragi ko yung nag-una. Nag-newscaster kita dra sa FM station. MRS, the most requested song. Wala na to defunct na to. Ihariyo ang aton sa isa sa mga MRS man most requested songs sa bahin sang Bombo Music Festival. Ang ambahanon ganingin na ano man sa aton sa mga drama, no? Nanging theme song sa aton sa mga drama. Isa kahiligay noon nga ambahanon. I'm sure you love this song of Mr. Dante Berriong, no? Siya ang nag-compose, siya man nag-interpret. Yari, lantuon naton during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2016 ang ambahanon Kabuhi sang Kabuhi Ko. Isang master mariner that si Anta Pictoy, and from natawag lang the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang atang tagugmaanay sa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko magkapadayon sa karay-sarakan natin. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang
sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Katahom-taho mga kabombo, no? Ang amahanon, kabuhi isang kabuhi ko. No? Produkto sang Bombo Music Festival 2016 mga kabombo, no? Para gid ana sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Sa mga naka-tune in na dira, no? Sa aton si 630 kHz, hello and good afternoon. Sa mabutan sa aton si Paguragwag, no? Sa hindi man nabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton si nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Kamusta nga aton siniiya nga pag pinakadto pakariman? Aber magpulupungko, danay mag-ulo idag-idag, danay magsulusandig-sandig, no? Grabe nga Ilonggo nga termino, no? Nga tinaga. Idag-idag. Sandig-sandig. Mag-ulo idag-idag, magsulusandig-sandig. Mag-relax sa makadali. Come on. No, sa aton sini mga kabombo, abi relax ka mo sa makadali kay kinahanglan gina sa aton sini iya nga lawas, no? So I'm not only reminding that to you, but I'm also reminding that myself, no? Kailangan mag-relax makita. From time to time, kay kung hindi kita maka-relax mo, doon pamatsagan mo, doon nag-aaso, no? Ang bilog mo nga lawas, no? Especially kung ang mind mo ang hikot, kag grabe, gid ba lang nga tutok, kag pagpautok, mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki. We need to relax. We need to unwind. We need to go out, no? Road trip. Oh, kanami no mag-road trip. Go to other places, mga kabombo. No? Different views, different place, different people. No, kanami, no? Isa inasan dapat natong himuon kon mayara kita sang panahon na, no? Nga maglakwatsa. Lakwatchika, mga kabombo, no? Samtang nga nagalakwatsa, ulo-unwind, nagachika, the time, the generation of the so-called Maritesses. Ang mga henerasyon sa mga Marites. Pero kung ka chika, malang kamoya kag arab lang coping up, no? While coping up the situation, no? Nga chika kamo dira para nga makaulo unwind. Why not, no? Kung hindi malang ya harmful ang inyo sini nga subject sa inyo sim pagchika, no, that's very good Maritesses kind of Marites. Mga kabombo, no? So mag-relax kita sa makadali, mga kabombo, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, samtang dugay-dugay magabasa naman kita sa inyo siniiya nga mga kasaysayan, no? Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna ang 2:00. Magabuya ako na sa pila ka mga panumduma, magabalik kita kag may nadumduman kamo sa tagsa ka mag-abot ang petsa 8 sa bulan sang Hunyo, mga kabombo, no? Isa ka pangkalibutanon nga selebrasyon, mayara kamo sang nadumduman. Aton ina nga panumbalikan ang matudtun nga kahapon lamang sa aton siniiya nga kalibutan, sa aton si world history, especially today, June 8, mga kabombo. Kagang inyo si makasaysayan pagkatapos gid lamang sini. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan?
ang pagsakit sang aton tiyan. Ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line. Bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Colon. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad si Miss Jazz para lamang sa inyo mga kabombo sa sining adlaw sang Miyerkules, petsa 8 sa bulan sang Hunyo 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga matag palamati, kamusta aton si Masuki? Ara na kamo dira sa mga naga-birthday sila subong happy birthday, no? Gina-generalize na lang naton ang aton siniyang mga greetings. Happy birthday sa aton siniyang nga mga naga-birthday dira subong, no? Mga kabombo, God bless you. Kag syempre pa sa mga naga-uluan wine dira ho, mga kabombo, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Mombrito ano na diri na akong dampyo. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Iyari anay ho ang aton siniyang pag panumbalik sa makadali, no? Sa aton siniyang matudtuod nga maragtas sa aton sining kalibutan. Diri may gina-incorporate kita diri sa atong palatuntunan kay isa man ini iya ka matudtod nga kasaysayan, no? Ang matudtod nga kahapon lamang, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, wala labot sa inyo si mga kasaysayan. O yari kita karon sa isa ka pinanid sa maragtas sa aton siniyang pungsod Pilipinas or sa bugos sa kalibutan mga kabombo. Ti lakip na kita dira kay tanan nga mga miyembro, mga kabombo, no, sang United Nations, so kun UN, nagaupod na diri, no, sa sining kabahin sang aton siniyang maragtas, no, sa aton sining kalibutan. Nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga today is World Oceans Day, mga kabombo, no? World Oceans Day. When we say ocean, di ba lang mga kadagatan? Is there a difference between ocean and seas, mga kabombo, no? Sundo ya sa sa etymology, mga kabombo. When we say sea kag ocean, may pinasahi, may kinalain gali sila, no? Kung maghambal kita ocean yati, lapad-lapad na iya. Sa bugos sa kalibutan, damo-damo mga oceans, no, mga kabombo. Kag kung maghambal kita ya sea, do ara lang sa dagat, no, malapit pa na iya sa land, no, malapit pa na iya sa duta, no. Medyo gulo gamay-gamay ang sea sang sa ocean, mga kabombo, no. Kay kung maghambal kita ocean, no, ang tinaga nga ocean o kung dagat para sa aton, no. Ang ocean amo ini siya ang puwerte ka dako kag malapad nga body of salt water, no?
Hindi sila nga tubig lang, kundi salt water. Mga kabombo, iya gidabla ka tubig sa baybay. Pero, huge body of salt water nga naga-cover sa 71% sa aton siniiya nga earth surface, mga kabombo, no? Bukod silingon, mas malapad ang mga oceans o kung mga kadagatan sa aton siniya kalibutan kumparar sa mga duta nga ginaistaran, no? Sang sa land, mga kabombo. Kay ti 71% nga body of salt water ang naga-cover sa aton sininga planet Earth, no, sa surface sa aton sininga nga planetang Earth, mga kabombo. 71%, imagine, mas dako siya kung ikumparar sa mga kadutaan, mga kabombo, no? So when we say ocean, it is a huge body of salt water that covers about 71% of Earth's surface, mga kabombo, no? Ang aton sininga planeta mayara sang isa ka global ocean. Ang planet Earth mayara sa isa ka global ocean, no? Although nga ang sabahin sa mga oceanographers naton, mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga oceanographers kag mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan, ang traditionally divided ini o kunatunga sa apat ka mga distinct regions, no? Amo ini ang Pacific, Atlantic, Indian kag Arctic, mga kabombo. So po silingon paghambal kita sang ocean, amo niyang pertig sa kalapad, no, nga naga-cover sa aton si kalibutan kung ikumpara sa sea, no, kung sa dagat. Di pamangkot ang ocean, anugid ang pinaka-largest, pinakadako nga ocean sa bugos sa kalibutan, sa planet Earth. Of course, no, I'm sure makasabat makamodera, no? Ang 3 largest oceans amo ang number 1, Pacific Ocean, no? Ang dagat Pasifiko, ang Atlantic Ocean ukon ang dagat Atlantiko, kag ang Indian Oceans ukon ining ikatatlo, no, nga pinagkalapad nga ocean sa bugos sa kalibutan, amo ni ang Indian Oceans, no? Kag they are followed by several seas that are also quite big, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga matagpalamati sa aton siniya nga mga suki, no? Sa mga nagaparisena dira karon ho kay nagapamati gid sa aton siniya nga today in history. So what is the largest ocean in the world, no? Sa tatlo ni ano gid ang pinaka-largest nga ocean sa bugos nga kalibutan? Of course, amo ini siya, mga kabombo, ang Pacific Ocean, no? Amo ni siya ang Pacific Ocean, amo ni siya ang largest ocean in the world. It is 63,800,000 square miles, mga kabombo, ukon 165,250,000 square kilometers, no? Grabe, no? Ang dagat Pasifiko, mga kabombo, amo ni siya. So kung pamangkuto naman naton kung ano ang smallest ocean, pinakagamay nga ocean in the world, amo naman ini siya ang Arctic Ocean, no? It is just like 5,427,000 square miles ang kalaparon niya sini, ukon 14,055,865 square kilometers. So mga bagong henerasyon, ano ang largest ocean sa aton sining planet Earth? Pacific Ocean. Kag ano naman ang smallest ocean in the world? Amo ini ang Arctic Ocean, mga kabombo. So balik kita, mga kabombo, sa aton siniiyang hilikoton subong adlaw, no? Sa aton siniiyang celebration worldwide, ining World Oceans Day, no? Kay sa kaangay nga petsa subong nga adlaw, Hunyo 8, no? Labi na gid sa tong tuig 1992 nga may World Oceans Day subong. San o gid ina ginsuguran ang World Oceans Day
mga kabombo. Well, ang World Oceans Day, mga kabombo, no, ginuna ini mga 30 ka tuig na kaligad, kaya that was June 8 of the same date today, June 8 of 1992, no, mga 30 ka tuig na nakaligad, sang ang pinakauna nga gin-propose, no, ginduso, gindihon, kag gin-propose nga may kantanan sa sini nga selebrasyon, no, ang International Center for Ocean Development, no. Ang International Center for Ocean Development, amo ini ang pinakauna nga nagpropose ukon ining ICOD, no, International Center for Ocean Development, ukon ICOD, amo ini ang nagpropose sang konsepto, no, sang concept angot sa pagdihon sa isa ka adlaw agud nga hatagan sang pagtamod, hatagan sang pasidungog kag pagkilala ang aton sini nga mga kalalawran, no, ang aton sini iya nga mga oceans, no, pagkilala worldwide sang sini nga mga oceans sukon mga kadagatan sa bugos nga kalibutan, mga kabombo. So amo ni kun nga ang may ginhiwat sang ulihi nga World Oceans Day bangod sang pag-propose sang concept sang International Center for Ocean Development o kung ICOD, mga kabombo, nga kung sa diin, amo ini ang nag-propose sang konsepto para nga may paghihiwaton nga international nga celebration angot sa kadagatan, no, mga kabombo. So ang World Oceans Day isa na iniiya ka International Day, no, sa tanan nga miyembro, sa tanan nga member states sang United Nations, kalakip na kita dira ang Pilipinas, mga kabombo, nagaupod sining tuigan nga selebrasyon ang annual celebration of World Oceans Day. So adlaw subong sa aton sining mga oceans so kung makadagatan kag na fall ini sa petsa 8 kada bulan sang Hunyo kada tuig. Kag sinasiling na naton ang ini nga original nga concept, no, ging propose sa tong 1992 sang International Center for Ocean Development o kung ICOD sang pungsod Canada. So pasalamat kita kay ang pinaka-brainchild ang nagpangmuno gindi sini amo ang pungsod Canada kag ang International Center for Ocean Development nila o kung ang ICOD or ICOD kag ang Ocean Institute of Canada o kung OIC. Amo ni sila ang nag-propose sang konsepto nga maghihiwat sang World Oceans Day. Sang ginhiwat sadto nga Earth Summit, mga kabombo, no? Ang Earth Summit nga isa ini ka United Nations o UN conference angot sa environment kag development o ang UNCED dito sa may Rio de Janeiro, Brazil. Diri una nga gindihon ang konsepto agod nga makahiwat sang pila ka adlaw, makatukod sang selebrasyon, tuigan nga selebrasyon sang pangkalibutanon, mga kabombo, ang World Oceans Day na subong, no? Sa ginhiwat nga Earth Summit sang UN Conference on Environment and Development sa Rio de Janeiro, Brazil. So that was the same date today, June 8 of 1992. No, mga 30 katuig na ang nakaligad, mga kabombo. So officially gin-recognize ang ining ilikuton nga World Oceans Day sang United Nations o kon UN sa tung 2008 na, mga kabombo, from the concept nga gin-propose sang 1992 kag officially nga gin-recognize ini, ginkilala ang tuigan nga hilikuton ang World Oceans Day sadto lamang sang 2008 sang United Nations, no? Ang International Day naga-support ini sa implementasyon sa bayan sang Worldwide Sustainable Development Goals o kung ang SDGs kag naga-fosters public interest in the protection of the ocean and the sustainable management of its resources, mga kabombo. When we say ocean, grabe na ang lamang dagat, no? Ginapakita sang Dios sa aton kung ano kamanggaranon ang kabuhi, no, sa idalom sang kadagatan nga amo ang ginakonsume sa mga tawo, labi na gid ang aton si mga seafoods
mga kabombo, no? So kung ato na ini nga itulukon mga kabombo, ang World Oceans Day, no, dumambal nga ti pang international man niya nga celebration, pero hindi, no, kay bisan diri sa aton sa Pilipinas, mayara man kita sa mga kadagatan man, no, gainangot-angot ng kita mga kabombo, no, sa sining mga biggest oceans in our planet Earth. Kalakip na din ang biggest ocean nga Pacific Ocean, no. So kung dumdumon, no, that was 1992 sang giniwat ang first World Oceans Day mga kabombo, with an objectives to move the ocean from the sidelines to the center of the intergovernmental and NGOs discussions and policy, and to strengthen the voice of ocean, no, and coastal constituencies worldwide. Kay may ara pang abuso, no, sa paggamit kag sa pagpangita sa mga kalanon sa bahin sang kadagatan naton, no. Ara na ang may mga bomba nga ginapalupok dira sa tunga sang kadagatan agud makakuha sa dalalagko nga mga isda, mga lamang dagat. Pero ang bomba nga na sa paglupok nga na, no, pati ang mga babies nga wala pa yan nagdalalagko, nagaamat-amat pa lang dako, nagakapatay. That is why may ara kita sang World Oceans Day to protect mga kabombo, no. Agud aton iniiya nga maamligan ang aton siniginakuhaan sa aton si mapagkaon, no, ining World Oceans Day, no, celebrated every year on 8th of June, kag ini ang nagabulig sa pag-raise sang awareness about the importance of oceans role in everyday life mga kabombo, no. Kag samtang naglagko ang mga kabataan, dapat man nila iniya nga may baluan, no, ma-appreciate ang papel sang mga kadagatan sa bugos nga kalibutan, no. Samtang gina-celebrate naton subong adlaw ang World Oceans Day, no, kinahanglan let's take just a minute or two nga maka-look back kita bala sa aton sini nga carelessness, no, bisan sa aton si mabaybayon kay ti naga-connect din na sila mo ang aton sini nga carelessness, no, sa bahin sang pollution, no, ang ginatuga sang tawo, no, sa aton sini nga bodies of waters, kalakip na diri ang seas and oceans mga kabombo. So let's take a minute to look back at our carelessness around water bodies, just like mga beaches, no, kagaya inangot-angot malanda sila mo antes magpadulong ina sa Pacific Ocean, no. Ari man na din sila kung kaisa gani ang madalalagko nga mga sea creatures mga kabombo, no, nagasaboy sa aton siniiyang hunasan kay kung kisa nagakatalang bala sila, no. Ti amo na diri gihapon sa aton sa bodies of water, mga oceans, seas, rivers, bisan pa rivers, no. Kinahanglan na aton ini nga amligan, no, kag hindi naton pagpatarasakan mga kabongo, ang mga kabombo, no, kag i-acknowledge naton ang impact sini sa aton sini nga Mother Nature as a whole, no. So this World Oceans Day, let's all pledge to work towards sustainable development mga kabombo in every aspect sa aton siniiya nga kabuhi. Ang sustainable development, no, kinahanglanon gid kag sa sini nga adlaw nga ni mga kabombo, no, kada tuig ang ini nga selebrasyon mayara sang tema, okay? Ang subong nga selebrasyon niya, ang tema sang subong nga selebrasyon nga World Oceans Day mga kabombo amo ni ay ang tema sa karon sa bahin sa World Oceans Day 2022 nagasiling sa Ingles nga pulong Revitalization, Collective Action for the Ocean. So amo ini ang tema mga kabombo, no, sang karon iyang selebrasyon ang World Oceans Day, no, kung sa diin ang aton siniya nga mga lideres, no, sa bugos nga kalibutan ang nagapanguna sa tanan nga mga member countries bala mga kabombo, no, tanan nga mga member countries
sa United Nations, kalakip na kita diri sa Pilipinas, no? Ang nagabuylog man no sa siling nga selebrasyon, ang pangkabilugan nga selebrasyon sa bugos nga kalibutan, mga kabombo. So today, it's World Oceans Day, mga kabombo, no? With the theme Revitalization, Collective Action for the Ocean. Sa subong, kahit may pandemic, hindi pa full blast ang selebrasyon. Pero sa online, mga kabombo, ang World Oceans Day, no, ara na da sila, nagakilit-anay na da ang mga leaders, no, mga NGOs sa bugos sa kalibutan, agod nga maghugpong kusog, agod nga maproteksyonan, kag maamligan ang aton siniiya nga mga kadagatan, no? So www.worldoceanday.org, mga kabombo, launch ini, no? Agud nga makabulig sa pagpromote sang oportunidad, no? Agud nga mapataas, mapalapnag ang profile sang aton siniiya nga ocean o kun kadagatan, kag magahatag kita sang opportunities, no? Agud nga makakuha kita sang bahin sang involvement bala sang tanan, no? Kag making a difference, no? Sa sining panahon kinahanglan, we should make a difference, mga kabombo, na binigay sa aton singa dear blue planet, no? Ang planet Earth kay nagahuyango ng aton siniiya nga kalibutan, mga kabombo. Bisan ang tubig ahay ti ano nagid polluted nagid ang mga kabuhi sa idalom sa kadagatan naton, amat-amat na yang nagakapugday bangod sang pag-abuso sang mga katawhan sa bugos nga kalibutan, mga kabombo. So let us help make a difference for our ocean planet. So happy World Oceans Day today, mga kabombo, no? Sa aton sining pinalangga nga matag palawati, sa aton si masuki nga ti ang aton sing source of food, no? Ining lamang dagat, importante gid. In fact, may ara pa niya nga ginapang awayan niya nga mga area, no? Sang mga nagkalailan nga kapungsuran sa bugos sa kalibutan. Pero abi ninyo, gintuga iriya sang Dios for all, for everybody. No, hindi lamang ati imo na diriya imo na diriya dagat, okay man na, no, kay para nga hindi bala magilinaway, pero ang kabuhi, ang pagkaon nga yara sa idalom sang aton kadagatan, that is for free for all. Gintuga na yan sa Diyos, no? Let there be water, let there be light, no, sang creation, sa adlaw sang creation, no, isa sa mga gin-create amo ang bodies of waters, kalikip na dirang aton sining mga oceans, mga kabombo, mga kadagatan. So subong adlaw June 8 of 2022, no, ginahiwat ang 30th anniversary, no, sang pagtukod sang World Oceans Day, again dihon, no, kagin pamunuan gid sang pungsod Canada, mga kabombo, no? Ining mga researchers naton kag mangin alamon naton, no, sa bahin sang pungsod Canada, kag subong man sang ukon sa ila ini niya duha ka mga grupo, ang International Center for Ocean Development kag ang Ocean Institute of Canada, no, nga lunsay ti grupo gid niya sa bahin sang pungsod Canada. Kag ini ang kinkilala sa United Nations, ining helikoton gani ang World Oceans Day, that was 2008 na gid lamang, mga kabombo, officially recognized by the United Nations ang inituigan nga pag celebrar sang World Oceans Day. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2.
Sa aton sini iyang kahapon lamang letter sender sa sini nga hapon. By the way, good afternoon lang din sa kay Sir Wilson, no? Si Sir Wilson sang Banwa sang Binalbagan. Yara siya subong dira nagapamati ho sa may Banwa sang Binalbagan. Siya Miss Just kun if ever nga ano mo na ini, mabasahan mong akon sini nga sulat, no? Kindly greet sa akon, labi na gid sa akon si pamilya. Yari lamang kami diri sa may Banwa sang Binalbagan. Si Sir Wilson sang Banwa sang Binalbagan, mga kabombo. Nagapanuigon ini siya sang 47 anyos. So, ang kasaysay ni Sir Wilson sang Banwa sang Binalbagan, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz kat sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Wilson sang Banwa sang Binalbagan. Nagapanuigon ako karon sang 47 anyos gali, no, si Sir Wilson. 47 years old, kagyari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa may Banwa sang Binalbagan. Ang akon sini Miss Jazz nga igapaambit sa imo nga kasaysayan, angot iniya sa akon sini nga anay nobya. Natawagan ta lamang sa hayo nga si Rosa. Miss Jazz, hayo lang ni ukon a code name kay hindi makuluyag nga ibutang gidaya sini nga full name Miss Jazz. Ining si Rosa, dako gid niya ang iya si papel sa akon sini kabuhi sa edad ko karon nga 47 anyos Miss Jazz. Ato balang sang time nga naga hinurusgan ikaw bala nga nagakadto ka sa mga baylihan, nagabayli ikaw, kundiin may fiesta, definitely may bayle. Labi na gid diriya sa amon siya Banwaya kag mga kaiping nga mga kabanuhanan diri sa probinsya. Kaya ang amon siniiya nga mga barkada, no, Miss Jazz, nagahinagaray ginaiya. Kundiin dito may fiesta, nagahinagaray kami na kay kung may fiesta gani, may ara sa ginatuwag nga baile. Ti isang nagasinultiro ka Miss Jazz, nagapaidaron ikaw sang 18 anyos, kag syempre nagapangita man sang nobyahon Tiyanhon mo na Miss Jazz, kaya akon siniya nga amay, tuman sa iyay ka estrikto. Babayi man nga bata niya o kung lalaki. Sunod sa libatian kuya Miss Jazz, ang mga amay naga-estrikto lamang nga hindi magabihan sa ila si makabataan nga babayi. Pero Miss Jazz, abaw ang akon sini nga amaya itong nagtaliwan ng amay ko Miss Jazz mo. Bangod sa iya sini iya nga pagtaas sa iya sini nga presyon kay panapangakig to Miss Jazz, sarap lang magpangakig ya gapang singal gidya balahaw. Ti mahadlo kag niya sa iya. Pero bangod kay ti nagahinurusgan ka, nagasinultiro ka, ang imo sini mga barkada nga kaangay mo man, mga kaedad mo, kung may mga fiesta to sa mga kaingod nga mga kabaranggayan, labi na gid diri sa amon sa Banwa sang Binalbagan, may baluan ginanamon niya kay pamiesta ta to, temprano pa ta, no? Alap, temprano pa kami na Miss Jazz nagapinalaligo. Pero, ako ya Miss Jazz ya, depende pa na. Kung ang ako sini nga amaya, pasugtan ako. So, ang amon sini ginahimo, agud nga makakadto sa baylihan, ginahimo namon tapala ng akon sini nga nanay. Kay ako ya Miss Jazz, bali nagsinultiro ako, daw medyo layo ay kami edad sa akon si magmagulang, kagang akon si duha ka mamanghod. So ang akon sini nga huyog yati daw kulang nga bala isa. Kaya daw hindi naman niya para sa mga magulang ko, kag sa mga manghod ko kadaw gamay pa man para nga magpang maili ka magpang fiesta. Ti ako ya Miss Jazz, amo na nagaisanon lang ko. So ang liavi din namon, amo si nanay namon. Kay balaan mo Miss Jazz, bisan ano to ya ka singki magpangakig, kag panapangakig, kag estrikto ang amon sing amay. Pero nagakapugday na siya ya.
sa amon sini nga Iloy, amuyan na ikapalangga si nanay. Si nanay ko subong Miss Justy may edad-edad na. Kag ko kaisa naga ano man gani nagahibi-hibi kay ti madumduman niya bala si tatay namon kag napungaw siya kay tatay. Kay ti sa amon niya nga pamilya, do kaangay nga si nanay namon ang prinsesa gid ni tatay, aya sini nga reyna. Kung kami dugay-dugay kami na iya nga ginaakigan no kada giho namon nga sala akig. Pero si nanay anong ka ginaiya. In fairness sa amon sini nga nanay Miss Ja, si nanay ko ano man mo, submissive man nga klase sang asawa. Kung ano ang gusto ni tatay namon, ginasunod ginaya ni nanay. Kag palangga gina siya ni nanay si tatay. Kag how much more si tatay, palangga niya gito ya sang buhi pa si nanay. Gahambal gina siya nga respetuhon nyo gina inyo sini nga Iloy. Kay kung wala ang inyo Iloy, wala kamo diri sa kalibutan. Kung wala inyo Iloy, motsingo kamo. Kay isa sa mga nanamian gid sang akon si Iloy Miss Jazz sa kay tatay ko gali sa akon sing Iloy ang pagkamatinatapon bala ni nanay ko sa sulod sang balay. Ang akon si Iloy Miss Jazz ehemplo gina isang isa ka babae nga metikulosa sa tanan nga bagay. Ti amo na nanamian ni tatay kay ang pagkamatinlo bala sang akon sini nga Iloy, ang iya siniya nga bayo, iya wala niya sa may makatandog sa nalalagko ng akon magulang nga mababayi, nga ginapabulig na ni nanay ko sa pagpanglaba. Ang akon siniya nga amay Miss Jasya, nung ginaya nga matandog ang mga lago ni tatay, kama magulang ko nga mabayi, duwa na sila mo, mga magulang ko nga babayi, ang ginapabulig ni nanay magpanglaba. Hindi ginaya gusto si tatay nga ang mga magulang ko ang magpanglaba si asining mabayo. Kinanglan si nanay ginaya kay ti pinasahi gid maghikotar sa mga hilikoton sa sulod sang balay. Ang amon sini nga Iloy, rason man nga ti amo na head over heels gina si tatay namon sa buhi pa sa kay nanay namon. Ti sa subong nga Miss Jazz si nanay namon niya ti hayahay da sa balay sang akon sini nga magulang nga kamagulangan ko abi nga uton nga babayi kay ti siya ang may pamilya naman kag siya ang medyo may sarang-sarang sa pagpangabuhi. Ti okay gid ang sitwasyon ni nanay kag kami man nga makabataan naga-bisita kami kay nanay from time to time kag syempre kaangay man sa iban nga pamilya nagatililipon man kami labi na gid sa tion sang adlaw sang birthday sa amon si Iloy kag sang amon sini nga amay. Ti amo na sang time to nga kung gusto ko nga upod sa mga barkada ko kay mamiesta kag mang baile. Hindi gina ang pinaka ginakaugtan gina ni tatay kag hindi gina siya nanamian ang magabihan pauli. Babayi man o kung lalaki no sa amon sini magululutod no ang iba niya ti babae lang ang ginapitan. Pero kami hasta kami nga mga lalaki. Mas just tatlo kami ka mga lalaki mo. Ti samtang nagasinultiro ako, sang time ko nga ako lang isa ang katubo-tubo ko bali. Nabulayan gid ko ti sinanay na yang ginapa lisensya namon. Ti amo na madugayan anay kag duga damo pa na nga mga panumdum antes ako yang makaupod sa mga barkada ko. Ang mga barkada ko grabe nakahamot. Mahumot na sila magkadto sa baylihan. Ti ako di pa ko na kay depende kung anhon ako sa ako sini nga Iloy mo. O kung sa ako si amay pasugtan ako. Pero once nga pasugtan ako gani Miss Justy, sadya ginaya sa amon kami nga mga grupo. Kay ako ginaya pala saot gid ko nga daan Miss Jazz. Kag sa sini nga baylihan nga ni nakilala ko ang isa ka babayi nga ti amogid ang nanginobya ko. First ko gid nga girlfriend ang ini nga babayi. Sa edad ko karon nga 47 anyos Miss Jazz, hindi ko gini siya malipatan. Although nga ti may ara naman ako abi iya nga pamilya. Pero ining akon siniiya nga nobya, first girlfriend, hindi ko gini siya malipatan Miss Jazz. Dira kami nakilalahay sa isa ka balihan, sa isa ka fiesta, sa isa ka barangay diri sa amon sa Banwa sa Binalbagan. Dira kami nakit-anay Miss Jazz.
Kag sadto nga panahon sa balihan na Miss Jazz sa sulod sang balihan, do kadamo ginaisa naga ay sa iya. Kag sa di bala sa balihan damo na may pulungkuan ka mga babayi, may pulungkuan ka mga lalaki. Kag ti ang mga lalaki amo nagasabay sa mga babayi. Ti na siya Miss Jazz do kapislian bala. Wala na siya dayon niya nagaupod kung sino man kag maano na siya ya, mambal man na siya nga hindi lang ko anay. Di syempre mahuya ka man niya nga mamilit ka. So one time to, first time ko na siya nakitaan nga daw kadamo gid sang gusto nga masabay siya abi. Ano man hot dance man o kun sweet dance. Pero wala gid siya nagtindog. May mga upod siya nga mga kadalagahan man. Ti game na game iya si mga upod nga mga kadalagahan. Ito siya bala Miss Jess, do ka ano gid, do ka Maria Clara bala nga. Do ikaw na lang mahuya nga magpalapit. Pero kung pagustuhan lang ang mga lalaki, ti siya ginayang una yang nga sabayon una sa tanan. Gwapa na siya Miss Jess, mestiza. Kag nakapulong pa pamangkot makami sa amo nga gabi, bali bata siya gali isang barangay kapitan sang amo to nga barangay nga may giliwat nga fiesta. Di syempre ang pagrespeto bala kag bata dalaga abi bata nga dalaga sang barangay kapitan sa amo to nga barangay. Di syempre wala gid sang may maano may pamilit abi. Sikuti ako ya Miss Jazz kay balaan mo mahilig ako sa mga challenge nga ginatawag. Hindi man sa pagpabugal. May itsura man ako Miss Jazz kung mestiza siya. Mestizo man ako. Kaya ang amay ko mestizo. Amo na guro nga amay ko Miss Jazz may pagkakatsilaon nga ngangya sini nga abilidad. Ang pagka-stricto niya bala kay mga mestizo gid man kami Miss Jazz. Ano ko ya kasunod ko ya sa akon sini nga amay. Ti amo to daw na challenge bala ako Miss Jazz nga ang akon siniiya nga gusto gid nga sabayon ining bata sang barangay kapitan. Kag ang ginaay gid sa mga kalalakinhan sa amo to nga gabi. Tinodon challenge bala ako Miss Jazz. Di syempre nagpaligo man ako sang maayad-ayad, mahumot man ako kag ti amo na sila siling ko na mestizo man ako. So antes ako nagsabay sa iya, ano ko anay kun nagpakita ko boylo. Kay isa to isa ka music nga nami mabala Miss Jazz no sweet dance agulpi lang siya nagtindog kay gali may nagginbakal to siya sabay gamay nga tiyanggi sa tupad pagimbakal sa nga dulce ti didto Miss Jazz ginsugata ko siya kay do wala bala sa may nakatulog kay ti syempre ara sa to nga sweet dance nga daw nagdulom ang mga lighting sa balihan. Kaya mo tugin sugata ko siya. Nagpangayo gid ko sang katahuran. Miss may gabi. Kaya mo to arab lang makross siya tani. Kati nagduko man siya kag nagtango man nga may gabi. Gusto ya tani nga malakat. Anhon mo kay daw gin ano ko siya bala. Ginlambatan nga style abi. Pero sato lang nga paglambat nga daw hindi man sila nga daw mo siya ginabastos. So mo to, sa ulihi, daw nakatampad siya bala sa akon, kaya naka eye to eye kami, kagwapa gin man sa gali iya Miss Jazz. Di siguro kay nakita niya man, na-appreciate niya ang pagka-mistiso ko man, kay ti siya mistisa. Siling ko pwede ka uli istorya dao, pwede ko to kaupod sa imo siniiya nga pulungkuan, kay wala na mo, ara na sa tunga, nagabayli na. Ti amo to nag-upod siya, sure. Ti amo to Miss Jazz, di ko tsansa na ni. Ti amo to sang nagaulo istorya na kami, sin ko pwede ta kabayli. Ti daw hindi pa siya tani Miss Jazz kasi damo na ang disairehan niya mo. Ti ako naman niya, sin ko way gid man kuno may man na guro problema kay ti soltero man ko, dalaga ka man. Dito nang nagsugod na ako sa mapag-ablada Miss Jazz, no? Ti amo to nalipay gid ako kay nag-upod siya sa tunga sang balihan. Kag first namon iya nga baile, siyempre sweet music Miss Jazz. Tiyan mo to, dito na nagsugod ang akon siniya nga pagkahuyog sa iya. Kadamo gani isang daw na na bad tripan sa akon nga ako ya gin pasugtan nga bailihon siya, ang iba niya wala. Pero galing kay ti
ara bala bata sang kapitan ti ginarespeto gid. Sumugod sa to Miss Jazz. Wala ko na siya ginluatan, ginpangaluyagan ko na siya. Hasta na lang at ginpakilala niya ko sa iya sini nga amay nga barangay kapitan sa amo to nga barangay. Hasta na lang nga gindala ko man siya sa balay. At nagmayuhay kami anay as friends. Pero Miss Jazz ang ulihi, ti ginsabat niya ko. San kami na Miss Jazz, ti syempre malipayon ako. Kag para sa ako niya, ti wala naman ko sang may ginapangita para kuntani nga iban. Kung gusto ko nga siya na lang abi O do nga ti, syempre bataon ka pa, nulunubya-nubya lang anay. Gintapos anay ang pag-eskwela. O galing Miss Jazz, during sang time na namon nga ara na kami sa college, gindala siya sa iya sininga tiya, utol siya sininga amay nga barangay kapitan sa among nga lugar. Gindala siya sa iya sininga tiya, kag didto nag-eskwela sa Manila. Sa isa ka bulutuan dito sa Manila. Kag dito siya nag-eskwela, Miss Jazz. Ting amon sininga pagnobyuhan, ay daw nalipatan na bala. Kay ti lain ang amon siya focus. Wala man ko dahil nangayo sa iyang sining address. Hasta na lang Miss Jazz nga daw wala nag-exist ang amon sini iya nga pagnobyuhanay, pagnobiyahanay. Hasta na lang naka-graduate kami sa college. Hasta na lang abi Miss Jazz nga silingkuti, wala naman lang kunobya, mga luyag kubla sa iban. Di kay normal man lang Miss Jazz mo. Hasta na lang naka-graduate, naka-girlfriend mo ako, second girlfriend. Pero wala man kami nagdugay, kaya daw hindi ko na namian sa iya. Pero ining babae nga ni nga first girlfriend ko, nga wala kami sang period sa amon sini nga relasyon niya Miss Jazz. Do amo pa niyang akon sini iya nga ginahulat-hulat man abi. So one time to, sang nakabalik siya sa amon sini nga lugar, ay Miss Jazz nakibot gid ako. Kaya nagatrabaho na ako dira sa may Bacolod mo. Di nakibot gid ako Miss Jazz. Nga ang babae nga ni nga grabe gid ang akon siya pagdayaw sa iyaya kay arabla do katipig kami tikulusa daw sinanay ko man kag daw ano bala Maria Clara gid kag kagwapa gid. Nakibot gid ako Miss Jazz nga nasugatan ko siya nga may ginabit-bit nga bata nga ginakungkung kag may ara man nga nagatabid sa iya sini nga tiil. Isa yung nakakamot, ginaano niya, ginadapit niya. Kag nakita ko Miss Jazz, arab lang, hindi man sa paghikay. Daw, nakibot ko, hasta gali siya nakibot man sa nakitanay kami. Ang ako niya bala Miss Jazz, nga siling ko, basi bala makitanay kami kag mapadayon namon ang amon siniwala abi na dayon nga relasyon kay ti nobya ko sa Miss Jazz, kag luya gid ako sa iya. Amo lang to Miss Jazz, one time nga nakitanay kami, sugatanay kami. Amo to, may bana na siya gali Miss Jazz. Wala siya nakatapos sa sini nga college. Alexa, ako ti nakatapos, kuya kang nagatrabaho na ako. Miss Jazz, nakibot ko. Arab lang para sa iban, ti, ang ginatawag lang nila nga termino, bala nga, naglusyang gid siya Miss Jazz. Nakita ako gid bala nga, hindi na gid amo to ang ginapanundom ko nga nobya ko nga kagwapa gid. Wala man ko Miss Jazz ka panghikay kay ti anhon ta na amo na iya kay siguro ang iya sini iya nga bati-bati ko ang iya sini nga nangin bana dungol kaya mo na nga nagbalik sila diri nagbakasyon sila pus ang uli Miss Jazz nagbalik gid sila diri aya upod iya sini duha ka makabataan kay nagbulagay gid sila sa iya sini nga bana. Pero ako Miss Jazz nagbalik siya diri kay diri na iya abi nagpuyo sa iya sini nga ginikanan. Ako naman yung Miss Jazz, nakapangasawa naman. Pero nagkikibot lang ako Miss Jazz. Nakaistoryahanay man kami sang kadali lang. Kaya ti may ginabit-bit siya nga bata, may ginaguyod siya nga bata nga isa. Ito nagpalamulaman siya. Ti ako man nagpalamulaman ko Miss Jazz Kag nagkumustahanay man lang sa makadali. Ay, doon naluoy man ko gani sa iya Miss Jazz. Pero, dito ko na natudloan na ako si Kagalingon nga ti hindi na pwede. Kaya nga, may pamilya na siya, may kabataan na siya. Layo na gid iya sini nga sitwasyon kung kumpara sa akon nga nagahulat-hulat pa ko tani Miss Jazz mo nga ti kay wala gid to bala na develop gid ang amo sini nga relasyon kay ti nagbalik to siya gindala to siya sa Manila kay dito nag-eskwela. Uli lang ako nakahibalo nga na wala siya tapos siya sini nga kurso
sa kolehiyo kay ini siya gali nagbusong kag nakapamana. Tiyan mo na Miss Jazz, ang time naman niya nga nagbalik siya diri, naibaluan ko kay ti sinugat anay man lang kami, nagbulagay sila sa iya sinabana. Ako naman niya, ti nakapangita naman sa asawa kag may ara man ako sang anak. Ari kami diri Miss Jazz sa subong. Ti partner siya sa akon sini kahapon lamang nga kung mamati ko sa imo palatuntunan. Naga-flashback man ini Miss Jazz. One time to nakasugatanay naman kami daw nagmayo-mayo na iya sinitsura kag sa gihapon ng pagrespeto ko sa iya. Aya si makabataan ti na ano yaman napadako niya man kag bati ko gani may nagapulo pangaluyag naman siya nga bag-o. Pero ang amon siniya nga respeto sa isa kay isa kag wala man kami sang constant communication Miss Jazz, pero nagaano kami nga magkit-anay kami gali kay ti isa man lang kami diri ka lugar sa Binalbagan. Magkit-anay kami ati ano gid kami yan, naghatagay gid kami sang katahuran kag hindi ko ginamalipatan ang akon sini iya nga past, ang amon sini iya nga nagliligad nga kon ginhatagalan sang kay gaynan. Gusto ko gid sa tani to ya nga liwat gid nga anhon mo nga i-pursue kay ti naluya gid ko sa iya. Ugaling kay ti ang circumstansya wala gid nag-allow sa amon abi. Sa karon Miss Justy Aridri kami ang akon sini iyang asawa, may araan man ako sang bata. Nagapadaan kami sa pagpangabuhi. Lain naman niya ang akon sini iyang level sang pagkaluyag ko sa asawa ko. Hasta na lang nga na-develop. Subong niya palangga ko na ginasawa ko. E bangod kay ti ginhatagan niya ako sang anak nga para sa akon isa sang akon si source of inspirations. Si nanay ko sinasaling ko na nga palangga kugid kay ti ilo na kami sa amon sining amay. Ara sa magulang ko nga babayi, dira siya nagatinera. So kabay pa Miss Jazz, makuan man ni sa leksyon kay inspirasyon na akon sini iya nga kasaysayan, kalingawan sa akon sini ginatawag kahapon nagid lamang. Ang tagpadala si Wilson, 47 years old, sang Banwa, sang Binalbagan. Wilson, salamat gid sa imo si matahuman nga kasaysayan, no? Amo na bilang ginatawag nga kun kamo bumbulito, mangita ginaya sang pamaagi. May nabatian ko sining lately lang gid ho, ginistorya sa akon sining husband. Ang mag-asawa nga ti sila abi no, nagdobyuhanay sila. Hasta na lang nga nagbulagay sila bumbulito, mga kabombo. No, true story gid ini, nagbulagay sila. Nagkanya-kanya sila ya dalan, banas kagin gin travel kag nakapamana ang babayi kag nakapangasawa man ang lalaki. So sa ulihi ay lunsay sila Miss Jazz ya o Miss Jazz. Lunsay sila bumbulito ya nanginbalo. Tutuod gini, lunsay sila nanginbalo. Ti may mga kabataan naman sila nabalo sila. Pero sa nakit-anay ila sila banas ahay, padayon sila yung nagluyagay. Kaya ti wala naman problema, no? Nagtaliwan ng ila siniya nga mga partners sa kabuhi. Although nga nagpatunga una-una, kay ang lalaki, ginpursuyag yapon ang babae, kay wala to sila nagdayunay mo. Kay sa totoo lang, nagaluyagay, gid sila gali. I just know kung ano ang mga circumstansya nga nagsipak sila. So, sang ginatagan, tsansa gid sa Ginoo no, kung kamo gid gali no. Kay bisan nakapakasal na tong babayi sa iya si Bana, nakapakasal man ang lalaki sa iya sining asawa, nakaangkon sila sa makabataan, yara na sila sa ila sining edad nga ti mahambal nga senior citizens na. Pero sa nagsugat anay sila ang luyag nagpabilin kag subong ya sila ya ang nagdayunay. Ang mga kabataan to nga daw nag-oppose. Siyempre, kati iloy nila, nag-oppose, nangin barkada pa nila ang ila siniya nga amay ang ila siniya madrasto. Kag sila subong nga happy together, no? Nabutangan sang continuation ng ila sini pagpalanggaanay. Bisan may edad na sila ya, ang gugma nag-spark sa liwat mga kabombo. Tiyan mo na gani kung kamo ginaya mangita gina pamaagi. Kung hindi naman kamo, ti mangita mga pamaagi. Kaangay sa kay Wilson, no? Gusto niya to nga butangan sang part 2 ang ila sina udlot nga
palanggaanay kung paghigugmaanay sang amo to nga first girlfriend niya pero ugaling kay ti wala gid sa nagkita na sila ti do kun sa ano pa nagsalangisag no pagkadto di sang babayi pagbalik din nga nagbalo na siya sa iya sini asawa o sa iya sini nga bana siya naman niya ang nakapangasawa so wala gid sila nagdayunay pero at least no Wilson ang pagrespeto sa isa kay isa amo na gituwag bala nga ang ato si kahapon lamang hindi na ma-erase mangin kabahin na sa aton siniyang nga history or istorya di un amor no I remember the boy but I don't remember the feelings anymore mga amo na iyan no? Kung hindi ka mo kaangay ni Wilson nga hindi gid man sila yo magintala gid man nga Dios ang Dios nga partner para sa iya. And he is now happy, although ti ang babae to bulag sa iya sini iya nga bana, pero at least no, nabaluan ni Wilson nga nagkapadayon man sa pagpangabuhi. Kaya si makabataan amo na yang iya si sentro sa iya sini nga kabuhi diri sa kalibutan. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sila, pwede gid ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. So always remember nga ato si knight and shining armor nga sa bahay sa mga babayi aga inyo man sini nga mga ladies in waiting no mangita gina pa maagi hulat lang pangamuyo kay ihatag gina sa Dios ya sa natalala nga panahon sa nagakaigo nga oras no perfect will of God will always be perfect and in perfect timing okay ate sige wala kita sa panahon mga kabombo is bye time na. Inisagapon nyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal pero antes pa man ari-aning aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, and this is taken from the book of Psalm chapter 107 mga kabombo no verses 1 to 2 Psalm 107 dala nagasiling give thanks unto the Lord for he is good for his mercy endureth forever. Let the redeemed of the Lord say so. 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 I'm redeemed, I'm redeemed. Praise the Lord. Kanami, no? Dadumduman ko ang mga old nga mga hymns, mga kabombo. Ariyo, Psalm 107:1. Give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Mangin grateful gid tayo sa Ginoo ya kay aya si pagpalangga sa aton walay tupong no mapatud-an ta gid na sa aton si pagpangabuhi sa pihak nga kinabuhi no. Psalms 107:1 give thanks to the Lord for he is good his love endures forever no. Let them give thanks to the Lord for his unfailing love and his wonderful deeds for mankind, for he satisfies the thirsty and fills the hungry with good things no. Psalm 107 verses 8 to 9 mga kabombo no. Kanami sang dinalan sa mensahe. They cried to the Lord in their trouble and he saved them from distress. Mga promisa sa Diyos na hindi agi kita pagpabayaan. Wala kita sa panahon mga kabombo is bye time na. Sa liwati niya gihapon na inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum,
Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika.
Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Buklan! Hoy, Barikoson! Hindi mo ganit pagtudloan ang bata sang hindi amo, ha? Hoy, Buklan! Wala ako nagatudlo! Amo na ang kamatuuran! Tingkoy, gintudloan ko ikaw kung wala. Anong nakita mo? Bukol! Matan! Ano ganing makita mo sa babae nga ina, oh? Barikos! Hoy, Buklan! Hindi mo gani ako paghilabtan, ha? Hoy, Barikoson! Hindi mo gani ako pagilabtan, ha? Karon, madugang ang barikos mo. Buklan! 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 Barikoson, Barikoson, Barikoson! Agoy! Sing? Oh, naatring-tring? May nagapangita sa imo, day. Amiga mo siya kuno. Sino? Ambot Pero kasiksi sa iday. Ugaling, kalaway sang itsura. Daw sa buksidor, nga naghalin sa Mount Apo. Kung hindi ako magsala, si Rebecca ina mo. Tring-tring, dali, pasudlas siya. Ate, hoo day Rosing, Madugay na kami nga wala nagkitaay mo. Nga nakadumdum siya nga magpamasyar. Rosing! Best friend! Oy! Rebecca! Ay, abaw! Kasiksi na gid sa imo, amiga ko. Kag hindi lang ina. Available pa. Nagulagay na kami sa bana ko. Ha? Ay nga Tagsa nga maglabing-labing kami. Ginatakpan niya sang retrato ni Rufo Gutierrez ang ako nga tsura. Kun amo, na-insult ka? Wala Naakig lang kuya. Kay hindi ko na makita ang retrato ni Dingdong Dante sa kisami nga ginpatapik ko. Good morning, man! Ano nga good morning? Alas 10 na ho? Late ka naman? Kunabi, ma'am.
Namubod ba ko manok, ma'am? Kung tani, nag-atipan ka na lang sang manok. Murat, nagapula pang mata mo, ho? Kwan, ma'am? Ano abi kay aga na kami katapos inom kagabi mo? Ano pa naadlawan ko sa pagbugtaw? Halos kada adlaw late ka, Murat. Kag kun malate ka paliwat, hindi ka na makapasar sa tuig nga ini. Amo ka man, Filimon. Malate ka pa gani liwat, hindi ka man makapasar. Oo, meme. Gani pa mati ka mo, ha? Kay hatagan ko kamo sang ideya nga hindi na kamo malate. Ano na, ma'am? Ikaw, Filimon? Ikaw ang maghagad kay Murat. Kadtuan mo siya sa ila kag pukawon. Oras nga malit si Murat, pati ikaw, hindi man makapasar. Pero ma'am, paano kung hindi siya magbugtaw? Bahala ka mo. Apang amo na lang inang paagi, agod makapasar ka mo sa tuig nga ini. Sa tion nga malit pagani ka mo nga duha, hindi ta na kamo pabalikon pag-eskwela. Kulapo! Kulapo! Bugtaw anay! Ngay ka? Daw sa may nagakala sagwa. Basi kong kawatan? Anong kawato niyo di sa balay, man? Kaldero nga wala uluyatan? Uy! Uy! Si Pilimon! Siya matuod din ako. Ay anong natabo? Nga aga pa siya nabugtaw. Las 4 pa lang gani inis ang kaagahon. Sang una, bisan silakan sang adlaw ang yabuli, hindi pa na magbangon. Aray ka bala, kikadtuan ko siya. Basi kung may ginabatsyag sa kulapo? Basi ginabatsyag ya, gutom. Man, wala sang bilin ang kaldero. Bisan dukot, wala gidunod. Naano ka, Pilimon? Nga nagahimos ka? Maskwilan ako na Ano? May eskwela ka na? Basi gadaman ka, Pilimon? Las 4 pa lang inis ang aga? Manjanit kay. Propo kaon ko pa si Murat. Nga, ano si Murat? At silang tungamon, mistra. Nga kung maliit pa kami ni Murat, hindi niya kami pagpapasarin. Oh. Ano? Hindi ka mo makapasar nga duha? Tay. Kanikinanglan nga pukawon ko pa si Murat. Para nga hindi kami maliit. Kagmaano ka dito kanday Murat?
Pasi kung masaypan ka pa nga kawatan. Nagilan ko sa bintana na ya. Nagsilin si Murat nga buksan lang niya ang bintana para nga makasulod ko. Grabe ba? Ikaw pagali ang mapukaw kay Murat. O, tay. O sige, tay. Amo na ko. Good luck. Oh. Murat. Murat. Bugtan na. Dali. Bugtan. May tuba pa? Bugtan na kay Miss Quilla pati. Ano? Miss Quilla na ta? Dulam pa gani? Para hindi na tamalit eh. Nalang to. Hindi pwede. Nagsilin si ma'am nga upo kita lakad sa eskwelahan. Yogs, natuyo pa kuya. Gabi na kami dahan katapos inom. Dali, ma'am nga. Mahimos ka pa daan. Mas kuila na ta. Pilimon. Mauna pata karon sa janitor. Kita mo? Kundi yung napata sa janitor? Oo, wala pa gani mabriyan ng aton kwarto. Oo na. Dali lang ta, dali. Dali lang ta ko sa megwa, ha? Para pag-abot ni ma'am, kita tala yun. Sige ah. Piho nga makapasa na ta sini. Mandulong pa rin na ta diya sa eskulahan. Bah, may duha ka bata nga nagakatulog sa may portahan. Ang isa naganganga, samtang ang bata nga lalaki nagahapa. Oh. Oh, bah. Si Filimon manikag si Murat. Oh. Ay, bugtaw. Ay. Wala, adlaw na. Uy, ala? Adlaw na matuod ba? Natulugan ta sang ulat kay ma'am. Ano ka mo day? May eskwela. Anong eskwela? Sabado subong, wala klase. Oy, ba kamu sa bulan? Do si Migo Ruben manini. Oh, grabe ang niya sideline ba? Ano ba kayo palapitan ko si Migo Ruben? Sabayan ko siya sang iya rakit.
Miko Ruben, dali, tuy-tuyan ko ikaw. Uy, Dagoy, ikaw ang matoy-toy sa akon sa simbahan? Oo, Miko Ruben. Luyag ko nga maghimo kasang kayuhan mo. Ano, gaya na Tagoy paisti-isti ka pa. Kabalo ka gid nga hindi ko bulag. Naton, maupod ka sa akong diskarte. Dayaw ko bala si mo, Ruben mo. Pasugti na lang ko bala, kay pigado man ko. Sige na, lakat na. Dalang imo baston. Ara tayo na. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang. Kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa na dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Tawagalang ninyo ako kay Clara. Nagapanoigon sa 54 anyos. May bana kag may isa ka anak nga dalaga nga tawgon ko lang kay Mika. Ang trabaho sang akon bana nga si Nicolas, panahi sang sapatos kag payong. Kag makakita man siya sa kwarta. Kag ako naman, nagabulubaligya sa palibot sang itlog nga ginamos. Si Mika, nakapadayon sa iya pag-eskwela, bangod ginagastuhan siya sang iya tiya nga nagatrabaho sa Saudi. Diri sini nga bahin, suguran kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail.
Nagaplano ako nga didto na lang ako manahi isang sapatos kag payong sa banwa, Clara. Ha? Ay nga ahaw. Maayo to ya kay madamo sang tao. Mapungko lang ko didto sa isa ka poste. Madamo na sinang mapatahi isang sapatos sa akon. Ati, ambot sa imo kulas ah. Makapanahi man gihapon ako sang sapatos dire. Makatultol man ang mga tao sa aton eh. Kinahanglan nga may kwarta kita nga dako-dako man. Kay ipakaayo naton ining balay nga gabok na mga kahoy. Oo man. Ati sige ah. Bahala ka. Kung gusto mo nga didto ka nalang manahi sang sapatos sa banwa. Anong siling mo, Nay? Hindi na makasugat si tatay sa akon sa bangga? Hindi na. Kay base kung magabihan siya sa pagpauli. Dito na siya manahi sang sapato sa banwa mo. Kay maayo to kuno kay madamo sang tawo. Amo gali, Nay? Oo, anak. Gani hindi na siya paghulata sa bangga, ha? Magpauli ka na lang. Magbantay ka na lang sang sikad pakadto diri sa aton. Oo, Nay ah. Hindi gani, hambalon ko na lang si Dudoy ah. Ang inablos mo bala? Hambalon ko siya nga apason ka sa hapon. Ati, oo, Nay. Hambala siya. Maayo gid nga may kaupod ako sa pagpauli. Ati, oo ah. Hambalon ko siya karon. Maisugid ako sa imo, Marie Clara. Ano ina, Marilindi? May nagpatindog sang balay dito sa amon tupad. Kagbati ko, manggaranon kuno inisya. Sino ina nga manggaranon man? Kag nga diri siya nagpatindog sang iya balay. Masakiton ang iya asawa. Kag ang hambal sang doktor, nga daloon siya sa isa ka lugar nga priska ang hangin. Para nga madali ko nga mag-ayo ang iyang asawa. Inang baylo klima balahaw. Di amo ina, kung nga ang adres na nagpatukod sang balay. Ah, uti, nakita mong asawa niya? Ay oo, nakita ko. Masakit to matuod. Malapsi ini, kag daw kulang sa kaon. Kulang sa kaon? Ay nga ahaw. Hindi bala siling mo o manggaranon man sila? Wala gani siya nagakaon. Kay daw tulaan na lang siya nga naputo sa panit. Ay ahay, pakaluluoy man. Ay, Marie. Amo ining plano ko. Amigaho naton siya. Makaluluoy man siya. Kay wala siya sang kilala diri nga mahambal. Ati sige, Maria. Hapita lang ako diri karon kung magkadto ka sa ila. Na, amo ini ang ila balay, Marie Clara. Baw, kanami sang ila balay nga ginpatukod, no? Medyo malayo lang galing sa inyo, Mika. Kag uho, may tanom galing nga mga puno sang kahoy si Mr. Severino Chang? Oo, amo inang iya ngalan, Severino Chang. Kwan kuno eh. Mistiso Indian kuno ina siya. Ay, amo gali. Tadali na masulod na kita. Pero, base kung suplado inang si Mr. Chang. Hindi mainabyanon ina siya. Kagusto giniya nga may kilala ang iya asawa diri. Kun amo, kilala ka na ni Mr. Chang? Oo.
Kada magsugatanay kami, ginabugnogin niya ako. Kag ang amon ginaistorya, amo ang natabo sa iya asawa. Nga daw, wala na kuno sang kaayuhan ang iya nga balatian. Ha? Ay, nga wala niya ginpatanaw sa mga doktor nga espesyalista ang iya nga asawa. Nga wala. Pero suno kuno sa doktor, kambyo klima lang ang kinahanglan. Kay wala man kuno inis ang balatian. Hoy, ikaw gali Lindy. Kag sino naman ining upod mo nga ini? Maayong adlaw. Maayong adlaw man. Kumari ko ini si Marie Clara. Marie, amo ini si Severino, Chang. Salamat kay naisipan man ninyo nga magkanto diri sa amon. Ay, dali. Ato gali si Loida dito sa ibabaw. Nagapungko sa may bintana. Ipakilala ko kamo sa iya. Tungod sa ginsugid sa ako ni Marilinde bahin sa asawa ni Mr. Chang, nagka-interes ako nga makita ini. Gani nagkadto kami sa ilabalay sa pagpadayon ko pagid. Ay, Loida, amo inigali si Clara ho. Kasi di nga naton ini siya. Atong ilabalay sa may kawayanan na yun. Kag si Lindy naman, kilala mo naman na siya. Ginakalipay ko nga makilala ka, Clara. Ay, Lindy, mahirap ka mo nga mag-abyan, no? Aba, oo. Matuod ina, Loida. Ay, kabay pa nga. Kabigon mo man ako nga mangin abyan, Clara. Aba, oo. Amo gani ina nga ari kami diri ni Marilinde eh. Luyag ko nga makig-abyan sa imo, kag makitaay kita. Ay, abaw, salamat. Salamat gid sa inyo, ha? Abi ninyo, dito sa amon ginhalinan nga banwa. Wala sang nagapang amiga sa akon. Ha? Ay nga aman? Ay, nahadlok sila sa akon. Kay base, malatnan ko sila sang akon balatian nga TV. Ay, amo gali? Oo. Amoy na kun nga ang nakalambot kami ni Severino diri sa malayo nga lugar. Kay man, nagakambyo kliba ako mo. Basi pa lang kung mag-ayo pa ako. Kabay patani. Ay, hulaton ko kamo diri, Lindy, ha? Clara? Oo. Hulata lang kami diri. Di na si nanay mo, Mika? Naglakad sila ni Chay Lindy, tay. Nagkadto sila sa balay ni Mr. Severino. Nga ahaw, maano sila dito? Nagluto si Chay Lindy sang kalaunon nga bayi-bayi. Di, gindalaan nila ang asawa ni Mr. Severino, eh. Yamu gali. Oo, tay. Mayo lang gani kay ginamiga nila ni nanay ang asawa ni Mr. Severino. Makapila ko nga masugata inang si Mr. Severino. Wapo na siya nga tao. Kag mistiso Indian. Oo, tay. Mayo man gani, no? Kay ginamiga ni nanay kag ni Chay Lindy ang asawa niya. Kay man, nagsiling si nanay nga makaluluoy kuno kung tulokon. Kay ti masakiton.
Ano masiling mo sa kay Lindy ka kay Clara? Nalipay ka na bala kay may amiga ka na nga taga diri sa aton lugar? Nalipay ako, Severino. Bisan paano, may nagakabalaka sa akon. Pero, abi mo bala, Severino? Nahanabihan ako kay Lindy. Kay katamta iya. Ay, nga nakasiling kasi na, Loida. Kay amo ina ang matuod. Kag kung magkadlaw siya, nagatayog ang iya nga lawas. Kag amo man ang iya nga buyon. Temprano pa ako buwas nga malakat, Clara. Nga ahaw, di ka makadto. Obrahon ko anay sa banwa nga akong ginhimo nga stall didto. Ato didto nabilin ang mga gamit ko para sa pagtahi sang sapatos kag payong Wala ako sang dingding sa higad. Gani hindi ko mabilin kung didto ako. Ibasi bla kung sublion sang kawatan. Ati oo lakat ka sang temprano, ha? Temprano pa ako nga makaabot sa banwa. Madali-dali ako. Dito ako masakay sa mayor nga dalan. San upayhan maghawan ining alagyan namon man? Kadamo sang madabo nga mga hilamon. Nagsiling sikap nga patindugan kuno ini diri sang dako nga subdivision. Imuon nga house project. Pero hasta subong wala man gihapon. Nakabati ako sang kulas sa likod ko. Dira sa may kahilamunan. Kagara. Nakita kong paghulag sang hilamon, ho? May tao gid dira mo. Pero sino ayhan ang ara dira? Basi ko nagapamuhin lang ina. Mapadayon ako sa paglakat. Doon may nagasunod gid sa akon Balik doon ko, be. Ay, hindi! Ay, may naglumpat sa akong likod. Ginakos ako kag... Ginkagat ako sa akong likod. Ay, buhi ako. Be, kakusog sa iya. Apang hindi. Hindi ako magpadaog sa iya. Ginadumog niya ako. Tumbahon niya ako sa duta. Apang hindi, mabato ako. Iubos ko nga kung tanan nga kusog. Agod nga hindi niya ako malutos. Natumba siya sa duta. Kaya ginubos ko nga kung kusog. Animal ka! Nagtindog siya sang hinali kag nagdalagan. Nagsulod siya liwat sa may kahilamunan. Hindi na ko magsunod sa iya. Mapauli ako. Hapang mapulot ako sang bato. Basi kung bantayan niya ako liwat. Sino ato man? Sinong nagbangga sa akon? Ano ato? Aswang? Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak
sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo!
Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, matulog na kuntani ako, sang hinali lang nga nagsulod si Dave sa akon kwarto. Kaginsugid niya sa akon, ang iya malain nga ginhimo, sa pagpadayon ko pagid. Hindi ko gihapon makahangop na ngaw. Sugiran mo bala si tita? Hindi, Dave. Hindi ako manugid bisan kay sino. Nagasuri ka nga nakahimo ka sang malain, hindi bala? Oo. Kag hindi mo na napagbuhaton, ha? Hindi na. Pero may iban pa man siguro nga bagay. Hindi ka na maghambal sang malain nga tinaga. Kag magsulod ka sa Sunday school, ha? Kag hindi ka na magsugid sang binutig. Kag magbuhat pagid sang isa ka binutig. Hindi na. Kuna mo. Mangayo lang ko sa sore sa Diyos. Kag magpangamuyo nga patawaron ko. Kuna mo, mapatawad na ko na dayo nang. Oo, Dave. Kuna mo, wala sang kaso kung patawaron man ako sa Diyos o kung hindi. Dave? Ate, okay. Hambalong ko siya nga mangayo ko, sorry. Please, God, I'm sorry. Kalain sa nga akong batasan sa buong adlaw. Kag mapakabuot na ko kung Domingo. Kagastasan o, patawara lang ko ha. Amo nang ambali ng Darcy sa akon. Sige na. Maglakat ka na ka magpakabuot, ha? Oo, nang. Maayo na subong ang pamatsyag ko. Good night. Good night. Ay. Ato na siya. Ay. Makatulog naman gid ako sinisang mahamuok.
Kay natuyo na gid ako. Nang Darcy? Dave? Nga nagbalik ka? Nang? Kakita ko kung manukla si Mr. Tolentino? Katayog mo? Kung magpraktis ko perme, madupla man ko. Kag matayog-tayog man pareho siya. Dave! Magkadto ka sa kwarto mo. Kag magtulog ka na dito. Madakpan ko gani ikaw nga wala ka pa nagatulog. Makatilaw ka gid sa akon. Lakat na! Ate, nang Darcy. Pati, Darcy, may isugit ako sa inyo. Oh, ano ina, Linda? Ay, ahay, si Ruby, patay na kagabi. Si Ruby? Hindi ba lang ginduaw mo siya kahapon, Darcy? Oo, Nay. Nagbisita ako sa iya. Ay, makaluluoy man si Ruby. Ay, maayo man gani, ina. Kay makapahuway na siya. Kay kalawig na gadaan sang iya pag-anto sa iya balatian nga ato mo. Kahapon, nagsiling pa siya sa akon. Nga hindi pa siya maluyag nga mapatay. Luyag pa siya nga mabuhi. Kag luyag pa niya nga makapamana. Kag makaangkon sang madamo nga anak. Kag subong niya, patay na siya. Ay, naluoy gid ako sa iya, Nay. Ay, amo gid iyang kamatayon, Darcy. Wala sang pili. Bata ka man o kung tigulang, kung swerte mo na, wala ka gid sang mahimo. Pero si Ruby siling sang iya iloy, ayhan ato na siya sa langit. Di man, nagayuhom pa ya si Ruby mo. Kag abi mo, Darcy, karon la ako makakita sang bangkay nga nagayuhom. Ginsugiran kami ni Linda nga napatay na si Ruby. Kag naluoy gid ako sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Kalakadlawin man na si Ruby. Dave? Ara ka galit dira? Oy, kaya na pa. Nang Darcy, makakadlaw man gyapon si Ruby sa langit. Pareho diri sang buhay pa siya. Ambot Hindi ako makasiguro, Dave. Pero wala man kita nagakadlaw sa simbahan, di ba la? Pero ang langit, hindi pareho sang simbahan. Kabay pa nga hindi. Kung mag-amo man na sina, hindi lang ako magsimba. Kalayan sa simbahan, makatalaka. Pirmi lang ko nagapanguyab. Pero luyag ko nga, mabuhi sa malawig. Luyag ko, maidadanay ako sang isa kagatos katuig. Pareho lang ito tumasaw. Siling niya, buhi sa subong. Kay pirmi lang siya nagatabako. Kag nagakapatay ang kagaw kung magtabako siya. Pwede man ko ba na makatabako ng Darcy? Hindi, Dave. Hindi ko yan maluyag nga magtabako ka paras kay Tio Tomas. O tinumbaton mo kung mapatay ako sang germs? Kaya hindi ka maluyag magtabako ko? Gusto na, Dave, Pangitaan na si Dura kag maghampang ka mga duha. Oo, tita. Nga wala ka pa naghalin. May nadumduman lang ko. Ano, ina? Sino nga may isang demonyo, tita? May. Oy, lakat na. Oo.
Day, nahisa ako sa inyo ni Cody, ah. O ano, saan ang hambala ng kasal? Kung makatapos na kita sa aton pagtuon, amo ginang ginkaisahan namo ni Cody. Kung sa bagay, 2 ka tuig na lang, makatapos na kita sa college. Mangita ko no si Cody sang trabaho. Kag-ayhan, sa office ang iya amay, mahimo siya nga makasulo dito. Kag ako kuno ya, hindi niya pagpatrabahoon, kay maatipan na lang kuno ako sang amon mga anak. Wow! Naplastar na gali ang tanan? Hindi ka magpalibog ah. Ikaw man ang akon mangin bridesmaid. O ti ano, malipayon ka bala? Wala sang topo nga kalipay, Gladys. Kagabay pa nga, wala na sang katapusan ng kalipay namo ni Cody. Di na si Dave Dura? Nag-angka siya sa bike sang amigo niya nga boy ni Mr. Lokban. Manguha ko no sila sang damang sa Piyaka subdivision. Kita mo lang gid nga bata ho. Ginsilingan ko na nga hindi na siya magsagad sang upod-upod sa bata nga ina. Kay man, ginatun-an siya sa mga pamuyayaw. Oo man. Nang Darcy, nagapangmuyayaw si Dave sa muri. Ano na muri man? Dora, hindi ako maluyag nga maghambal kasi na ha. Malain ina. Sige, saka na dito sa kwarto mo. Kag magpangayo ka sang suri kay Papa God ha. Oo nang. Andaman mo lang gid karon nga bata ka. Andaman mo lang gid karon. Maayo, kay timprano pa. Makaupod pa kami sini ni Cody. Agaron ko siya sa kantina. Masugata ko si Susie Siling ni Gladys. Si Susie ko no ex ni Cody sang una. Nagyuhom siya sa akon. Hi, Darcy. Hi. You know, samtang nagadugay, nagagwapa ka na gid. Bangod bala nga in love ka gid kay Cody? Obvious bala? Very obvious. Pero okay lang. You love and be loved. Sige mauna na ako. Bye! Nagkadlaw siya nga daw may buot silingon. Nga ayhan? Oo. Hindi si nanay makadala dito sa inyo. Kag ako na lang ang ginsugo niya nga magupod sa inyo. Siling nila! May giraffe ko na dito nang. Madamo pa nga sapat ang makita ninyo dito ni Dave. Sa diin na pala si Dave? At sa likod balay? Atawga na siya. Kay malakat na kita dugay-dugay. Maabot na ang taxi nga gintawag ko. Oo nang! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. This is
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations. Radio Bacolod Philippine Standard Time 18 minutos sa kaligid sa takdang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, welcome sa pagparagad sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Miyerkules, Hunyo 8, 2022. Kagaron lito na kita sa ato sa nga mga headlines. Mekaniko ginpatay sa tupad mismo sa iya bata nga babae sa barangay 35 sudad sa Bacolod kay nasang aga. Daan nga hiligot-anon isa sa mga motibo nga ginalantaw angot sa pagpatay sa mekaniko nga si Jose Alan Braza. Anay miyembro sa Aki Quadra Robbery Group dakop sa drug bypass operation sa Singkang Airport. Senior citizen ginpatay sang iya abyan nga hubog sa banwa sang Moises Padilla. Rice retailer sa Bacolod aminado nga sarang mapanubo ang presyo sa bugas sa apang makaligad pa ang 3-4 katuig. Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nag-appoint na sang City Legal Officer sa idalom sang iya administrasyon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 18 minutos sa kaligad sa takdang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatan ato sa ring nga mga headlines. Kagaron lito na kita sa detalye sa ato sa ring nga mga balita upod ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakonoman si Bombo Ponce Espino patay ang 59 anyos nga mekaniko matapos ang gintiro sa tupad mismo sa iya duha ka tuig nga bata nga babayi sa Purok Malipayon, Barangay 35 Bacolod City kay inasang aga. Ginkilala ang biktima kay si Alan Braza, ka residente sa nasabit nga lugar. Si Braza ang nagapungko sa isa ka kapihan sa igad sang talan sang ini ang gintiro sa wala pa nakilala nga sospetsado o kon mga sospetsado. Sa interview sang Bombo Radio sa tag-iya sang kapihan nga si Mercy Redobles, nagapungko si Braza sa tubang sang pwesto sini bagod ginupdan niya ang duha ka tuig nga bata nga babayi nga nagainom sang gatas. Pila ka minuto sa makaligad nag-abot ang duha ka malalaki nga nagasuksok sang jacket kay nabakal sa sigarilyo antes nagtupad kay Braza. Hinali lang nga naglupok sang 3-4 ka beses kag sang nagwa si Redobles wala na sang kabuhi si Braza samtang nagasandig sa bangko. Ang bata nga babae ni Braza ang nagapanago sa dalom sang lamesa. Painom iya ako, iya bata. Tapos di lang siya gulat na sa iya bata nga makatapos. Amo man pag abot sang duwa to, nagbakal ng sigarilyo. Sila nila, naipabakla ko sigarilyo. Kaya galoto ko, dahil ano man ko nalatag ko sigarilyo. Pag duhurin isang kwarta, talikod sila dayon. Ang kabahin sa pagpahayag sa tag-iya sa kapihan sa Barangay 35 kung sa din ginpatay si Joshua Alan Braza. Suno ka Redobles nagbakal ang duha ka sospetsado sang kape. Alas 4 sang kagahon apang wala man nagtiner sa lugar kundi ilalang ginbitbit ang kape sang sila ang naglakat. Sa ngaran na si Braza sa lugar, suno ka Redobles nagbalik ang duha ka malalaki nga huben pa kay nagasuksok sang jacket. Idi man kilala ni Redobles ang suspect bangod wala niya ini nakita sadto. Pagkatapos sa insidente suno ka Redobles naglakat man ang masuspek kag hindi man sini masiguro kung nagsakay sila sa motorsiklo. Hindi naman masiguro sa tag-iya sa kapihan kung ang duha gid ka lalaki ang nagtiro kay Braza o kung isa lang sa ila. Ang nagtiro, o alas 4:30 pa yan nga pinabi sila. Tapos naglakat. Pag guro bantay lang sila guro kung mag-abot si Alan, nagbalik sila.
Kape video na ano. Wait ang laga niya ila kape lakat lang. Wala ko pa kung nagdoro sila kung naglakat lang kay kuy mo ko nagwa mo dili lang ko. Ang dugang nga pagpahayag ni Merce Redobles tagiya sang kapihan sa barangay 35. Samtang ginapahayag nga assets sang Criminal Investigation and Detection Group ang ginpatay nga si Jose Alan Braza sa Purok Malipayon, barangay 35, syudad sang Bacolod kay ina sang aga. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Barangay Kagawad Ronnie Albao, nakabati ini sang impormasyon nga asset sadto sang CIDG si Braza apang mahimo nga hindi na ini subong konektado sa ahensya bangod may edad na ini kag may balatian. Suno kay Albao, mabuot man ang biktima kag wala naman ini nagagwa bangod nagasuprer ini sang TB. Ginalantaw man nga naplanuhan ang pagpatay sa biktima sa tupad mismo sang iya nga bata. Naibaluan nga nagkadto sa lugar ang mga suspetsado kay ina sang kaagahon kag nagbalik lang sa nga ila nakita nga nagapungko si Braza sa kapihan. Ginadulungan na sa pagkaon gani wala naman sa kung ano nga mga bisyo nga ari dire kag isang kaagahon nagapangapi-kapi siya di duha kuno ka tawo nga nagpalapit sa iya kag muna ito no padan lang sa kuno kag intiro short distance duha ka tawo dinabatian daw 3 or 4 ka lupok muna nga wala sa kalin sa iya nga ginapungkuan. Nabatian si Barangay Kagawad Ronnie Albao sang Barangay 35, Bacolod City. Ang mekaniko ang bulag na sa iya misis nga nagpadulong man sa crime scene sang iya nabatian nga ginpatay ang iya anay bana. Aminado naman si Barangay Kagawad Robert de la Peña sa Barangay 35 o de la Peña sa Barangay 35 Bacolod City nga madamo ang nakakilala kay Jose Alan Braza kay ginpatay sa Purok Malipayon Barangay 35 kay inasang aga. Sa interview sa Bombo Radio kay sa kay de la Peña, si Braza ang nagatrabaho sadto sa Bradco Port bilang checker kay isa ka mekaniko. Suno sa isa ka Barangay Kagawad, madamo ang nakakilala kay Braza sa Barangay 16, Barangay 35, Barangay kang airport bagod maayo man ini nga tawo. Masami man sa kapihan ng biktima sa tion nga maglabay ini. Suno sa Barangay Kagawad nga may gidakop sa lugar nga nagapatay sa illegal nga STL. Isa na kabulan ang nakaligad kag si Braza sa nagupod sa pagdakop sa mga ini bangod isa ini ka asset sang CIDG. Suno sa tawo sa palibot nga mayara sang duha ka mga dalagko nga matawo nga nagasakay sa motorsiklo nga nagabalik-balik sa lugar. Alas 4 ang takna sa kaina sang kagahon. Ginalantaw man nga hindi residente sa Barangay 35 ang naghimo sang krimen bangod makilala nila ini bisan pa sa panglawason kag tumandok sa lugar. Nagparugyan man ini sa mga residente nga maghalong bangod tuman kadelikado ang panahon sa karon. Sa pagpataya STL, so may isa na sa nga do may nadakpan di sila nga do kasi siguro basta illegal dakpon gid man hindi bala. So amo na sang kwan nga do wala lisensya ang ila STL. So isa na sa nagupon sa nagidakop. Do amo na do budopon sa CID. Ang kabay sa pagpahayag ni Barangay Kagawad Robert de la Peña sa Barangay 35 Bacolod City. Station 1, mayara sang duha ka igo sang bala sa ulo ang biktima nga si Jose Alan Braza. Nakuha sa crime scene ang 3 ka bala sang ginapatihan na caliber 45 pistol, cellphone kag identification cards. Suno kay sarona personal nga pagdumot si Braza. Suno kay saron na ginaimbestigaran pa sa karon kung ano ang gingamit sang duha ka mga ginatudlo nga suspetsado sa pagpalagyo bangod nagaaligar nga naglakat lang sila samtang may nakatuad naman nga nagsakay sila sa motorsiklo. Wala naman sang CCTV camera sa natabuan sang insidente. Apang ginatinguan pa nila nga makakuha sang footage sa mga CCTV camera nga mahimo nakakapture sa ila nga pagpalagyo sa lugar. Bisa initial lang ang kagaya sa ulo. May info kami na baton pero imbestigaran pa na namon kung ano katuod na nga impormasyon na baton namon. Nabatian si Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1.
Ako pa nga katapos sa Aki Quadra Robbery Group sa drug bypass operation nga ginparigayon sa Henrietta Village sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City alas 2 kay nasang kaagahon. Sunod kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station number 8 ang sospetsadong ginkala kay Alvin Martinez alias Spider-Man, 26 anyos ka residente sa Purok Maanyaga, Barangay Alihis, Bacolod City. Pahayag ni Puerto nga ang sospetsado ang kabahin sa mga una nga katapos sa Aki Quadra Robbery Group kagining masami nga nagabukas sa portahan kag nagataklas sa balay o kon bodega nga ilang nga target. Dugang pasiri nga hindi lang pagpangawat naga-engage man ini sa pagpang-hold up, gani ini ang may ginhautan nga maarmas utang. Yara naman sa presohan sa Martinez nga mapatay sa Aki Quadra kay iban pa nila nga makopdanan sa tiligdan nga tuig. Ini ang madamo naman sa ginapagatubang nga kaso kalakip na ang robbery, illegal nga pagupot sa armas kag ang illegal nga droga. Apang ini ang nakabail sa sadto nga kaso sa illegal drugs kada kagwa sa Disyembre tuig 2021. Sa ginparigan nga bypass operation, ini ang nakuhaan sang ginabanta 20 gramos sang suspected shabu nga nagabalaro sa 136,000 pesos. Si Martinez ang magapagkatubang man sa Republic Act 10591 matapos makuhaan sang 35 caliber revolver nga may 3 ka live ammunitions. Giin pagkamayo naman ni Puerto nga madasig ang mga personnel siri kag gayon nga naagaw ang armas sang suspetsado. Sa karon si Martinez ang kaunong nasa kustudiya sa Bacolod Police Station number 8 kag magapangatubang sang nagakaigo nga kaso. Nakuha pa nga more or less 20 grams. May saka 38 revolver at lokal ammunition. Ang background sa aton yung suspect, ano gining una-unang upod na Kikwadra. Ato nagkalamatay ang mga grupo na Kikwadra ara na sa depresyon. Amo ni nga wala sa upod pamatay sa ila. Ang December sa nagwa last year, pagwa yan, amo na nagbalik naman siya. Si Police Station o kon Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station number 8. Isa ka senior citizen ang ginpatay sang iya abiyan nga hubog sa sitio Bugas, Barangay Quintinremo, Moises Padilla paagi sa paglampo sang bato kag panggutrab sang iya nga kunaliog. Suno kaya Police Staff Sergeant Jerome Vinson, investigador sang Moises Padilla Municipal Police Station, ang biktima ang ginkilala kaya Christy Toto Sambilidad, 66 anyos, residente sa nasambit nga barangay samtang ang suspetsado ang ginkilala kay Arnold Kahilwayan alias Bayot. Santo sa investigasyon nagapanyapon ang biktima sang hinali na lang nagabot sa ila balay ang iya abiyan nga si Kahilwayan nga ginaligar hubog. Ini ang normal naman nga matabo bangod masamiman sila nga updanay sa pag-inom. Suno sa apos ang biktima nga amo lang ang upod sini sa balay kang nagaisahanon nga witness sa krimen, maayo ang pag-istoryahanay sang duwa kag wala man sang natabo nga komosyon. Apang hinali na lang ang ginampusan sang suspetsado ang tigulang sang bato sa likod nga bahin sang ulo. Sang ini ang natumba gilayon pa gingulot niya Kahilwayan ang liog sang senior citizen gamit ang binangon. Ginalantaw ni Vinson nga mahimo ginalay gaya ni Sambilad o kana ni Sambilad ang suspetsado apang bangod ini ang hubog na trigger ini gani iya ginpatay ang abyan. Kahapon sang hapon voluntaryo nga nagsungka siya sa Moises Padilla Municipal Police Station ang suspetsado sa bulig sang kagawad sang Barangay Quintinremo apang bangod naglaps na ang reglementary period, ipaagi na lang sa regular filing ang pagpasaka sang kaso. Personal naman ini nga nagpakustudiya sa kapulisan para sa safekeeping bangod nahadlok ang suspetsado nga kung magpauli ini sa iya puluyan siya ang pagabalikan sa pamilya sang biktima. Suno kay Vinson sa ila pagpakikinunanon sa suspetsado, hindi na niya madumduman ang hitabo bangod sa tuman nga kahulogbon. Willing naman ang pamilya sang biktima nga pagpasakon nga mga magapasaka sang kaso. Istorya sila tapos pulpilan ni kuno ginampusan sa bato sa suspect ang biktima ta naigo sa ulo niya dampi sa likod nga part pag tumba kuno gin slice niya sa liog sang bulo yung binangon gin nagutrabi sa liog ako sa may witness nga minor de edad apon sa sang biktima gastorya na laman sila kuno galing kita observe niya ubog ni sa suspect ta. Nabatian si Police Staff Sergeant Jerome Vinson, investigador sang Moises Padilla Municipal Police Station. Positibo ang rice retailer sa Burgos Public Market nga masarangan ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos nga panubuo ng presyo sa bugas apag mahimo nga makaligad pa sa 3 tubtob 4 ka tuig. Suno kay Joaquin Valencia, 76 anyos nga nag-upisa ini sa pagbaligya sa bugas sang siya ang 30 anyos pa lang. Gindumduman sini nga sa tiyempo ni late President Ferdinand Marcos Sr. nagabaligya ini sa bugas sa balor 15 pesos.
Bangod sa maayo nga pamalakad Santo ni Marcos Sr., gani wala man ini nagbaylo kag suporta sa bata sila nga si Bongbong Marcos Jr. Sa kay Valencia, nagapatis siya nga kung isubsidize sa Marcos administration ang abono sa mga mangunguma mahimo panubo ang presyo sang bugas. Pangamirado ini nga hindi madali ang magpatigayon o kung mapatigayon ang pagpanubo sa presyo kundi amat-amat kag kada o kung magadangat pa sa 3-4 ka tuig. Win-win solution naman para sa iya kung amat-amat na nga mapanubo ang presyo sa bugas bisan hindi maglabot sa target nga 20 pesos bangod. Apisar nga magabarato ang ginabligya nila nga mga retailers, kabaylo sini ang mas madamo nga Pilipino nga makakaon. Sa karon ang presyo sa bugas ay sa 40 to 50 pesos kada kilo. Wala naman ang bago ang presyo sa bugas sa balin sa nag-umpisa ang pandemic. Apang ginalauman na sini nga magasakang presyo sa masunod nga adlaw bangod sa pagmahal sang krudo. Sunod kay Valencia, nagabakal ini sang bugas sa mananasari nga lugar kalakip na sa Iloilo kag bangod sa pagmahal sang krudo. Kadungan man nga nagamahal ang transportasyon o transportation cost sang produkto. Sa piya kabahin dako naman ang nabulig kay Valencia sang nasabit nga negosyo bangod kapin 40 ra ka tuig sini ang pagbalik sa bugas napatapos na niyang 4 ka mga kabataan kaglon sa mga professional kay ining lakipan sa isa ka municipal judge, nurse kag sa karon nagatudlo computer engineer kag isa pa ka computer engineering graduate nga nagatrabaho sa karon sa isa ka ahensya sang gobyerno. Kung i-subsidize siya ang mga abono dahil mga fertilizer pinangganan sa farmers, mabalik na 20 Kung hindi pa 1 year, 2 years, 3 years bro. Kung ginahangad niya nga panubuon, panubuon na. Kung para sa masa, kung makimasa siya. Kasi siguro kuya nga panubuon niya ganito, pasip lang, di mangi 20 siguro. Matamat lang. Si Joaquin Valencia, ang rice retailer sa Burgos Public Market. Ginalantaw sang tagpamaba sang bantay bigas nga mabudlayan ang gobyerno sa pagpatuman sang ginaplano ni outgoing Department of Agrarian Reform o DAR Secretary Bernie Cruz nga magdiyon sang mega farm paagi sa pag-consolidate sang rice production sa mga magagmay nga farmland sang Comprehensive Agrarian Reform Program beneficiaries agud nga malabot ang 20 pesos nga presyo sang bugas. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Cathy Estavillo, agud nga mapatuman sang DAR ang ginaplano nga mega farm, kinahanglan nga inganyohon sang gobyerno ang mga tag-iya sang small farmlands. Ginpahayag man sini nga tuman kataas ang ekspektasyon bangod ginapahayag nga sa 1,000 hectares farmland ang makapatubas sang 23 million metric tons sang bugas. Suno kay Estavillo do kaangay wala nagtuon si outgoing Secretary Cruz sa pagpahayag sini bangod ang average nga patubas kada hectare ang yara lamang sa 85 ka bands sa nga bugas sa mga irrigated rice lands. Suno kay Estavillo dapat nga maghimo gilayon sang tikang ang Department of Agriculture paagi sa paghatag sang subsidy sa mga mangunguma. Suno diri madamo na sa mga mangunguma ang nagapangduwa-duwa nga magtanom bangod sa tuman kamahal nga presyo sang gasolina, abono kag renta sang makina. Ginpahayag man sini nga ginasalig lamang sang gobyerno sa importasyon ang kakulangan sa pagkaon, samtang tuman naman kanubo ang pondo nga ginapain sang gobyerno sa sektor sang agrikultura. Ginpahayag man sini nga posible ang 20 pesos kada kilo sang bugas kung matagan sang gobyerno sa nagakaigo nga subsidy ang mga mangunguma. Suno pa kay Estavillo, kinahanglan man i-repeal ang RA 11203 Rice Liberalization Law bangod sa nasambit nga layigin higtan ang gobyerno sa pag-intervene sa pricing sang bigas sa merkado, apisar nga ang promesa sa RA 11203 nga palabuton sa nga 25 pesos per kilo ang presyo sang bugas sa merkado, apang wala matabo sa sulod sang 3 ka tuig. Yung mga pagko-consolidate mismo dun sa small farmlands ng mga magsasaka ay mahirap yun. Kailangan nilang i-encourage o i-encourage pa yung mga magsasaka na ipapaloob nila dun sa mega farm na sinasabi niya. Pangalawa ay masyadong mataas yung expectation. Nabatian si Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo. Nag-appoint na sa magapungko nga City Legal Officer ang sang syudad sa Bacolod si Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Sa interview sa Bombo Radio kay Atty. Bong Dilag, ang tagpamaba ni Benitez ang gin-appoint bilang City Legal Officer amo sa Atty. Romeo Carlos Ting Jr. Kag sunod sa iya ang magapungko bilang Secretary to the Mayor si Atty. Carol Joseph Chu. Samtang Bacolod City Administrator naman si Atty. Pacifico Boyet Maghari III. Kag madumduman nga matamat man nga ginhingad ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez ang team sini nga iya nga mangin kaupod sa pagpungko sa bilang alkalde
sang syudad sa Bacolod sa Hunya 30 sang Udto. Ginkumpirmar sang Provincial Veterinarian sang Negros Occidental nga ini ang magaritiro na sa Hunyo 30. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Nante Dicena, magaritiro na siya bilang Provincial Veterinarian kag siya ang pagabusla ni Division Head Dr. Placida Jimena. Suno kay Dicena, magapungko ini bilang Food Security Consultant sang probinsya sang Negros Occidental, santo man sa promesa sang gobernador ko siya ang makaritiro na. Igatugya naman sini sa Officer in Charge sang Provincial Veterinary Office ang pagpadayon sa mga programa nga naumpisahan na sini. Nagpatigayo naman inisang team dinner sa Provincial Farm. Suno kay Dicena, ang Provincial Farm ang gintukod sang Provincial Government agud butangan sa nga ginasagod nga mga hybrid nga baka kaangay sang Wagyu. Samtang nagapati naman ang Provincial Veterinarian nga nakadepende sa nagapamuno ang pag-address sang problema sa food security. Ang agreement sa aton gobernador, lisensya kita sa aton provincial administrator at 2 months ago, muna ang June 30 ko ma-retire, no? Then nagpromisa sila nga imo nila ko provincial consultant on food security sa July 1, no? Nabatian si Provincial Veterinarian Dr. Nante Dicena. Sa ato katapusan nga balita, ginarespeto sa National Commander sa Task Force kasanag agtikang sa Agrarian Reform Program Officer 1 o kag Parpu 2 sa Negros Occidental nga paghitso sa mga dokumento para sa reinstallation sa mga carp beneficiaries sa Barangay Dulao, Ciudad sa Bago, Negros Occidental. Apang nagpanindugan man ini nga hindi na siya mag-honor kay Marpo Auri o kon Aurea Lingamin. Suno kay John Chong, nag-request na ini sa Department of Agrarian Reform Regional Director nga si Sheila Enciso nga ma-inhibit na si Lingamin o kon Islan agud nga maparasig ang reinstallation sa mga carp beneficiaries. Gipasaka naman sang kaso si Lingamin bagod sa pagpagatiga sa di nga i-reinstall ang mga carp beneficiaries sa Hacienda Bonifacia, Barangay Dulao, Bago City. Ginpalangat niya naman ang ginapanghimo ni Lingamin sa National Office sang DAR. Isa sa idi na gusto ni Chong ang pahayag ni Lingamin nga kinahanglan sini nga hulaton ang desisyon sa Provincial Agrarian Reform Adjudicator o kon PARAD angot sa reinstallment sa mga carp beneficiaries sa Hacienda Bonifacia. Well, in fact, sir, no, inarespeto, tama na po. Pero ako, sir, gabasi ko sa documents, ginauyatan ko subong, kag siguro anytime from now, basi padulungan kada sa amon nga staff, no? Kay una-una, ina nga dokumento, nagapamatuod, until now, inang title nga ginauyatan, nga posisyonan sang nagarinta, dira subong, under pa inaiya sa ARBS beneficiary. Sabat ni Lingamin, nga hindi ko na nasa dapat entertainon, kay in fact, ako request gani, nga ipa-inhibit na siya. Si Task Force kasanag National Commander John Chong. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minutos na. Ang nakaligad sa takda alas 5 sa hapon mga kabombo. Aton anay panumalikan aton sa ring mga headlines. Mekaniko ginpatay sa tupad mismo sa Iabata nga babae sa Barangay 35, syudad sa Bacolod kay nasang aga. Daan nga hiligot-anon isa sa mga motibo nga ginalantaw angot sa pagpatay sa mekaniko nga si Jose Alan Braza. Anay miyembro sa Key Quadra Rubber Group dakop sa drug bypass operation sa Singkang Airport. Senior citizen ginpatay sang iaabian nga hubog sa banwa sang Moises Padilla. Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nag-appoint na sang City Legal Officer sa idalom sang iya administrasyon. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos sa kaligad sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, petsa 8 sa bulan sa Unyo tuig 2022. Kag sa katapusan kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapod pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Kag sa aton sa nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa isa sa mga kontatag para matisang Bombo Radio Bacolod, may tigulo Rihas. Sa Rihas nagakapot sang hugot. Kamot nga ang mga tudlo nagakupkup. Kaangay nga siya nagahamboy samtang nagaduko. Mga luha nagatulo. Sa mabugnaw nga Rihas ikaw nagtupa. Sang maubos ng swerte ikaw natikma. Sa bypass operation nga wala mo ginpaabot. Nagapinsal ka nga sa imo may nagamaninoy gani ili ka malabot. Sa karsel nga imo ginsudlan, tanan nga mga sala imo gininulsuran. Nagpakabuot gani ikaw ang naparulan, kag ikaw sa kulihi nag-angkon sang kahilwayan. Apang imo kahilwayan wala nadugayan. Sa isa ka bypass operation liwat ka nga nadakpan.
Ang daan nga bisyo imo naman ginbalikan kay ang droga nagapanalaitay na sa imo kaugatan. Kadamo sang kaangay sini nga hitabo sa atong sosyedad nga programa sa addiction wala piho. Kung ang mga nalulong na sa droga wala rehabilitasyon, bisan pakayon kag pakulbon sa bisyo magabalik sa gyapon. Ang ini nga panghuna-huna nga pananawan ang ipadala ni Fred Sanchez sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok. Oras nga Bombo Radio Bacolod na Philippine Standard Time, 49 minutos na kaligid sa nga alas 5 sa hapon. Welcome mga pinapagpalakid siya natutunan Bombo Report sa afternoon edition pang Martes ng edisyon o pang Miyerkules ng edisyon yung iyo pinatutunan pizza 8 na kita karoon sa bulan sang Hunyo. Kamusta na kabo mga suki naton, mga tagpulamati natin mga kabumbo natin sa kabusan syudad sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental. Masako-sako na ka naton sininga palibot sang syudad sa Bacolod, inong puli na sa aton sininga mga trabahante. Ang aton nga madalang karon magutok-utok na, no? Bumper to bumper na ang flows and traffic sa pila ka mamayro dalanon sa aton sininga syudad. Of course, kinabi-abay taman makatutok sa aton sininga FB Live, sa aton sininga YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas nga bayan sa Pilipinas, di mas nga bayan sa kalibutan, ilang makita nila ba tayo natin papalagan sininga hapos niyo palatutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kaupo dyan tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. No mabalita ang aton gagputamod, sa aton simple pa nga mabalita lokal police station noon wala pa sa matungod ka suspect sa natabo nga pagtiro patay sa isaya ka mekaniko kay nasa ngaga sa may barangay 35. Santang manguma patay man sang ginutang dito sa may syudad sang Kabangkalan. Kaga sa ato sila balita sa palibot niya sang pungsod, Commissioner Socorro Inting gindesignar kon bilang acting chairman sang Commission on Election. Kagang syudad niya sang Davao may ara na kason sang 17 ka maginapatihan kaso sang Chikungunya. Daw kaangay mo na isang dengue, lamok man ang ginalinan mo. Yung kaso sa Chikungunya mga kapinan. Santa sa balita iya sa palibot sang balita sa gwa sang sa ibang ibanyo sa kalibutan, balita nato international, 17 patay 50 pilason sang madiskarel ang isa ka train dito iya sa may eastern Iran. Kag residente ni sinaton sa barangay 35 sining syudad ya sa Bacolod Santa nagaplo pangapi pasado alas 6 ng aga ining si Brasa may duwa kuno ka mga kalalkinan nga nagpalapit siya ang isang tupad siya kag nagatiro mga kadamo sang pilas nga nangkod sining biktima kag isa dito yung tanaw sa pilas sa ulo nga mongituran sa iya gilayon nga kamatayon. So, hindi pa man matumod gid sa kapulisan sa police station number 1 kung gid balang motibo. Kay ti ini si Brasa as ginapahayag nga nangin asset man ikaw sang CIDJ. Kaga katapusan dito nag-upod sa consumption sang illegal gambling. Mga kaminan, kay dira sa barangay 35 sa mga interview sang pila ka mga barangay official kay nadra, di sang aga, wala man sa sing record yun labi, mga bad records, kung mga team records na si Brasa iya sa barangay 35. Sa mo pa na ginatumod sang pulis, kung sino ini mga subsado, kaano gibla posible,
ang motibo no sa pagpatay sining biktima kiti natabo ini pasado alas 6 kinas nga aga pero alas 4:05 kagahon no earlier than that maining mga suspect daw nagpulo pangapi na nagbakal nga nila kuno kape siguro ginasulo sa iting na nila kag ginapangita nila ining biktima o galing kay ulo adlaw niya nagwa dira sa kapihan da sa may kapihan sa may kuan dilo lamisa la ni nga may kuan abi may atop-atop malapit sa isa ka multicab no may multicab gani may mga igo pa sang kuan igo pa sang bala no sang armas lutang no kay ning biktima tingaton din na siya nakakuha niya nagapungko na sa bangko o nagasandig nila sining multicab no wain sa nagkahalin siya bangko bangod sang golpeada kagapatal nga pilas no nga iya sining naangkon mga kaibigan. So ini nga sinaton ang biktima sinaton mo pa gina-verify man sa aton na Police Station Number 1 as payag kina ni Police Major Ramel Sarona jefe sa Police Station Number 1 nga ila pa gina-check no kung matuod gid la na nga asset gid no si Brasa sa CIDG no dito sa Bacolod. Mga nagaguluwa nga mga istorya no as early mga alas 6:40 to kinas nga aga natabo mga kabilang so ng area dira bagong dalan damo dira aga sabay-sabay kag mostly damo ida itawo thickly populated area na da hinggan sa dalan mo damo ida diya may mga kapiada may mga trochangge damo daga labay man kay damo na dira star pagaling kay ni biktima medyo aga-aga pa gapulo pangapit sa iya sa nang lulamisa na daw nga may motikab gamay daw pa yung payong lang nga da man siya parapitan sa sospechado kaga matapos sa gintiro ining suspect nagsakay sa motorsiklo duwasla na kag nagpalagyo padulong sa wala may bulan nga direksyon so gina-check ko sa atong kapulisan kung may mga posible may mga CCTV sa area nga makakuha sang CCTV footages ng atong kapulisan sa posible nga ma-identify ining mga sospechado. Galing kayo ng mga sospechado do may kuan man do may face mask do may tabon sa do nakabunet nakitigas kay sa motor mo naka-helmet paged makibanan sa mabulod-budlayan gid ma-identify unless kung ma-identify ang motorsiklo may aras ang plate number nga makita or na-capture sa CCTV kung may aras ibang CCTV sa area mga kibanan. Pero kung sila nga sa facial description niya sa suspect na mabulubadayan ng pulis bangod hindi gid klaro ang nawong sa mga sospechado kaya isamdang lagpas ang impano pa sinangaga itong duwada kamalaki na gani nga bakal kape nga daw man to ng kape do nag bit-bit man to kape bakal nila hindi ba gini pamilyar sa dira sa area no kung sino tong mga sospechado o sino tong mga kalalakinan kasi ko base ti part ni siga surveillance sila no sa iya no kag nabalanab lang ang oras sa kagahon daw early than that arad ang suspect ako ng biktima nagapulo pangapi no ti early at before mo sa gitiro la sa eskina sila to muna to no may nakitaan nga duwa ka mga kalalakinan man ang posible nga surveillance na kunara na iya ang biktima mga kabanan so bantay na ko dugang ma-update ibalaw tali ko sa atong kapulisan kay may na kuha na sila ng CCTV footages sa bahin niya sang mga sospechado. Sanbay na kamo sa News Center. Dugay mo sa ko labas kag paghanap ko na nga mga balita national. Ina inyo matian mga kabinan makaligan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Coronavirus disease. Isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo in na ginamit sa nakalipas na 2022 national local elections mula sa servers ng National Printing Office. Samantala naman, Vice President-elect Sara Duterte, mahigit daw sa 216 million pesos ang kabuang nagastos sa kanyang kampanyahan sa nakalipas na halalan. Si Senator Manny Pacquiao naman gumastos ng 119 million pesos noong nakalipas na halalan. Ang 60 million pesos dito mula sa kanyang sariling bulsa ayon sa kanyang idineklarang sose. Samantala naman, ilang mga bread maker sa Pilipinas, ito po yung mga nagtitinda po dyan sa mga bakery, gagamit na lang mang daw ng cocoa flour dilan sa mataas na presyuhan na ng trigo na ginagawang harina. Ang LTFRB naman maglalabas na ng desisyon ngayong linggo kaugnay sa petisyon na pisong dagdag sa pamasahe ng mga pampasaherong jeepney. Sa police report naman, gunman sa pagpatay sa sex worker doon sa Iloilo City, natagpo ang nakagapos at tadtad ng bala bago pa man masampahan ng kasong murder. Ang pamilya naman ng factory worker na namatay matapos kinain ng makina, sigaw pa rin ang hustisya. At sa mga balita naman mula sa ibayong dagat, ang Russia ay dineklarang ganap ng nakontrol ang kabisera ng Severodonetsk sa may eastern Ukraine, habang si Ukrainian President Zelensky naman itinanggi ang claim ng Russia. Sa sports balita naman, Nonito Donaire inamin ang malaking pagkakamali sa diskarte kaya pinabagsak siya ng Japanese superstar na si Naoya Inoue kagabi. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, binura na ng Commission Elections sa COMELEC yung mga ballot faces na ginamit sa nakalipas na 2022 national at local elections mula yan sa mga servers ng National Printing Office. Paliwanag ni COMELEC Education and Information Department Director James Jimenez na kailangang tanggalin na ng COMELEC ang mga ballot faces mula sa mga server ng National Printing Office kasabay ng pagkatapos na rin ang kanilang operasyon sa naturang State Printing Agency. Ito na niya ang pinakahuling step, ang pagtatanggal ng mga COMELEC data mula sa servers ng National Printing Office. Sinyales din ito ng ganap na rin daw na pagtatapos ng national at local elections ngayong taon sa Pilipinas, maliban naman sa mga present-specific ballots na ginamit sa nakalipas na halalan sa bansa. Sinabi din naman ni Commissioner Jimenez, okay naman ay si Director Jimenez, na tinanggal na rin ng COMELEC itong mga ginamit para naman sa kanilang mga roadshows. Ito yung mga test ballots, ganyan din naman ang mga balota na ginamit para naman sa overseas voting. Samantala ay naman sa COMELEC official na itatago pa rin ng COMELEC yung kopya ng ballot faces at iba pang data na kanilang ibinahagi naman sa National Printing Office.
Samantala, idineklara naman ni Vice President Sara Duterte Carpio na mahigit sa 216 million pesos ang kanyang kabuuang nagastos sa kampanya sa nakalipas na halalan. Sa isinumiting Statement of Contributions and Expenditures o SOSE sa Commission on Elections, nasa kabuuang 216,190,935 pesos ang total expenditures ni Vice President-elect Sara. Sa naturang halaga, nasa 79,581,690 pesos ay mula sa in-kind contributions na natanggap mula sa ibang sources, habang nasa 136,609,244 pesos naman ay in-kind contributions na nagmula sa kanyang political party. Base din sa sinumiting SOSE, nakasaad na hindi nakatanggap si Sara Duterte Carpio ng cash contributions mula sa ibang sources o sa kanyang political party. Nauna na nga rin nakapaghain ng SOSE ang running mate ni Duterte Carpio na si President-elect Ferdinand Marcos Jr. kung saan nasa kabuang mahigit 623 million pesos ang nagastos nito para sa kaniyang kampanya. Sa kaugnay pa ring balita naman, humabol din kanina si Senator Manny Pacquiao. Kanyang staff ay nagsumite rin nitong araw sa COMELEC ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE noong nakalipas na halalan. Idineklara ni Pacquiao na tumakbo naman sa pagkapresidente. Umabot daw sa 119 million pesos ang kanyang ginastos sa pangampanya, kung saan nasa 62 million pesos dito ay mula raw mismo sa kanyang sariling bulsa. Sa kabuang 119,128,914 and 14 centavos, ito po yung kanyang total campaign expenditures. Ang nasa 62,677,926 and 12 centavos ay mula umano sa kanyang personal funds, habang nakatanggap naman si Pacquiao ng 7.7 million pesos na cash contributions, at nasa katumbas naman na 48 million o 48.7 million ang in-kind contributions. Kung malalay sa si Pacquiao at si Senator Cynthia Villar sa mga bilyonaryong senador, kung pagbabatayan naman ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Mako pa tayo sa mga karagdagang balita. Ilang mga bread makers sa Pilipinas gagamitin na ang cocoa flour dahil sa mataas na presyo ng trigo na ginagawang arina. Kaugnay ng balita niya na may nakalap na balita si Bombo Gerald Ulev. Nakatakda na raw umpisahan ng ilang bread maker dito sa Pilipinas ang paggamit pa rin ng cocoa flour kasunod ng pagtataas ng presyo ng trigo na ginagamit din sa paggawa ng harina. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay incoming Department of Trade and Industry o DTI Secretary Alfredo Fred Pascual, sinabi nitong nakausap na niya ang ilang nagmamay-ari ng panaderya at handa na raw ang mga ito sa pag-shift sa cocoa flour mula pa rin dito sa nakagawiang harina na mula sa trigo. Anya sa pag-aaral na isinagawa ng Department of Science and Technology na patunayang okay naman itong paggamit ng harina mula sa niyog. Malaki rin umano itong tulong sa mga nagmamay-ari ng bakery dahil mas mura ito, hindi gaya ng harina mula pa rin sa trigo. Hinikayat din ng opisyal ang mga panadero na gumamit na rin ng cocoa flour para mas makatipid ang mga ito. Ang ating Department of Science and Technology ay napatunayan na yung cocoa flour ay magandang pang-supplement ng wheat flour. Kausap ko kagabi yung isang kaibigan ko na malaki ang negosyo sa bread making. Uumpisahan na raw nila yung paggamit ng cocoa flour na up to 10% yung paggawa ng tinapay. So malaking kabawasan yun sa presyo. Sa panayam naman ng Bombo Radio Philippines sa tindera ng tinapay sa isang bakery na si Claricel Casuela, sinabi nito nga nagtaas na raw ng ₱1 ang isang piraso ng ilan sa kanilang tinapay. Ito ay dahil na rin sa mataas na presyo ng harina na gawa sa trigo. Ngayon po, yung ilang tinapay lang, nagtaas ng ₱1. Hindi naman ito sigurado kung tatangkilikin pa ng mga customers ang kanilang tinapay sakaling gagamit sila ng cocoa flour.
Pero para sa tumatangkilik ng tinapay sa naturang panaderya na si Melody Antibo, okay lang naman daw sa kanya ang paggamit ng harina na gawa sa niyog. Siguro naman po basta safe, tapos mas makakamura. Bakit hindi po? Pwede naman po, basta safe nga po. Safe naman siya. Kung makakamura po, much better po. Basta mabigat sa tiyan. Lahat naman siguro ng bagay nagtataas na ngayon, so no choice po. Basta food naman po, pwede naman po. Opo, dito po kami lagi bumibili pag break time po namin. Una rito nangako ang papasok na DTI chief na kanilang babantayan itong pagtaas ng presyo ng tinapay pag upo rito sa pwesto. Ang isa pa natin binabantayan yung hindi nga tinataas yung presyo, binababahan naman yung weight. Ano? Di ba nakita nga natin sa pandesal, nami-maintain nila yung price pero paliit ng paliit yung size ng pandesal. Yun ang mga binabantayan natin na sumusunod sila sa suggested retail price dun sa mga basic commodities na nakalista sa ating batas, yung sa Price Act. Maliban dito, mainam din umanong bantayan ang mga negosyanteng nagiging dahilan ng artificial na pagtaas ng presyo ng mga harina sa ating bansa. At binabantayan din natin yung nag-hoard, parang gumagawa ng artificial shortage ng produkto sa market. Pag short ang supply, siyempre tumataas ang presyo. Pero artificial lang dahil meron naman supply na tinatago yun yung hoarding. Ano? Yun ang binabantayan din ng pamahalaan. Tsaka yung cartel, mga iba't ibang nagbebenta, nag-uusap-usap at nag-agree na sabay-sabay sila magtataas ng presyo. Ang naapektuhan yung mga consumer. Kasi ang ekonomiya natin nakabase sa competition. Hindi lahat regulate ng government. Kano-kanong presyo, depende yan sa supply and demand and depende sa competition ng mga nagsusupply. Sa competition din ng mga consumers na namimili. Naniniwala naman si Pascual na gumagawa ang ating pamahalaan ng hakbang para matugunan ang naturang mga issue. Ang ating pamahalaan ay gumagawa ng paraan para ma-address yung mga issues. Kung ngayon yung financing ng micro enterprises, lalo na yung mga nangangailangan ng naubusan ng working capital o yung puuna na gamit pang araw-araw. Ang pagtaas ng presyo ng mga commodities at ibang mga bilihin na ating na-experience ngayon, tinatawag na cost push. Ito yung, siyempre, ini-import natin yung wheat, palagay mo, sa wheat flour para sa tinapay. So yung wala tayong magagawa doon dahil yun ang price ng pagkaka-import ng wheat flour, yun ang magiging basihan ng cost ng tinapay. Ang binabantayan natin yung profiteering, yung sobrang paggawa ng profit sa mga binebenta, kamukha ng bread, yung tinapay. Yun ang hindi natin ma-regulate yung cost ng inputs. Pwede natin ma-regulate, hindi naman ma-regulate, mabantayan yung tinutubo on top of the cost. Pero hindi na raw kontrol ng ating pamahalaan ang mataas na presyo ng prime commodities na ipapasok pa lamang dito sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa ibang balita natin, hindi para posible sa ngayon na maibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos batay sa kasalukuyang data. Ay naman ito sa naging pagtaya ng Department of Agriculture Secretary William Dar. Ayon sa kanya, busod na rin ito na nangyayaring giyera ngayon sa pagitan ng Ukraine at Russia dahil sa pumapalo na ngayon ang production cost ng palay sa 11 pesos and 50 centavos kada kilo. Habang bunsod naman ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at fertilizer umakyat pa sa 14 pesos and 80 centavos ang kada kilo naman sa production cost ng palay. Sa kasalukuyan, ang farm gate price ng palay ay pumapalo na sa 19 pesos per kilo.
Subalit ipinunto naman ni Secretary Dar na maaring may baba ang presyo ng bigas sa 20 pesos kung maibababa din yung tinatawag na production cost. Inalimbawa nito sa bansang Thailand na ang kasalukuyang production cost sa palay ay nasa 8 pesos ang katumbas kada kilo, habang mas mababa naman ang production cost sa Vietnam, nasa 6 pesos lamang kada kilo ang production cost doon. Iginit naman ng Department of Agriculture Secretary na magandang pangitain ng kagustuhan daw ni President-elect Bongbong Marcos na maibaba ang presyo ng bigas sa 20 pesos, subalit kailangan pa niyang ito ay may pagplanuhang maigi kung paano talaga may sasakatuparan. Samantala, narito inihag nga ng Department of Agrarian Reform Secretary Bernie Cruz na nakapagbalangkas sila ng isang estratehiya para makamit ang target ni Marcos na 20 pesos per kilo. Ito'y posible daw maabot ng mas maaga sa taong 2023. Aniya, posibleng naturang plano sa pamamagitan ng Mega Farm Project ng Department of Agriculture. Subalit ang dito kay Department of Agriculture Secretary Dar na posible lamang ang 20 pesos na per kilo na price cap kapag bibilhin ng gobyerno ang bigas mula sa mga magsasaka at ibenta ito sa halagang 20 pesos kada kilo, kung saan 123 billion pesos ang gugugulin na gastos dito ng gobyerno para naman may baba ang presyuhan ng bigas. Sa karagdagan pang mga balita, nakatakda namang dumalo si President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit na gaganapin sa Thailand sa buwan po yan ng Nobyembre ng kasalukuyang taon. Ito ay matapos nga na personal na imbitahan si Marcos Jr. kasabay ng pag-courtesy call ni Thai Charge d'Affaires Thawat Sumitmo sa kanya para dumalo sa APEC Summit kung saan nga ito ay gaganapin sa Thailand na siyang tumatayong kasalukuyang APEC chair. Ito na ang unang international meeting na dadaluhan ni President-elect Marcos bilang isang pangulo ng bansa. Ang two-day APEC Summit ay nakatakdang gaganapin yan sa Nobyembre 18 hanggang 19 na siyang magiging unang face-to-face summit simula po noong taong 2019 na gatherings doon sa Chile dahil nga sa nangyari doong local protests mula nang tumama ang COVID-19 noong taong 2020 at 2021. Isinagawa na kasi ang APEC Summit sa pamamagitan po yan ng online. Inaasahan na si sentro ang APEC Summit na ito ngayong taon sa temang One Connect Balance kasabay ng paglalayon na mapanumbalik ang ligtas at convenient na cross-border travel para mas mapabilis pa ang economic recovery mula sa pandemya. Samantala, sa ibang balita naman, itinalaga muna si Commissioner Socorro Inting bilang acting chairperson ng Commission on Elections sa COMELEC. Kinumpirma ni Francis Arabi ng COMELEC Education and Information Department ang pagkatalaga muna kay Commissioner Inting simula ngayong araw. Anya, epektibo pa noong Hunyo 2 ang designation actually nitong si Inting sa naturang posisyon sa COMELEC. Ito na ang kalawang pagkakataon na naging acting chairperson ng COMELEC si Commissioner Inting. Una itong naitalaga bilang acting chairperson na magretero naman si COMELEC Chairman Sheriff Abbas noong lamang buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon. Kalaunan ay tinalaga naman bilang chairman ng COMELEC si Commissioner Saidamin Pangarungan, subalit na bypass ng commission appointments nito lamang nakalipas naman na linggo. Samantala, nakatakda umanong magdesisyon ngayong linggo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kaugnay sa hiling na taas pasahe sa mga jeepney. Kinumpirma ni LTFRB Executive Director Tina Casion na tinatalakay na ngayon ng LTFRB Board ang motion para sa reconsideration ng transport groups matapos ngang ibasura ang hiling na taas na pasahe noon pang buwan ng Abril. Ang provisional increase na minimum sa pasahe na 10 pesos mula sa kasalukuyang 9 pesos ay una na ring ibinasura ng LTFRB. Noon namang taong 2018, meron na ring pinagbigyan na 10 pesos na minimum fare nang umakyat sa 40 pesos ang kada litro ng krudo, pero muli naman itong ibinalik sa 9 pesos ang pamasahe makalipas ang ilang mga buwan dahil sa pagbaba na rin ng presyo ng mga produktong petrolyo. Pero sa kasalukuyan ay doble na ang tinaas sa presyohan ng krudo, kung kaya't patuloy na inihihirit ng ilang mga transport group na dagdagan pa ang pamasahe ng kahit na 1 piso. Mula noon namang buwan ng Enero ng taong kasalukuyan,
Nasa kabuang halos 58 pesos na ang itinaas ng krudo hanggang nitong mga linggo na ito. Habang sa gasolina naman ay nasa mahigit na 38 pesos na ang oil price increase sa loob lamang po yan ng halos 5 buwan. Samantala ang LTFRB naman ay muling magsasagawa ng final hearing bago matapos ang buwan na ito, kaugnay naman sa isang hiwalay na petisyon na humihiling ng 6 pesos na dagdag na pamasahe. Samantala, iniulat din ng LTFRB na ang mga public utility drivers at operators ay makakaasa umano ng isa pang round ng subsidy sa unang linggo po yan ng buwan ng Hulyo na nagkakahalaga ng 6,500 pesos. Sinasabing nasa 200,809 na mga jeepney drivers at operators naman ang nakatanggap na rin ng ayuda na cash aid mula sa kabuang 264,000 na targeted na mga benepisyaryo. Mamaya babalikan natin ang isyong yan, mga kapanaim natin, isang pong leader ng mga driver ito sa ating bansa. Kaugnay pa rin dito sa nakatakdang pagpapalabas ng panibago na namang pagkataas. Ito naman ay kaugnay ng pamasahe para naman doon sa mga public utility jeepneys. Makalipas naman nga itong sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo at ginarin itong petisyon ng mga transport groups kaugnay pa rin sa pagmahal na rin ng mga pamasahe, lalo na itong fuel oil price hike. Samantala sa iba pang mga balita, positibo naman si President-elect Ferdinand Marcos Jr. na maipagpapatuloy sa ilalim ng kaniyang papasok na administrasyon ang pagkakaibigan at diplomatic relationship ng Pilipinas at ng China. Ginawa ni Marcos Jr. ang naturang pahayag sa kanyang naging speech sa isinagawang joint event na inorganisa po yan mismo ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry, kasabay na rin po yan na pagdiriwang ng ika-120 na kasarinlan, 124 po yan na anibersaryo ng kasarinlan po ng Pilipinas at ika-21 Filipino-Chinese Friendship Day. Sinabi rin ni President-elect Bongbong Marcos na ang ilang dekadang pagkakaibigan at relasyon ng Pilipinas at ng China ay magpapatuloy, kakibat na rin po ng pagkakaroon ng isang mutual benefit para sa mga mamamayan mula sa trade, arts, culture, athletics hanggang sa pagkakaroon ng kapayapaan at stability sa rehiyon, para na rin sa employment opportunities para sa mga mamamayan at gayon na rin yung pagpapaabot ng tulong sa gitna ng pandemya. Kabilang na rin dyan ang cooperative partnership sa pagbibigay ng mga donasyon. Sa naturang virtual event, nakibahagi din at nagbigay ng speech si Pangulong Rodrigo Duterte, si Vice President-elect Sara Duterte Carpio, dating Pangulong Gloria Arroyo at ang Ambassador of the People's Republic of China to the Republic of the Philippines na si Wang Chilian. Samantala, bago tayo magpatuloy, ay balikan lamang natin itong issue naman sa oil price hike at ginarin sa nakaamba na pagpapalabas ng LTFRB ng dagdag pamasahe para naman sa mga public utility jeepneys. Ito po yung mga PUGs. Kasama natin live nationwide worldwide si Mr. Mar Valbuena, ang chairman ng grupong Manibela, Samahang Manibela, Mananakay at nagkakaisang terminal ng transportasyon. Mr. Valbuena, si Bombo Elmar ang yung kasama. Partner ko rito si Bombo Everly. Good evening po sa iyo, Sir Mar. Good evening po, Sir Elmar and Ma'am Everly. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga kamanibela at sa mga mahal po nating mananakay. Alright, magandang gabi rin po, Sir Mar. Ngayon pa lamang yung pagtaya ng Department of Energy, makalipas yung price hike ngayong linggo, abay, next week, tila may nakamba na naman daw na all price hike. Kayo dyan sa grupo ng mga manibela, yung ating mga drivers, operators, pag ganito na, ano na yung mga nararamdaman nyo, mga pananaw nyo? Pag walang humpay, itong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, ng krudo, Mr. Valbuena, sir. Sir Elmar, yung katotohanan po niyan, nakakapanlumo po yung presyo ng produktong petrolyo ngayon na talagang pumalo na sa pinakamataas na antas nito na halos umabot na ng 90 pesos. Talagang yung ating mga kasamahan po sa transport sector, nahihirapan na talaga kung paano po pagkakasyahin yung kita sa maghapon. Okay. Kanina rin, sir, pero may mga report katulad kanina, may mga promo naman daw na ilang mga gas station dyan
hanggang magtatapos daw yan dito sa Hunyo 11, simula ngayong araw. Paano niyo ito tinatanggap dyan sa mga jeepney? Opo. Actually po, may mga nakalagay po doon sa mga gasolinahan ngayon na merong pong discount yung kanilang mga produktong petrolyo, particular po sa crudo. Yan po yung kadalasang ginagamit po ng mga jeepney, UB Express, mga buses, at saka mga taxi po, TNBS, mga gasolina naman po. Ang sinasabi po sa atin sa gasolinahan na kapag maggagas ka sa kanila, may discount at least piso. Pinakamalaki na po yung 2 piso. Pero Sir Elmer, napakahirap pa rin po dahil kahit po magbawas, 80 pesos pa rin po na presyo po ng kada litro ang binabayaran po natin kapag nagkakarga po tayo. Sa maghapon, kumukonsumo po kami ng halos 20 liters, 1,600 po yan kung susumahin po natin sa ngayon. Dati po, last week, nung tumaas ng 2 piso, kumikita na lamang po kami ng 300 sa isang araw mula alas 4 ng madaling araw hanggang alas 7 po ng gabi. So gano'n na pala katindi ha. Sabi nga kanina 58 pesos na ang itinaas mula nitong January lamang. Nangangalating taon pa lamang tayo. Mr. Balbuena, ang nagpahiwatig ang LTFRB, ngayong linggo, posibleng aprubahan nila itong provisional increase, piso. So kung 9 pesos yung minimum fare sa jeepney, magiging 10 piso. So sa tingin nyo, sapat na ba ito? Okay na ba ito sa inyo? Kung sakasakali aprubahan ngayong linggo? Kung titignan po natin, kulang na kulang pa rin po yun. Kasi nung panahon po na 40 pesos, 45 pesos pa lamang po ang presyo po ng diesel, inaabot na po tayo ng 10 piso ang pamasahe na nag-petition po tayo noon. So ngayon, doble na po yung itinaas. Piso pa rin po yung idadagdag. Pero ganun pa man po, laking pasalamat na rin natin kasi nga kahit papano kada biyahe may idadagdag na piso kung manggagaling ka ng terminal. May kung 16 po yung sakay, 16 na piso rin po yung may dadagdag at may kakarga po natin na pandagdag po sa diesel. Okay. Anong pananaw mo? Dahil ang sabi ng LTFRB ngayong buwan bago matapos ito, maghihiring na naman sila doon sa may isang petition pa ng ilang mga transport groups sa 6 pesos naman para sa taas pamasahe, 6 pesos yung 6 pesos na yan, anong tingin niyo naman dito, Mr. Balbuena? Yun po yung nararapat na pagtaas po sana ng aumento po sa pamasahe. Dahil po nung 40 pesos po ang diesel, 9 pesos na po ang pamasahe. So ngayon nagdoble na po, higit pa. So dapat kung susumahin natin 18 pesos na o aabot na po sa 20. Kaya lang po, napakahirap din po sa atin na yung ating pong mga kababayang mananakay, masyado rin pong pabigat para sa kanila ito. Pero humihingi po tayo sa kanila ng pangunawa, katulad po ng sinasabi natin na kahit kaunti lang habang ganito po yung presyo ng diesel, maintindihan po nila na kailangan din po namin magtaas para po makapagserbisyo kami ng maayos. Dahil po bukod po sa crudo, marami pa po kaming ginagamit sa sasakyan, katulad po ng mga maintenance, may mga pinapalitan din po kami like gulong, change oil kami at yung mga ibang piyesa po, iba pang pong piyesa na kailangan po naming bilhin para palitan po at mas maging maayos po yung aming mga sasakyan. Mr. Balbuena, aking partner, si Bombo Everly, your question kay Mr. Balbuena. Go ahead. Yes, magandang gabi po sa inyo, Mr. Balbuena. Maliban po dito nga sa sinasabi po ninyo na nagkukulang itong mga nagiging or yung nagiging na kukolekta ng mga driver po kapag sila namamasada po, may mga ilang drivers na rin po yung nag-iiba na rin po ng kanilang mga trabaho. Meron po ba kayong datos dyan kung ilan na po yung mga drivers na nag-iba po ng kanilang mga trabaho at ano po yung impact po nito sa transport sector, Mr. Balbuena? Ito po yung paliwanag po natin, Ma'am Everly. Sa ngayon po, kalahati na po ang nagtigil pasada. Hindi po para mag-strike dahil wala nga pong sapat na kita at wala naman pong may abono pa sa ngayon dahil napakahirap po ng biyahe. Ang iba po sa amin nagtitinda po ng barbecue, nagtitinda po ng mga chicharon, balot.
Kasi wala naman pong ibang mapasukang trabaho na maging fit para po sa ating mga drivers. So napakahirap po nun. So ang ginagawa po natin, sa sideline po sila ngayong araw, yung kalahati po nung biyahe, for example po, 20 po yung jeep o UB Express doon sa linya, 10 lamang po dito ang bibiyahe ngayong araw, and then 10 po para bukas. Para po hindi nag-aagawan po doon sa pasahero at kumita rin po kahit papaano. Kaya lang po, yun nga ang sabi natin na sana mapakinggan tayo na yung presyo po ng diesel, magawan po ng paraan na mapababa po ito sa pamamagitan po ng pag-suspend po ng excise tax at ng value-added tax. Kahit tapyas lang po. Follow-up ko din po, Mr. Balbuena, itong reaction nyo naman po dito dahil yung ating pong gobyerno ay magbibigay po ng panibagong subsidiya po na 6,500 pesos simula po yan sa susunod na buwan. At maidagdag ko na rin po kung anong reaction nyo po dito at kung meron po bang mga drivers na hindi po nabigyan doon po sa nagdaan pong subsidiya po ng gobyerno na fuel subsidy, Mr. Balbuena. Ma'am Everly, yung fuel subsidy po na pinag-uusapan natin ngayon, subsidy pa po yan noong panahon na tumaas po noong January and February po yung fuel. So nagamit, kung may mga nakakuha po niyan, nagamit na po noong panahon na yung mga buwan po ng March, April and May. June na po ngayon. Ngayong June po, 2 beses o 3 beses na halos pagkatapos po ng eleksyon. 3 beses na pong nagtaas ang produktong petrolyo, kung hindi po ako nagkakamali, pang 8 piso na po ito. Itong 6 na piso ngayon, 8 o 10 piso na po ang itinaas. So, yung fuel subsidy po na unang ibinigay, kung may mga nakatanggap po, naubos na po yun. Ito po, panibagong pagtataas na naman. So, mahirap po talaga, naiintindihan natin na yung pondo, kung saan din po kukuhanin, kung babawasan po yung tax natin, and dadagdagan po yung ng kaunti yung pamasahe, siguro po makakasurvive kami kahit papaano. Alright, Mr. Balbuena, may programa kasi ngayon ang DOTR, itong libreng sakay, dyan sa LRT3 at yung bus pa, pumapasada dyan sa kahabaan ng EDSA. May epekto rin ba ito doon sa kinikita nyo, itong mga libreng sakay, Mr. Balbuena, sa mga jeep natin? Pagka sa MRT, LRT, and yung EDSA bus carousel po, wala pong masyadong epekto sa amin ito, Sir Elmar. Kapag ka yung pong mga ruta ng mga jeepney doon sa service contracting, tapos po merong kalahati hindi nakapasok sa service contracting, papatayin po talaga nitong libreng sakay yung hindi po mapapasama doon sa kalahati na hindi po napasama doon sa libreng sakay. Kasi po, experience po namin, kapag ka nakasakay na po yung pasahero sa amin, doon sa hindi po nakasama sa libreng sakay, at may dumaan po na libreng sakay, lalo na po yung mga modernized, Sir Elmar, bababa po yung ating mga pasahero. Hindi mo naman po mapigilan yan sa kagustuhan ding makapagtipid. So, sana yung mga ruta po, wag sanang merong kompetisyon ng libreng sakay. Talong-talo po kahit po anong mode of transport ang ilagay mo dyan, talo po yung hindi po talaga makakasama. And then umaandar po yung aming sasakyan dahil po kailangan mong kung UV yan, kailangan po lagi po umaandar yan para hindi po mainitan yung ating mga pasahero dahil po kulog yung sasakyan. Pag sa jeepney naman po, ganun din, kailangan po, hindi mo naman kailangan na laging pinapatay itong sasakyan para po yung maintenance po nito maayos pa rin. Alright, Mr. Mar Balbuena, ang chairman ng Manibela, Samahang Manibela, Mananakay at nagkakaisang terminal ng transportasyon. Maraming salamat sa bibigyan na pananaw niyo po sa reaction pa rin dito sa patuloy na pagtaas ng presyo produktong petrolyo. Maraming salamat po at good luck dyan sa ating mga drivers, operators. Maraming salamat po, Sir Elmar. Mabuhay po ang Bombo Radio. Mabuhay din po kayo. Alright, mga kabombo, balik tayo sa ating mga pagbabalita. Samantala naman sa mga iba pang balita ay positibo nga si President-elect Ferdinand Marcos Jr. na may pagpatuloy sa ilalim ng kanyang administrasyon ang pagkakaibigan at diplomatic relationship ng Pilipinas at China. Samantala muna sa iba pang mga balita, Bomba Elmar.
Samantala pa rin, humihirit ang grupong mga teachers sa papasok na bagong administrasyon na maging prioridad ang pagtaas sa sweldo nila na napako daw sa pangako ng kasalukuyang administrasyon. Binigyan din ng Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines mas lalong napapanahon ang pagtaas sa sweldo lalo na't nagtataasan ang ilang bilihin at tuloy-tuloy pa rin ang all price hike. Binigyan din pa ng grupo ang mababang sahod ng mga teachers ay hindi nakakasapat sa kanila lalo na sa kanilang mga pamilya. Binigyang halimbawa ng grupong ACT ang naging campaign promise noon ni Pangulong Duterte hanggang sa maupo sa pwesto ay hindi naman daw natupad umano. Pero sa halip umano ay mas dinoble pa ang sweldo ng mga pulis at mga sundalo habang yung mga teachers ay meron lamang kakarampot na taunang halos 1,500 pesos bilang bahagi ng batas. Ito po yung Salary Standardization Law o SSL number 5. Nananatili naman na manageable pa rin ang utang ng gobyerno ng Pilipinas ayon yan sa World Bank. Inuulat nga ng naturang bangko na sa unang quarter ng kasalukuyang taon, ang debt to gross domestic product o GDP ratio ng bansa ay lumobo sa 63.5% na pinakamataas na ito sa loob ng 17 taon at lagpas din sa international recommended na threshold na 60%. Habang pumalo naman ang outstanding debt ng gobyerno noong katapusan ng Abril sa panibago na namang record high na 12.763 trillion pesos. Sa kabila naman ng paglobo ng utang ng gobyerno, naniniwala si World Bank Senior Economist Kevin Chua na nananatiling manageable ang liabilities ng bansa. Karamihan kasi anya sa mga utang ay long-term, domestic at peso-dominated at protektado mula sa anumang risk. Sa outstanding debt ng gobyerno, nasa 70% ang panloob na utang at 30% naman ang mula sa external sources. Tinatayang madagdagan pa ang nasa 3.2 trillion pesos ang utang ng outgoing administration bunsod ng COVID-19 pandemic na magre-resulta naman ng paglobo pa ng utang ng bansa sa 13 trillion pesos sa katapusan ng kasalukuyang taon mula sa orihinal na plano na nasa 9.9 trillion pesos lamang. At kaugnay pa niyan ay inirekomenda ng World Bank ang Fiscal Consolidation Plan para magkaroon ng disiplina sa paggastos ng utang ng gobyerno. Liban sa fiscal consolidation, sinabi din ng World Bank economist na ang mataas na utang ay maaaring matugunan sa pamamagitan niyan ng mataas na economic growth. Pero bago ito, dapat anyang pagtuunan ang fiscal consolidation ng papasok na administrasyon para maibalik ang debt ratio sa pre-pandemic levels. Samantala sa puntong ito, dumako muna tayo dyan sa Kabikulan. Sitwasyon pa rin sa pag-alboruto ng bulkang Bulusan at yung malaking balita rin dun, itong suspect daw sa pagpatay sa graduating student cum laude. Maki-update tayo ano nangyari sa kasong ito. Bombo Radio Legazpi, go ahead. Bombo Radio Legazpi. Bombo Elmar, matapos nga 3 araw na pursuit operation, nahuli na rin ng mga otoridad ang itinuturong suspect sa pagpatay sa graduating student dito sa Barangay Hindi sa Bakakay, Albay. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Police Major Ervin Billen, ang hepe ng Bakakay Municipal Police Station, nahuli ang suspect matapos itong ituro ng ilang mga nakakita ng mga residente. Ginilala ang suspect na si Ariel Marbella, 24 anyos, na residente rin sa naturang barangay at sinasabing nagtago sa masukal na bahagi ng lugar kung kaya inabot ng ilang araw bago ito mahuli. Rape homicide ang posibleng isampa na kaso laban dito habang iniintay pa ng PNP ang resulta ng autopsy sa bangkay ng biktima na kinilala naman na si Rhea Boneo, 22 anyos. Matatanda ang araw ng Linggo, Hunyo 5 nang lumabas sa kanilang tahanan ng biktima para sana mag-cash out ng ipinadalang pera ng kapatid, subalit hindi na ito nakauwi pa hanggang sa madiskubre na lang ang bangkay nito kinabukasan sa masukal na parte ng barangay na may laslas sa lieg, tama ng mga saksak at punit-punit na ang suot na pantalon. Samantala, hinihintay naman ang kumpirmasyon kung kanino mapupunta ang 50,000 piso na reward money na ipinangako ni Bakakay Mayor Dinky Romano sa makakapagturo sa naturang suspect. Narito ang bagay ng naging pahayag ni Police Major Ervin Billen, ang hepe ng Bakakay Municipal Police Station. Unang-una is yung rape na nagresulta sa homicide. Yun po ang pinakamalakas na nakikita natin. Pero iniintay po kasi namin yung resulta ng SOCO. Yes, Romeo. Okay, Romeo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo.
Yes, Bombo Elmar. Sana ang wish natin mabigyan na rin ng hustisya yung pagkamatay nga na naturang estudyante matapos maresto yung suspect. Sa ibang usapin na Bombo Romeo, kumusta na yung bulkang Bulusan ngayon? Nag-aalburuto pa ba? How's that? Sa ngayon, Bombo Elmar, ay bagyang kumalma na itong Bulkang Bulusan pero nananatili pa rin sa evacuation centers yung ilang mga residente dito, partikular na yung mga mula doon sa bayan ng Huban, sa barangay Puting Sapa at barangay Buraboran. Umakyat na nga sa mahigit sa 400 itong mga residente na nananatili doon mula ito sa nasa mahigit 300 lamang kahapon. Alright, maraming salamat Bombo Romeo sa update na yan. Maraming salamat. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Velardo Jr. para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala naman doon sa mga government employees, milyon-milyon yan, yung pagkapatupad po ng flexible work arrangement. May update dito si Bombo Jane Buna. Pinawi ngayon ng Civil Service Commission ang pangamba ng publiko na bumagal ang mga transaksyon sa gobyerno dahil sa flexible work arrangement. Nilinaw ni CSC Commissioner Eileen Lizada na hindi automatic at depende pa rin sa heads of agency kung ipatutupad ang flexible work arrangement. Sakali naman anyang ipatupad ito ng isang ahensya, mayroong general requirements na kailangang bumuo ng internal guidelines, mag-abiso at mag-comply sa memo ng CSC o DOLE. Kabilang anya sa dapat ilatag ang mga trabahong pwedeng magawa sa labas ng opisina. Sinabi ni Lizada dapat ring mag-adopt ng performance standard at timelines. At hindi po ito automatic, parang hindi ho. Depende pa rin ho ito sa ating heads of agencies. Ang ginagawa lang ho ng CSC, we provide options. And then kung ano applicable sa agency, pwede ho niyong gamitin. So, meron ho tayo sa item 5, paragraph 8, general requirements para sa flexible work arrangements. The agencies are tasked to formulate their internal guidelines. Kinakailangan ho ang ahensya ng gobyerno gumawa ng internal guidelines ninyo that they will adopt and implement and which should comply with CSC DOLE DOH JMC number 1 series of 2020 to be submitted sa CSC regional offices for records and reference. Kasama ho dapat dito ang mga trabaho or tasks na pwedeng ma-accomplish outside ng offices. At saka yung agencies po ay shall adopt performance standards and timeliness. Kasi let's say on research siya. Pag work from home na kayo, syempre wala ka ng time to commute, diba? So save na yon. So if your target for this week is let's say 7 researches, so pwedeng pag-usapan ng management at ng empleyado, sige, since work from home ka, dadagdagan natin yung targets mo. So this is output based, no? And failure to deliver, pwede naman hong i-cancel nyo or i-deny nyo next time na magre-request siya because hindi naman ito forever. Inirekomenda rin ng CSC sa mga ahensya na gumawa ng monitoring scheme o mekanismo gaya ng submission ng arawan o lingguhang report. Kinakailangan pong tingnan at i-monitor ng HR ng ahensya once approved na yung kanilang internal policy. So ito hong ginagawa natin ito, dapat yung kawanin ng gobyerno kasi public office is a public trust. Huwag po natin gamitin ito for our personal gain or benefit. Ito ay ginagawa para maayos ho yung ating pagserbisyo sa taong bayan at ginagawa ho ng CSC ito to protect your welfare. So wag po nating abuso. That is why important po na may internal policy set by the agency. Napagalaman na may 1.7 milyong empleyado ng gobyerno ang maaring makinabang mula sa flexible work scheme na magkakabisa sa June 15. Sa ilalim ng setup na ito, magtatrabaho pa rin ang mga empleyado ng 40 hours bawat linggo, 10 oras araw-araw. Magiging available ang overtime pay para sa mga individual na lumampas sa bilang ng mga oras na kinakailangan upang pisikal na mag-report sa opisina. Sinabi niya ng flexible work scheme ay isang option lamang para sa mga ahensya ng gobyerno habang sila umaangkop sa new normal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo!
Samantala, ang controversial na Health Secretary na si Francisco Duque III, ano kaya mga balaki niya, no? Dahil sa ilang linggo na lamang ang pwesto nila sa panunungkulan. May detalye pa rito si Bombo Dennis Samito. Pinasalamatan ni Health Secretary Francisco Duque III yung ilang mga grupo at mga mamamayang Pilipino na rin na nagiging bahagi ng patuloy na programa ng Department of Health kaugnay sa kampanya laban sa pagkalat ng COVID-19. Partikular dito, Bombo Elmar, yung mga nagtaguyod nung pag-uumpisa nila ng anti-COVID at yung COVID response sa kalaunan, yung mga lockdown na ipinatupad at ganun din yung iba pang mga paghihigpit kung saan marami ang kumontra pero may mga tao at mga grupo ng lipunan na patuloy na nakikiisa dito sa mga programa at adhikain ng Health Department. Pati na yung mga nagsasabi na successful yung naging protocol o mga patakaran ng Health Department dito sa kampanya laban sa pagkalat ng COVID-19. Kaugnay niyan, narito ang naging mensahe ni outgoing Health Secretary Francisco Duque III. Evidence-based medicine and science cornerstone ng ating pandemic response. So, sabi nila, mabagal, inefficient, incompetent, lahat na binato na nga sa akin eh. But where we are now, meron ka ba narinig sa kanila na, okay naman tayo, you know, let's give you a pat on the shoulder. Our efforts are really showing that we are on the right track, that all the policies and resolutions that IATF cranked out really translated into a successful pandemic response. And I thank the Filipino people for their faith, for their conviction in what the government is doing, and it's doing its best to provide protection for as many Filipinos as can be, and we can see the results now. Samantala, nang matanong naman si Duque kung ano ang kanyang pinaplano pagkatapos ng kanyang panunungkulan bilang kalihim ng Department of Health, ay sinabi niya na magpupokus muna siya sa pagtuturo at i-innovate ang iba pang mga nais niyang maging focus ng kanyang atensyon. Subalit hindi na siya sa gobyerno, Bombo Elmar, bilang nais niya na makapagpahinga yung kanyang isipan dahil sa mga nakalipas na taon ay ginugol niya ang kanyang panahon para sa pagsisilbi sa Department of Health at Civil Service Commission and then later on Department of Health uli. Kaya naman, nais niya ngayon doon naman sa aspeto ng pagtuturo. Narito pa ang mga bahagi ng pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. I'm going to manage and I'm also going to introduce universal healthcare in the medical curriculum. So I want the universal healthcare, the awareness of people should begin when they're students. No? Ano ba yung components, ano ba yung aspirations, ano ba yung mga progress na nagawa ng Department of Health as the arrowhead of universal healthcare reforms, no? And implementation of the mandate for health for all. So yun lang, I will go back to the academia. Yan ang tinig ni Health Secretary Francisco Duque III. Sa tanong naman kung nagkaroon na ng pagkakataon na makausap niya yung mga senador na naging kritiko niya, ay sabi niya ay welcome naman sa mga darating na panahon. Pero sa kasalukuyan daw, pare-pareho pa silang busy. Kaya naman ay tutok muna siya doon sa kanyang mga tinatapos na trabaho sa tanggapan ng Health Department. Bombo Elmar? Wala ba sinabi siya kung ang papalit sa kanya, anong maging criteria o anong dapat maging bagong health secretary kapalit niya, Bombo Dennis? Well, nais ni Secretary Duque na magkaroon ng kahalili na higit na makakapag-focus ng atensyon sa pagtugon doon sa mga kinakailangan pa. Lalo't ngayon ay hindi pa totally tapos ang COVID-19 pandemic, Bombo Elmar. And of course, sabi niya, ay hangad niya na yung kanya mga dinaanan dito sa pagharap sa COVID-19 ay hindi sapitin nung susunod na health secretary sa kanya dahil talagang mahirap daw yung kanyang pinagdaanan dito sa mga nakalipas na taon, lalo na itong period ng 2020-2021 hanggang sa kasalukuyan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo!
Samantala, mga ginagawang hakbang pa rin ng PHIVOLCS sa ginarin itong Philippine Coast Guard, kugnay pa rin sa pag-monitor dito po naman sa aktibidad ng bulkang Bulusan. May detalye pa si Bombo Analy Soberano. Mahigpit na minomonitor ngayon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PhilBox ang iba pang mga bulkan sa bansa bukod sa bulkang Bulusan na nagkaroon ng phreatic eruption noong linggo. Ayon kay PhilBox Director Yusek Renato Solidum, layo nito para alamin ang aktibidad ng mga nasabing bulkan. Anya, isa sa kanilang binabantayan ngayon ay ang bulkang Kanlaon sa Negros Island na kasalukuyang nasa Alert Level 1. Sinabi ni Solidum, sa ngayon wala naman silang monitor na kakaibang paggalaw ng Mount Kanlaon. Bagamat pinayuhan ni Solidum ang mga residente na nakatira malapit sa bulkan na mag-ingat at maging alerto dahil maaari din itong mag-alburuto gaya ng Mount Bulusan sa Sorsogon. Pakinggan natin ang pahayag ni PhilBox Director Yusek Renato Solidum. Ang bulkan na nasa alerto, ito pong Kanlaon Volcano sa Negros Island na nasa Alert Level 1. Wala pa namang escalation ng kanyang activity pero inuulit natin na sa pareho ng Bulusan ay pwedeng magkaroon ng biglang pagsabog, 4 na kilometro din ang kanyang permanent danger zone. Sa Taal Volcano, ang magma ay nasa ibabaw na. Sa kasalukuyan, walang escalation of activity pero pwede ring magkaroon ng paglabas ng gas na nagpapatuloy at pwedeng magdulot ng mga pagsabog. So hindi rin po pwede na pumunta sa Volcano Island na permanent danger zone. Samantala, nakatutok din ang Philippine Coast Guard Station Sorsogon sa pagbibigay ng kinakailangang serbisyo ng mga pamilyang apektado ng phreatic eruption ng Mount Bulusan, partikular sa bayan ng Huban, habang ang Department of Social Welfare and Development Office sa pamamagitan ng Field Office 5 ay nagsimula na rin sa kanilang response operation para suportahan ang bayan ng Huban. Batay sa ulat ng DSWD Field Office 5, nasa 1,000 family food packs at 158 sets ng hygiene kits ang kanilang ipinamahagi sa mga residente. Samantala, nananatiling nakaalerto naman ang Army Reserve Force kasunod ng pag-alburuto ng bulkang Bulusan. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, isang platoon ng Army Reservist ang minobilize para nga tumulong sa mga residente doon. Bukod sa mga Army Reservist, katuwang din ng mga ito ang mga tropa mula sa 31st Infantry Battalion ng 9th Infantry Division. Ilang mga opisyal naman ng Philippine Army ang dumalo sa pagpupulong na tinawag ng Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Layon ng nasabing pulong para ilatag ang mga gagawing paghanda at response measures. Sa ngayon, naka-standby ang mga reservist para sa posibleng deployment sa mga apektadong barangay. Batay naman sa datos ng Army, nasa kabuuang 2,784 families or 13,920 individuals ang apektado ng ashfall. Nasa 278 individuals naman ang inilikas sa Tughan Evacuation Center sa bayan ng Huban. Siniguro naman ni Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Bronner ang tulong at suporta ng Army sa panahon ng kalamidad at national emergencies. Bombo Analy Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Pinagmalaki naman ng Archdiocese of Manila na itinatayo nga St. Michael Center for Spiritual Liberation and Exorcism sa Guadalupe Viejo sa lungsod ng Makati ay hindi lamang kauna-unahang sa Asia, kung hindi ay maging ito sa buong mundo. Una na nga pinasinayaan ang pagpapatayo sa Center for Exorcism kamakailan lamang kung saan nangunguna mismo si Jose Cardinal Advincula Jr., ang Archbishop ng Maynila, sa groundbreaking ceremony. Ayon sa simbahan, inabot din ng 7 taon ang pagpaplano sa naturang proyekto hanggang sa makatipon sila ng pera para sa fundraising. Nilinaw ni Reverend Father Francisco Siquia, ang director ng Archdiocese of Manila Office of Exorcism, na makikinabang umano sa programa ang mga mahihirap nating kababayan na napabayaan na tulad na lamang ng mga nasasapian ng masasamang espiritu. Kung matapos na ang center ay ilalagay din ang opisina ng Archdiocese of Manila Commission on Extraordinary Phenomena na the Ministry of Exorcism Office, the Ministry on Visions and Phenomena Office, ang magsisilbi itong headquarters ng Philippine Association of Catholic Exorcists.
Samantala mga kabombo ka Star Nation, abay 4 na araw na lamang bago ang paggunita sa ika-124 na araw ng kalayaan on Independence Day sa darating na linggo. Narito ang ilang pagbabalik tanaw sa mamagitan po ng Bombo Radio Philippines Research Team. Batay sa kasaysayan, ang mga Filipino noon daw ay bumuo ng isang secret society bilang bahagi ng pag-aklas sa Espanya. Ang secret society ay binuo sa Manila noong taong 1892. Alam nyo ba, si Emilio Aguinaldo ay umanib sa grupo noong taong 1894 hanggang sa siya ang maging leader na. Dumami ang miyembro ng grupo hanggang sa madiskubre sila ng mga Espanyol. Dito na agarang kumilos ang mga nag-aaklas na mga Pinoy na taliwas sa kanilang unang mga plano sana. Iyan ang ating pagbabalik tanaw 5 araw bago naman ika-124 na selebrasyon ng Araw ng Kalayaan. Dumako naman tayo sa mga balita mula sa lalawigan. Ang gunman sa pagpatay sa sex worker sa Iloilo City natagpuan na nakagapos at tadtad pa ng bala. Kaugnay niya na may nakalap na balita ang Bombo Radio Iloilo. Kalunos-lunos ang sinapit ng isa sa mga sospek na bumaril patay sa isang sex worker sa corner Valeria Ledesma, Iloilo City proper. Ang biktima ay si Apple J. Nacionales, 28 anyos, residente ng Granada Street, Barangay Bagumbayan, Poblasyon Gimbal, Iloilo. Ang suspect naman ay si John Luis Sevilla Macugi, 23 anyos, residente ng Barangay Rima Rizal, Iloilo City proper. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Sheila May Sangrines, spokesperson ng Iloilo City Police Office, sinabi nito na si Macugi ang tinuturong gunman sa pagpatay kay Nacionales. Ngunit bago pa man ito sampa ng kasong murder ngayong araw, natagpuan ito na tadtad ng bala nakagapos sa mga kamay at paa at may laslas pa sa lieg. Maliban dito, nakunan rin ito ng iligal na droga. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Punong Barangay Richard Galvez ng Rima Rizal, Iloilo City proper, positibo nitong kinilala si Macugi. Anya, ang ina nito at kapatid ay nahuli rin sa drug by bus operation noong nakaraang linggo. Totoo siya yon. May nagsabi dito na kasamahan niya eh. Yung dalawang nunal sa dito, dalawang nunal at saka yung mga tato niya nakilala nung nakatira dito mismo kasama ng mamasyal sa ina niya. Si Punong Barangay Richard Galvez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Echanova Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Aminado ang dating bantamweight champion na si Nonito the Filipino Flash Donaire na nagkamali siya sa kanyang diskarte kagabi sa laban kontra sa undefeated Japanese superstar na si Naoya Inoue. Ayon kay Donaire, naggigil siya sa unang round pa lamang at gusto niyang makipagbasagan kaagad ng mukha kay Inoue. Inamin din ng Pinoy boxer na maganda sana ang kanilang plano na pagsimula. Laruin muna si Inoue sa pamagitan ng pagdistansya sa laban. Pero dahil daw sa kanyang kagustuhan ng suntukan kaagad ay hindi na niya nakita ang pamatay na left hook ng karibal na Hapon. Sa labis daw na groggy niya sa second round, hindi na rin alam ni Nonito na bumagsak na pala siya at doon na sumigaw ang kanyang trainer na Mrs. na si Richelle na itaas ang kanyang kamay. Sa kabila nito ay nagpasalamat pa rin si Donaire na agad na itinigil ng referee ang laban sa second round nang muli na naman siyang bumagsak. Liban nito kahit daw papaano ay wala naman daw siyang nararamdaman ngayon, sakit ng ulo o pagkahilo matapos makaranas ng knockdowns sa kamay ng tinaguriang The Monster at kinikilalang isa sa pound for pound at best boxer sa buong mundo sa 118 pounds division. Sa ngayon, wala pang balak ang 39 anyos na 4th Division World Champion na The Filipino Flash kung kailan siya talaga magre-retero. Narito pa si Donaire. You know, and I'm glad that the referee stopped the fight because I was always going to stand up. So that's just part of me. You know, I just don't have any quit in me. But I just want to say thank you to everybody. You know, I came in there with an amazing game plan, you know, and trained really hard. And I was very, very confident. But, you know, I didn't implement the game plan early on. So, you know, it is what it is. Inoue is an amazing fighter. And I'm glad that I get to share the ring with him, you know. So, and he as well said the same thing. So to everybody, thank you guys again. Thank you for all the support. Thank you for all the things that you said about winning or losing. Doesn't matter, but I do truly appreciate that. Thank you guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Bombo Foreign Exchange Update.
Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas, abay lalo pong nanamlay ng hina ang halaga ng piso kontra dolyar. Ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas, 52 pesos and 92 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos and 74 centavos. Yung Singaporean dollar, 38 pesos and 53 centavos. Habang yung euro, 56 pesos and 67 centavos. Habang yung Saudi Riyal katumbas sa Pilipinas, 14 pesos and 10 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan. Ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Maramugid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Rad sa Bacolod Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagkapalag na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Miyerkules petsa 8 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad sa aton nga pagulop na sa karon nga gabi may kapod na ang iya sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tupitala sa 9 ang tak na sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita, balita lokal, balita nasyonal. Balita sa lawasang pungsod, pila ka madragwan nga mabalita sa patag sa pangkag sa artista. Sa pagkita pag-aoptan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers nga maghatag man sa pila ka madragwan nga mga balita, pinakuli nga mga report nga nagkaranabo assign sa ila si tag sa Cameras of Responsibility. Antes ang tanan na pagtamyato sa aton siring nga mga kauturan mataga Pramatita Broad, mga pinanggata nga manegrense kag mabakalod noon. Kaga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinanggi sa Facebook, sa YouTube, kag at the same time sa bahin sang 630 kHz. So inyo lang sa nimo on, no? Sa di makabanan sa Facebook, i-search lamang ang aton sa official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag subong man sa YouTube. Amo na, no? Ang aton sa ring official account sa YouTube, ang Bombo Radio Bacolod. So subscribe ka mo dira, kag i-click ang notification bell, no? Para ngati sa mga paratuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off, no? So makabaton ka mo sa notification nga naga-live ang Bombo Radio Bacolod.
at the same time sa bahin sang 630 kHz, no? So welcome na sa pagpangalagad, no? Sa ato sa ringa para tuntunan. Matag permati naton sa tagsa ka transistor radio. Wow, no? So sa pasalamatan tagid ining aton nga mga taga permati kay sila gini, no? Ang nagahatag sang kusog sa aton. So dito makabanan sa bahin sang siring sa matag adlaw sa ang tanan, no? So mga live nga palatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ayo sa makitaan ka papatian sa Facebook. Kag siyempre kalakip naman dira, no? Ang pagpapati naton, no, sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagparagan sa pang-Miyerkules edisyon sang Zona Libre. Tunga-tunga na, no, sa dito makabanan sa nga adlaw sa bulan sa o sa siring nga semana. Kadasig lang, no? Buwas pag bugtaw naton petsa 9 na, no, sa bulan sang Hunyo tuig 2022. No, so kadasig lang no, asang mainadlaw sa iya naton, no? So ang sinimana kadasig man aga magtakop sa aton sa iya makabanan nga official countdown. No, so pila na lang may 22 o kon may 22 dias, no, antes sa matapos ang previous administration or I mean ining present nga administration kag magatapos na ako magasulod naman dira, no, ang incoming outgoing no, may gurong correct na term na ang outgoing administration, no, sa dito makabanan magatapos, no, sa bahin sa palabuton, no, nga Hunyo 30. No, so Hunyo 30 pa magatapos, no, ang outgoing administration ka masulod din bago administration sa alas 12 man sang udto sa Hunyo 30. So diri sa syudad sa Bacolod may mga pagbag-ogid, no, diri makabanan nga konsedin, no, ang mapagbago, no, sang liderato sa pagkalkalde sang syudad sa Bacolod. Pero ang vice alcalde na retain, no, ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa City Council naman 4 sa Grupo Progreso ang nagdalaog kag 8 ang nagdalaog sa bahin sang Team Ascenso, no. So 8 gid, no, kag may mga comebacking ang nagsululod ya makabanan diri sa bahin sang no, sa bahin sang City Council nga pagasugod naman sila service sa ila sining termino sa 3 ka tuig sa Hunyo 30 tuig 2022 tubtob sa Hunyo 30 tuig 2025. Pero dasig lang ni ha, no. So ang tinuig daw ginaalas lang, no. So sa mga wala iya matagaan sang tsansa, no. So may ara pa eleksyon sa Mayo naman sa tuig 2025. Di daw ginaalas man ni mga inadlaw dugay-dugay Disyembre naman ho. O sa bare months naman kita, no. So antes pa man, no, sa di maglabot sa bulan sa Disyembre, ti makabanan ti mo man ang bantayan nato, no, ang selebrasyon ta sa Maskara Festival. Bantayan naton ko anong mga panibag-o kag innovation naman nga lain, no, sa bahin sang termino, no, di Mayor-elect Albi Benitez. So 6 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad. Dirman sa aton sa ringa palatuntunan, ano, ato labing talolpang doon pila ka madragwanta nga mga balita, no, sa aton sa ringa top stories of the day, madragkuan sa ringa mga balita lokal. May kaupod ta karon ang chairman sang Committee on Peace and Order and Dangerous Drugs, no, Councilor Al Victor Espino, kay tidong duban ninyo sang tlikdan sa ring Domingo sang gabi ining balor 7 million pesos, no, nga illegal nga droga na konfiskar sa isa ka fruit vendor manog baligya, no, sang prutas dira sa bypass operation kagipregayon sa Puro Kawayan, Barangay Banago, syudad sa Bacolod. No, ang suspect yung makabanan ng nakilala sa kay Napoleon Bigasa III alias Tuto, 30 anyos, residente sa Barangay Estefania, no, sa Fortune Town sa Barangay Estefania, diri sa may syudad sang Bacolod. No, so kag siyempre ining mga inasod-asod naman nga pinatsanay diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. So ano ang ginahimo diri makabanan sa aton siring
mga kapulisan kag ini base man sa mando no sang chairman sa Committee on Public Committee on Peace and Order and Dangerous Drugs, Councilor Al Victor Espino. Magapagkaganon hinon-anon man kita sa iya no with regards sa makabaran sa bahin sang sining nasambit iyang transition team no sang Benitez administration sa parabuton sa makabang Hunyo 30 ni sila magapungko na. Kag istoryahan taman iya no ining committee chairmanship sa majority sang City Council. Daway naman siguro sa may ginagroom dira nga mangin majority floor leader no sa bahin sang administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez kay majority subong sa City Council iya no ti sinuayhan ti either nga si Councilor-elect Jude Terio Saison, number 1 Councilor-elect no nga mangin majority floor leader no o kung si Councilor Al Victor Espino no o pwede man nga si Councilor Claudio Calao Pontevilla, Councilor-elect or sino man da no pero ti sa majority sila ini magapili ang dalagko nga mga komitiba ila ini nga pagakuhaon ti ang nabilin mga minor nga mga komitiba magagmay ibilin sa oposisyon ti mayo man niya subong administrasyon ti daw ka okay gid no daw mayo gid ang trabaho no sang tagsa ka mga konsyal naton nga may nungatan dalagko nga mga komitiba puwera lang ya sa mga magagmay nga laban la sa paaman nga waay gid ya bisan committee report indik isrot magpresentar iya makabaran sa City Council no pero ti okay man na siling ati nagabulig kita the time sa pandemic no nagabulig kita sa mapigado no pero ti da ikaw na lang ni ang muya da o sa kagalingon mo da nga ti sagad mo ginagpresentar kulingon mo da no nga bisan magdihon sa committee report hindi ka kaisrot iti mayo magpaway ka na lang da no so magluwas sa mabinuligon maalam pagid kag competent nga mga konsihal iya makabanan o kung mga mga public officials nga ibutang ta sa pwesto. So ba ang kilala tatubong bulit si Wadto Bla do mabalik naman sa enforcer kuno ti dumayo gid ang iya nga galaw-galaw sang kwan sang eleksyon mayo gabila da kay Wadto sa barangay 29 diri sa syudad sa Bacolod. 10 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi ano pagid 12 pangdon. Pila ka badrakuan nato sa nga babalita report ni Bombo Dines Robica no sa probinsya sa Negros Occidental kasubong nga adlaw nagpangot man ni makabanan sa kwan no sa last day no sang filing sang statement of contributions and expenditures o kon in short ginatawag ini nga SOSE no sa mga kandidato nagdaog ka ba ko na perde no sa nakaligad sa iyang eleksyon ti sa probinsya lo sa kompleto na kaya mo maning pagtapos sa makabaran sang election period no nga nagsugod last January 8 or January 8 no 2022 no until June 8 2022 subot silingon ti sa partya sang aton sa kapulisan kag sa COMELEC no magatapos na diri ang pag-implementar o implementasyon sang COMELEC total gun ban. So pwede na makadala armas no ang mga utod naton nga lisensyado no pero ti halungan tagid ina no gamiton ta na sa insakto. Kugin bakal ta ina nagposes kita sang armas no para sa atong gulingon seguridad o sa mga tuyo nga maghilabot sa aton no sa bahin sang aton nga kabuhi ti dira ta na iya gamiton. Hindi nga ti daw pareho lang ka paniro ka lang sang bulan kag bituon nga daw way ka man kabalong kung miigo mo kun hindi. Kag daw tikalon ka man masagay ka pitik sa gatilyo sa armas mo kag ipanglutang sa mga maakigan mo kung makontra mo kay ang kabuhi tani isa malang ini ting aton dira nga mensahe isa lang ni ginhatag sa aton nga kabuhi nabla madula ka man diri sa babaw sang kalibutan pero satisfied ka man bala no nang kwan ka man bala nang enjoy ka man bala hindi nga ti utason na sa muna kadali no imo sa kabuhi sa sining mga nagaposes ang armas nga makurta utok pulburaman. So may aray man kita karon sa pa-schedule interview no basi masingitan ta karon bumulit no si Lieutenant Colonel Arnel Soles ang spokesperson no sa Police Regional Office 6 no angot sa pag tapos na sa election period
diri sa bilog sa nga pungsod Pilipinas, particularly diri sa baybayin sang Western Visayas. So ti ano mapanugyan sinedre ti padayon sa gyapon ang kampanya ta kag ti mo na panumdum ta may lisensya mako walang armas kung may lisensya man na pero ti dalon ta na kag gamiton to sa insakto kag sa mga proseso sa armas sa kalipay way naman ganban ti sala na nga pagpati kay nga damor pagid gani kay dako damo pagid ang belasyon nga inyong mapakatubang dira. Damo pagid violasyon ng inyo sining mga pangatubang kay ti magluwasin na ti kung wala lisensya considered as kuana mo ng tawag siya may violation kana sa Republic Act 10591. Tapos ti may ara pa na sang kaso nga file sa imo. So that's why nga ti maging manungon sa gyapon. Ang importante dira wala na nang pinaka the best kami sa tao sa mga utod daton hindi na lang kamo magdala armas nga wala sang lisensya or bisan may lisensya pa na igani tingahaw may nang pilion kuan kagid mabansagan ka nga mamamatay tao ka kay bangod nga may armas ka wa naman ning pagkatikalon sang iba ni di ba? Magwa naman yung pagkatikalon sa iban kaya ti may lisensya magturo taklos naman. Kaya man ti lakas ang kapit mo. Sige tutukan na to na karon diri sa aton sari kapag palaga diri man sa aton nga para tuntunan. Speaking sang statement of contributions and expenditures kung sose diri sa aton sa bahin sang Bacolod City as far as Bacolod City is concerned. Wow, mapati ka mo kasi hindi may tatlo ka makonsihal kundi nagpapili sa ang talikdan sa ning eleksyon ay makabang 48 nagpapili sa pagkakonsihal diri sa siyudad sa Bacolod. Sa 48 ka man nagpapili sa pagkakonsihal diri sa bahin sa siyudad sa Bacolod tatlo ang wala nakafile sang susi, so naglapse ang deadline. Ti anong matabo sini makabanan sa atong siring nga makauturan so ining mga wala nakafile ba ti areho si nagpapili pagkakonsehal Homer Baez nagpapili man pagkakonsehal Attorney Archie Baribar, nagpapili man pagkakonsehal Patrick Lacson. Mga nagkalapierde ini. So ano ang mga konsekwensya nga pangatubangon ni nila kay base pag-abot sa 2025 papili man sila Japon kag okayhan man sa Comelec. Klaro man na nga violation ina kag siyempre failure kay ti naglapse ang deadline base may isingit naman to blas niya ti ari gali ang iyagli na tabunan ang papel niya diho. So kung ano nga madiskarte naman himuon ka palusot so automatic hindi gini sila makapadalagan liwat. Basta maka-failure ka sa pag-file sa imo sa nga susi amo ning ginabantayan tani mo the rest naka-file na. Ti wise ang liwan nga bisyo nga ginpabilin sa ila si tagsa kagalingon ang pagbinutig. Ti pilang gid-declare nyo na gagaston nyo sa statement of contributions and expenditures ninyo so nami ni kun mabalaan tagid bala mapublic naton halimbawa nagpapili pagka congressman pila ang nagastos ang napapili pagka-congressman na perde makundaog pila kabilog daw 5 ni kabilog napapili pagka-mayor 2 kabilog si Mayor-elect Albi Benitez kag outgoing mayor Mayor Bing Noradiati pilang gingasto nila ni Mayor Bing pilang gingasto ni Mayor-elect Albi Benitez sa pagka-vice mayor 3 pila ang gingasto ni Vice Mayor-elect Elcid Faminyaran pila ang gingasto ni Vice Mayorable Atty. Cesar Distrito nga napierde pila ang gingasto ni Councilor John Gamboa nga nagpapili pagka Vice Mayor sa siyudad sa Bacolod pila man ang iya nagasto kay perde man siya. Siling ko gani kung makita taning ilang nga susi ambot ko pwede ni sa ma-public kami isa-isa ta pero sige lang dapat i-public tagi na kay public document na mo. Para babalaan ta kung pila gina pang declare nila kay ti kung nabalaan ta nga dako-dako ang gasto kagin din ang gin-declare niya jutay-jutay lang
ati piho-piho gid nga nagbinutig siya. Ti gusto ta pa ng mabutigon. Hindi na ta gusto sang mabutigon sa sunod. Di ba? No, sige lang. Ayon tani kay ti gina-consolidate ang wala pa lang ni nakapalgin nin atutukan ni Bumbuan ha. No, sa interview sa Secretary ni Ribo Sorbito. No, ang wala pa lang, no, wala yan nakafile kag na abdan sila sa deadline sa filing sang SOSE. Ti duway naman ni guro sila plano nga mag pare-elect pa, no, sa sunod yang eleksyon, no, kay hindi ka na ni makapadalagan mo. Kung magdaog ka man, pwede na magamit sa imo, or kung nagdaog ka nga wala ka rag file sang imo sining SOSE, no, so ma-disqualify ka man hindi ka man ni makapungko, no, so di makabanan sa bahin sang kuan, no, makapungko ya sa parangakuan. So ti isa-isahon nato nini syudad sa Bacolod kag ang probinsya, no, sa Negros Occidental, no, so the rest naka-file naman ko, no. Bati base may plano pa sila yan ang kalaperde, no, nga mag papili sa sunod o para hindi man sila ma-disqualify. Bunang dami tistingan tagid bla. Kung ako ni sa Commission Election si Tudturon, no, kaya hindi kaya pwede kansilar o ti sala bla naton ina, no, sala bla na sang Comelec. Siyempre niya sa lasang Comelec kaysa panumdom lang, tiway man niya nagauntat ang Comelec sa pagpanumdom. Sa mga politiko, file na kamodiho, sang Lunes gani, pila lang to, 3 pala ka-file, winita lokpan, di sinala na. Kung hindi ka mo lokpan, no, hindi makumog sinala, Lunes, Martes, Merkules, nagsinako, di naguso sa Comelec. File sila sang ila sa nga SOSE. Kag of course, no, sa din makabesurahan taman karon si Mr. Diego Malacad, no, sa part sa undok, no, kag piston diri sabay sa syudad sa Bacolod kay daw ara na matunog na ang balita, no, sa nasyonal nga magapasaka gid sang kwan sang sukot sa plitihan sa badi pasahero nga mga salakyan kag provincial buses. Ang krudo subong, no, 80 pinakataas sa mga gasoline stations nga nabla nga gasoline stations nga daw may pagulikid mablayas tawo. Pero may ara gasoline station ning yellow bala nga alo ka ba, no? Kuan isa ng isa ka pakinhason sa dagat daw nga ang presyo iya bumbulit nga labot niya sa tagline of 9. Tag 90, tag 92, 93 ay ang presyo 5 din ang kalag ni man. Or may kalag magini sa guro pero basi itom na blang kalag niya niyaw. Huwag sa patjag, no? Ti damo ka reklamo. Subong nga makabanang special mga drivers na ton, ti bangod nga pagsaka subong may big time nga price hike sang talikdan sining Martes or kahapon, no? Damo nagapanawagan saya ti dapat, no, nga mapasaka naman ta sang sukot sa plitihan. No, kay ti hindi na dugay-dugay hindi na ni magdugay, no, maglabot na di sa 100 pesos ang litro. Basi pagtapak tas bulan sang Hulyo tag 100 na ang litro sang krudo kag sang gasolina. Amo nang ginakabalakan taman. So tinano ang LTFRB, no, so ti mangin kwa naman no, mangin dugang naman nga pala sa anon. Kabugat sa bulsa sa mga commuters naton, no, nga okon ko mag-take effect na or ti maprobahan na ang pagpasaka sa sukot sang pletihan. Aribla bumulit may na dunganan ko blagi na, no, nga nagbakal sang sigarilyo, no, grabe gali, no, ang sigarilyo bring letter M, letter F, letter C, no, nga mga sigarilyo, ang presyo isang sigarilyo subo kami mo tagpila. Meron to ginanabatian ko ng bakal sa sigarilyo nga letter M, no? 157 ang isa kakaha. Pero orga bakal Japon yung tawo, no? Sang una nga nagmahal ang presyo din nagsanaka masin products like sa sigarilyo, kag sang mga ilimnon, no? Do sa way lang gagaris tawo, do way clamor, no? Do hindi apektado ya ang tanan, no? Kung magsaka ang presyo sang sigarilyo per kaha, kung magsaka ang presyo sa ilimnon kada botelya, do hindi na tayo apektado, no? Bisan ano kamahal, baklon taman Japon. Pero galing kay kung sa gasolina, magsinaka ang gasolina,
mag-utsinta pa lang gani, daw nagauloy-oy ng tanan mo. Di ba nano ini nga, nano nga gira ni sa kwanto man sa Ukraine kay sa Russia, nano man niyang gobyerno nga, why man niya sila nga plano nga i-suspend ano temporaryong excise tax sa fuel man. Tiyaro, no? Ang nakitaan tao, no? Ang irony, sinidri, tiyo, bisyo ka, bakal ka sigarilyo, tag 150 ang kaha, ibakal mo na bugas, 3 na kilo, kuhan ka na sang kaon. Pero kung gasolina, gani magtaas, pero tira yun ang wiit nyo, no? Kung sa bagay, tiyang iban ang justification, tira, no? Mambal man lang na sila nga, ti jutay man lang nagpanigarilyo. Ano nga jutay man? Damo-damo ganyan nagpanigarilyo eh. Ti na gani kabalakal pag ina o kung may mga salakyan pag ina gani, no? May mga salakyan pag ina. Pero ti gatugong man sila sa gasolina o gareklamo sila sang presyo, no? Sang gasolina kag crudo, pero sila gareklamo nga ang ginabakal nila nga sigarilyo ang kaha tag 150. Tiding ka na. Only in the Philippines. Ay, oo. No, sige lang. Sorihan tanin dugang, no? Dari sa ato sa ring nga pagpanagad ang official nga plate subong pila. 10 ka pesos o 9 pesos. Tiway na ganyan sukot ang sobra. No? Complacer na lang sa mga drivers na ton. Pero para sa inyo, kanang lano naging mga magpasaka ta sa plate, so total nag-increase naman kuno ang sweldo, may wage increase naman subong, no? Sa mga mamumugon. Kuno tayo sindihon taman kuno ang halos tanana. Sindihon taman yang iban, no? Nga kuan man, no? Nang nagabatsyag man, no? Kag mapiang na sa sining sitwasyon sa kamahal, no? Sang mga baraklon sa saring iyang matinion. Mayari pa gani di ba na iyang bakal sang droga da tagpila gani isa ka sasilan 200, 300 pesos, no? Ang isa ka sachet, no? So ti na matukusan na nila kay ti daw why naman sila i-planos gulingon nila mo. Nawala naman sa mga buwas ng vlog, why naman ang mga puturo. Tingilan niya bala ng buwas madakpan ti priso kung hindi ti okay man Japon sigihon lang. So man ang mga nakitaan nato na, no? Nga mga obserbasyon sa palibot, no? Naton sa sining of course, no? Ang ginabantayan man kag makabig nga backbone sa ato sa ekonomiya, diri sa pungsod Pilipinas kawas kadi nga magtaas, no? Ang presyo sa produktong petrolyo nagatinaas man ang tanan-tanan. 25 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa atong sari nga pagparagad diri man sa bahin sa atong sari nga palatuntunan. Mga balita nasyonal, no? Diretsuhan nato ni karona, no? Diri sa atong sari nga palatuntunan, pero mahatag lang kita na no? Sa pila naton ka mga panumdom, and then balikay kita. Kuha kita nato ko ang report no? Ni Bombo Ansedo Sorilla, pagkatapos kita mang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahini. Pabalik na din makabaran sa ato sa ring pagparaga sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 41 minutos sa nakaligid sa takna alas 7 sa gabi.
kamaragap mati diri sa ato sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. Ponce Alagad Bombo Ponce Espino. O ti sige, no? So karon may mga panibago kita makabanan, no? Appointment ya sa bahin sang ato ning kuan bala, no? Nga President elect. O nga si Bongbong Marcos, no? So may mga appointment sa subong, no? Nga ginapatigayon. Diri sa bahin sa ato sa nga pagpangalaga dugang kuan ano nga mga members sa cabinet. Bulon tani karon, no? So this time diri kita anay sa kay Bombo Ansindol Sorilla, no? Ang report nagikan sa Commission on Elections COMELEC Bacolod Office. Sa pila ni 48 kuno yung makabanan nga nagpapili sa pagkakonsyal, no? Diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod. 45 ang nakapal sang ila siring sosi. Samtang 3 ang wala nakapile. Sang ila nga sosi. Sa bulan tabi, no? Ano ang mga nakaundan sa siring sosi? Ang gasto mo per voter, no? So nagsanto bali sa ginfile mo nga sosi sa saging gasto mo sang eleksyon. Di nano to yang nagaglinuwa tong binaklana ito nga tag 100, no? Kada butante. No, ang mga konsehal ko no, may legasyon, mga konsehal ng nagdalaog, tagsin ang ilang pamakal sa kada botante, may tag 50 man, no, sa mga nagpapili mayor, may report kitang nabaton, may tag 1.5, may tag 2,000 man. Tinano niya ka naglalawas, ang sobra-sobra na ina, no, sa per voter. Paano ini sang COMELEC, no, sa di makabanan, i-justify, no? So, galing kay ti, ini malagasyon na ni, kagway maging sa mga bakod nga mga ebidensya eh. Di way mabigani sa may mangisog, no? Kaya ang COMELEC ti, as naman sila iya sa pagproseso kung pagpiligan sa election, pero way masasang task force nga gintukod, no? Every city and every province, no? Every region abi, kabagabantay kidya bala, no? Sa nagalalawas ka gasto. Kaya kung mag-overspending kasi ni, no? So automatic ma-disqualified ka, no? Kung nag-overspending, kung nagsobra-sobrang imo nga gasto sa nakaligan ng eleksyon. Secretary time, si Bombo Ansindol Sorilla, sino ining 3? Bombo An, sa report, please come in. Bombo Pons, 3 lang gid ka mga kandidato sa syudad sa Bacolod ang wala nag-file sang ilang statement of contributions and expenditures sa konsose sa deadline subong adlaw. Meaning pag 5 PM bala, Bombo Pons, no? Patapos iya sang opisina sang COMELEC, di wala sila nakahingagaw file. Ining 3 nga ini, Bombo Pons, ang mga nagapapili. Lunsay nagpapili sa pagkakonsihal sa Bacolod, kag lunsay man sila na wala nangin mapalaron, butang balon na pierde. Ini amo sanday former councilor Archie Baribar, Homer Bais, kag Patrick Lacson. Naibaluan naton si councilor pa ni subong si Archie Baribar, kaya until pa man yung term niya sa noon time, mabumupons mo of June 30. So councilor, no? Nagpapili sa idalom sang Grupo Progreso, pero wala siya nakatigayon nga magdaog. Sanday Homer Bais, anay konsihal man isang una sa Bacolod, kag Patrick Lacson, halin naman din sila sa Team Asenso, no? Nagpapili sila, pero ini sila nga duha, wala man nangin mapalaron. So 3 lang gid sila ya. Naibaruan naton bumupon sa ginscan ko ang record, 48 ang mga kandidato nga mga nagpapili, no? Sa 48 kabilog ni sila tanan. 5 sa congressman, 2 sa mayor, kag 3 sa vice mayor, and 38 ka mga nagpapili sa pagkakonsihal. Tanan-tanan na gali? Oo, hindi ka konsihal lang. Yes, kaya 38 ang konsihal. So meaning, tanan ni sila dapat, halin sa nagpapili ka congressman, mayor, vice mayor, konsihal, whether nagdaog ka o kung wala, ma-file ka ginaya sang imo nga SOSE o kon statement of contributions and expenditures. So bumbupon sa record,
sa 48 ni sila kay gin research ni naton no kay although kay ina hindi man gid na memorize ni Attorney Sorbito tanan no pero sang gin check naton sa lista naton sa Bombo Radyo kay cover kita sa ni Bombo Pons di 45 lang gid yang nag-file sang SOSE sa 48 iya ka mga kandidato. Kag Bombo Pons ang napang-mention naton kay ina amo ini sila ang wala, no? So ano ang mga konsekwensya? Kung ikaw ang una, abi, pinaka-first mo ni subong nga wala ka nag-file iyasang SOSE, mayara ka sang sanction, penalty, may fine ka na Bombo Pons, depende na sa posisyon nga imo ginapadalaganan. Kung ikaduha mo na, let's say, abi, ikaduha mo na ni, may perpetual disqualification ka na nga makapapili kapaliwat, no? Subot tambalon first and second offense ini siya Bombo Pons, no? So ay tining tatlo ni kay 38 ni na nagpapili sa pagkonsehal. So subot tambalon 35 ya Bombo Pons kay 12 lang mananangin mapalaro no sa pagkakonsehal and then sa pagka-congressman, ang balaton kay ina, 5 ni sila, Sanday, Congressman Greg Gasataya, Atayde, David, Gustilo, San Miguel. Nag-file na sila sa ilang SOSE, Bombo Pons, si Mayor Bill Leonardia, outgoing mayor, kag nagdaog nga alkalde, si Mayor-elect Albi Benitez, nag-file man sila. Sa pagka-Vice Mayor, si Vice Mayor Elcid Familiaran, Attorney Cesar Distrito, kag Wilson Gamboa, nag-file man sila. Perfect ya sila. Nag-file ni sila tanan ang mga sa higher nga posisyon ang ginpapilian. Padalaganan, amo lang gid nagpapili sa nga tatlo. No, ang isa outgoing nga city councilor, ang duha wala sila nangin mapalaron sa subong iya nga trusang tinalikdan nga May 9, 2022 elections. Diba kung why naman sila na iaguro plano bumbuan nga magpapili liwat? Actually, si Councilor Archie Baribardo, nagpangayo po siya sa extension, something like that. Pero hindi na iya pwede ni Attorney Sorbito, Bombo Pons ma-extend. Kay man nga amo na iya ang COMELEC na iya naga-decide, hindi man niya pwede maka-decide ang local nga okay, but pwede lang extension. Unless otherwise, nga ma-announce na siya Bombo Pons ang national, no? Nga ma-ano siya ma-file siya, no? Nga pwede siya rather, pwede ka extension ng national. Kabalo ko ang SOSE, why na ulo extension niya Bombo Pons, no? Ang statement of contributions and expenditures nga filing. Pati araw-araw pang isa ka bulan nga preparasyon after sa eleksyon na sako gid adlaw-adlaw hasta subong. Amo gani man. Kabalo ka ang kandidato dapat Bombo Pons kung may partido ka 5 ka pesos imo gasto per voter. Kung per voter ha, kung ano ka naman, kung wala ka party, meaning independent ka, 10 ka pesos per voter. Sa expenses mo na siya, sa expenditure mo. Kung contribution, basta dala na tanan Bombo Pons, ati kung may nag-contribute sa imo, no? Amo na, dala na tanan, no? So, amo na dapat, hindi ka maglapaw. Ati, pasok man na tanan, Ang ni Attorney Sorbito, mga nag-submit sina, pasok man na tanan Bombo Pons, syempre, no? So, importante ano ni sa bomboan, sino man determinar sina kung may nagbinutig da sa pag-file sa SOSE da? Ang national, ministerial, malang na Bombo Pons sa part ya sang COMELEC local. It's the national candidate, no? Ate, Oo, kay pwede na nga basihan nila para mangin ground for disqualification, no? Oo, pwede man pwede. Galing, basi basihan na nila ang ginsulat da sa SOSE, hindi man silang ma-investigate kidjabing national. Ate kay halin pa man sang una mo manginandes, otherwise mo Pons may nag-file sa imo ya, debla? May nag-file sa imo ya nga kapwa mo or opponent mo, ti amo na may mga investigation. Pero as to ya nga ang COMELEC ya mismo ya ti duway man na nagakatabo kay do ginabato sa pagkamatuod base sa may experience do ginabato naman ng ina, no? Bisan way gani ka file, mag-file pagka-eleksyon ginabaton man Japon, no? Basta ya kung first offense may fine ka. Pero kung second offense Bombo Pons, hindi ka na ya pwede. Ya kay may record na mo, gina-record na ya sang COMELEC. So that is why ma-disqualify ka gid, no? Bombo Pons, sa dugang iya nga pagpahayag, pamatiyan nato ng COMELEC officers sa siyudad sa Bacolod, si Attorney Revo Sorbito. Attorney, pila na ang nag-file sa SOSE, Attorney, pila ka bilog? Naka-file ka na, isa tatlo lang, wala ka-file. Sanday sino, Attorney? Si Baribar, Lacson, Bais.
Oh, so first na attorney nga wala sila ka-file? Why ko kabalo pa, kay ti mag-out ko na kabalo kung prior, nag-file sila wala, kaya hindi mo ko direction na pressure. Basta sa inyo yung part attorney, batunon nyo malang na attorney, no? Yes, so, ang kun is investigaran, ang CSU niya, kaping finance unit niya, Okay. ang ma-investigate ko ni Sever ng yun. Okay. So, mga ano ni gani attorney, ang pila ang na-declare ni Mayor Bing attorney expenses? Ay ko pa nakita. Actually, hindi ko na mula lang tao mga declaration. Di damo attachments. Hindi na pang check na namin kung kompleto attachments. Pila na gani dapat attorney ang magastos ang kandidato per voter gani attorney? Kung may partido, kaya 5 pesos. 5 pesos per voter. Amo nang isip, no? Kung wala ka party, 10 pesos. 10 pesos. So, dapat hindi ka da attorney maglapaw. Dapat. Kung ayaw na kasi mamalapaw, kita na nasakto, ginaigot na na. Attorney, ang ano ang sa contribution niya? Ano na, amo na siya. Amo na na? Hindi, declare mo na niya. Ang contribution, declare mo na. So, ginaisip pa ng contribution nga dapat amulan ni wala na iya? Wala eh. Kasi hindi niya campaign, hindi niya expense mo, hindi mo expense yung contribution niya sa inyo. So, declare mo lang. Oo. So, ano ka na, attorney? Kung first offense mo nga wala ka ka-file SOSE, may fine. May fine ka. Ano na siya? Monetary? How much, attorney? Ma-recall mo? Depende na siya kung ano nga posisyon ang imong laganan. Bari na siya. Alright. Pero kung may first offense, may second offense. Yeah. So, kung hindi pa ka second offense, may possible disqualification ka na. Attorney, nang baliway na extension? Buhay na, kasi kabalo na siya ever since nga 10 days na from 10 days na sa June 8 na nagali ang 5. Actually, pag ako actually personally, doon sa Bacolod, tarantula every time, ginarinig ko na yan during actually nag-meeting ko na sa both parties kasi nag-separate meeting ko na sila briefing before the election period. Yung brief ko na sila about sa campaign. At the same time, remind ko na sila nga June 8 is the last day. Ilang mga lawyers, ipang-remind ko na. No? So, ano na niya, nang kabalo na sila. Si Baribar actually, nagpangayo extension na 10 days. Hindi ko na iyawa ko na authority to keep extension. Baribar, Baez, and? Lacson. Sino nga Lacson? Patrick, no? Patrick ko. Oh, correct. Attorney, pila to na nagdalagan konsihal? Wala ko hindi. Basta mo ng tatlo nga na, no? Tatlo. Sa iba niya possessions, complied na, nakapasa na. Bali tatlo lang ganun ka. Alright. So, Robong Bupons, no, tatlo sa 48, tatlo lang. Sa 38, kama nagpapili nga konsihal, 35 nag-file ng SOSE. Kaya din sa mayor, congressman, vice mayor, complied na sila Nagpasa sila sa ilang statement of contributions and expenditures nga deadline kaina Bombopons. Sabagay, ati parang na kay Patrick Lacson na first time niya pa man lang yung padlagan sa Bacolod. Oo. Multa man lang nasaya ko isa ka file Oo. Amo gani. Si Councilor Homer ba? Isa ka pila niyang padlagan niya daw ay nag-isa daog yan, no? Oo, nakadaog siya pero sa mga tinalikdan, wala. And then, si Archie Baribar na pierde. First niya nga pierde. No, nagwa naman sa bayan ng Councilor Baribar niya kung pierde na sa sining eleksyon, di naman sa magpadlagan pa. Kay tigulang na sa pahuway na. Mo. May edad na siya. Oo man. Attorney Archie Baribar. So, Bombo Pons, amo ni so far. Ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Tama sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos sa rakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Dirman sa ato sa ring pagpangalagad. Now, tatlo ang wala nakafile sang ilang statement of contributions and expenditures sa konsose. No? Sa Councilor Homer Baez, no? Ang napadlagan Councilor si Patrick Lacson, daw taga Sarabia man siya, taga Ibig Bagaluna. No? So hindi kayo sa kadaog to sa iyang banwa to nag sugaw-sugaw man sa Disbaculo do.
Kag si Councilor Homer Baez, no? Basi ko nalipat na si Councilor Homer Baez, basi nasa bakasyon blas Councilor. Ang tabo man. Nga way na palya makabanan sang ilang statement of contributions and expenditures, no? So nagalalaing mo kay perde gamot abi ko anay ko ay ni sang surindiranay, no? Hindi ta magsurinder kay nga no? Di nyo na malabot karon ng handom nyo kung mag-surrender ka mo. Damo pa mga eleksyon. As long as may hangin nga nagagwa sa ilong nyo, papili la ka mo nga papili. Ang isa ganit na kakilala, tabumbulit daw 3 na ka-term ko tingbon, papili lang papili, pero di Japon. Kilala mo? Kung isipon daw siyam na sa katuig, hala, padalagan lang pila na ka-eleksyon nga papili, 3. Di ko nagdaog sa nag-graduate na sa pagkakonsyal. Uy, wala kay Japon. Ano ini man? No? So, hindi mayo nga signo sa galit magmus na di ba? So, kung pierde, comply lang bla. No? Kay kung sa bagay, di mo nang kasadsar, buguro batasan nila kay pag-abot sa central office, no? Accounting, I think, no? Sa central office, ti ko ano nang ginsulat nila no? Mo na yung patihon, pero ti ko may pending kaso nga gin-file against sa nagdaog, nga naggasto, gin-file ito susiya, jutay-jutay, no? Ang gideclared niya nga gasto ka mga amot, no? Tapos yung filean sa sang kaso nga namakal sa vote buying at ibasi madiskaril pa, no? Ito malawig pa rin ang proseso galing, no? Pero at least, no, nag-try sila iyati, laman ng adiritson, dito ba sila punggan, di ba? No? So, galing, kaya obserbasyon natin, kung file ka subong ya sang protest, daw malabutan naman bla pagkasunod ng eleksyon, daw hindi Japon madesisyonan. Amo ni sa kaagil, LD karon ng aton nga Commission Election sa Kukumilik, kay dugay pa ni nga away, no? Labot pa na sa Electoral Tribunal, no? So, kung natawon tayo makabanan, no? Nang diri pa lang adaan, no? Ma-delayed ka na. Ma-delayed ka na. So, mo na gani ibanti, basta managdaog niya, mubuon na lang kamo, no? May isunod pa mang eleksyon. Na kung makadaog na maliwat di ba? Pero eleksyon di sa Bacolod, grabe man ang kwartanay. Namula na yung hambal ta, no? So, binakla na isang buto, perte. Pagtimbang man, bisan diin ka man lang, di ba? Tooday. Sa mga nagapamati no? Nakabaton 2,000, nakabaton 1,500, kung sumahon na, susikay mo kuno bumbulit, may sang report sa isa ka kampo, no? Mansig bantayanay mo, no? Kundi ang una kuno nang hatag to Grupo Progreso. Ang Grupo Progreso una nang hatag 1,500. Ang sa piyak kuno, may nasiparar na, naubos tong brown envelope sa Saturn Marketing bla. Ita mo na naubos. Ang brown envelope sa Saturn Marketing diri sa Bacolod, kay tigay pang kumpra. Ang brown envelope. Ang brown envelope may separate nga brown envelope nga tag 2,000. 200,000 kabilog nga brown envelope sa tag 2,000. Tiya mo na una nga kay bantayanay mo. No? Kay bidding ni kung sino taas bidding mo na madaog. Ti daw naging sakto gitong akon nga kalkulasyon sa niligad. No? Kung sino dako nga hatag. No? Amo tuya ang madaog. So, gimbatayan ang Grupo Progreso na nagtag, no? 1,500 pesos ang sulod sa sobre. Nangatag man kuno ang Grupo Asenso, ang Team Asenso, 2,000. Pero ang Team Asenso may napreparar na tuya kuno. Grabe nga preparasyon mo na siling mo na siling nila nga ay kwarta. Bilyonaryo na yung kontra ni Mayor Beng. No? Leonardo Diati. May gipreparar sila nga 100,000 sa tag 2,000 pesos. Ang diri sa tunga, ginpreparar man, no? Gipreparar man diri sa tunga nga tag 3,000 pesos kada sobre, 200,000 man ka sobre. Pero tag 3,000 na, no?
And then, sa ikatatlo, di sa igad naman, no, sa tuo nga side, 200,000 man ka sobre, pero tag 5,000 ang unod sang sobre. Ti ang nagagasto, ang nabato to sa Grupo Progreso, ang tag 200,000 lang. Ang tag 2,000 nga 200,000 ka sobre, amo lang itong na-release. Ang tag 300 nga 200,000, kaag tag 500 sa sobre nga 200,000 man kabilog, wala matandog. Grabe kung ang kwarta mo. No? Istorya lang na. No? Pero kung nantawon ta, katuod manggid. No? Kahit sa kung balon ta pasindi, kwartahanay na niyang eleksyon dis Bacolod nagligad mo. Oral pa sang una. No? Isang una sa 2019, 1,000 kontra 500, nagdaog ang 1,000. Subong 2,000 versus 1,500, nagdaog ang 2,000. Tiya balon ta man nagsindi, no? Kahit kita taman as duwa tak mamata, waro sa Carbek dio, no? Sa Mandalagan. May tinagtaganay 2,000 tumutamo tawag sinulod sang Domingo kasi Lunes ang kagahon. Tag 2,000 ang sobre. Ti kasi no to ay. Na ako nakasaksi kus na. Kay ti nakita ta paglalabay tada mo. So grabe no. Bagay ti maano ka pa bi? No? Kaya ang trend ya sa eleksyon muna subong. So muna gani tawo hindi ta man na mabasol. No, nga nagbaton ka nagboto sa naghatag sa ila. Hindi taman na basol. Kaya ilan na diretso mo, no? Ti kompleto naman tayo sa panumdum dia. So ti base kung ang ilay ti majority ti gusto gid nila nga lain naman, no? So ginarespeto naton ina. No, kung namakal man na sa dang politiko nga nagdaog siya, no? Kay ti may kapasidad man sa mamakal, no? Ti way ta na sa may memo ang kontrast na. Ti surrender ang kontrato kundi tingkaya. Amo na siya, no? So ti makabanan sa ato sa ring makotor same time sa ato sa ring makabombo, no? Sa sose pa lang dira mo kitaan mga politiko nga binutig na no? Kaysa aktual nila nga gasto, no? Nga kada dako billions of pesos, no? Ang gasto nila, wala nagasanto sa pag-file nila sang sose. May binutig pangalakot. No, ti makonsensa man na sila sa gyapon, no? Makonsensa man na sila sa gyapon, sang ilaman sa ring nga ginahimo. 5 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. This time interview kita sa kay Councilor Al Victor Espino, lagos ang link tabubulit. No, kay istoryahan taning mga serye sang mga operasyon sa ato sa ring nga mga kapulisan. No, diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, no? So ti tagaan tanin isang pagdayaw, no? Si Police Colonel, no? Thomas Joseph Martir sa sining ilang accomplishment, no? Nga na tigayon, no? Diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kun kampanya sa bahin sang illegal nga droga ang paghahambalan. Nagasiling ko halin pag abot, no? Diri makabanan, no? Ni ni Police Colonel Joseph Thomas Martir, no? Pag abot ni diri makabanan sa bahin sang area sang Bacolod City Police Office, dalalagko yang kuan mo, no? Dalalagko yang balor sang droga, no? Kada konfiskar. Diri sa bahin sang syudad sa Bacolod ti mo lang gali nakhapos tinga sang una sang sa ginbustan niya to daw hindi amuaw nibla no sa kay sa ito Placido maduda man to sa kay Placido kun anong diskarte nga ginhimo naman iya mo no sa kampanya against sa bahin sang illegal nga droga ti iban sa na ko isa may mga kuan pa may mga damang-damang pang ginahimo. No, kado hindi amo. Nibla? So may operasyon man tuod pero ti pakitang tao. Ti istoryahan niyo pa kami man, no, kami nga mga pumuluyo nabasa na namon kapakadto pa lang kamo, kapapuli na kami. Nibla? No, so kubalanon gid ti bisan ano mo kapanago kay ang buli mo nagatuwas, kitaon ka man Japon. Bisan anon mo ka palipod. So ti mo na
no? So ang mga obserbasyon sa iya naton. So mayo man niya ti istoryahan taniyo ti chairman sa Committee on Peace and Order kag Dangerous Drugs Sigdali, no? Ining committee chairmanship niya, no? Dira sa may bahin sang City Council, no? Sa sunod sa Bacolod, since nga ti gisekway siya, no? Ni Mayor Bing Leonardia, sa bahin sang sining nasabit iya makabanan nga sa ilang nga grupo, no? So why gini saya na kwan? Why gini saya na kuan sang iya sa ding committee ba? So ang kwan, no? Ang pagsikway sa iya ni Botsilingon, nga kuan man sa sang iya nga committee chairmanship, diri sa may abay sa City Council. So na-retain niya until now, no? Ang iya, no, nga committee chairmanship, diri sa may abahin sang kuan, no, sa bahin sang City Council. So until now, ti halin sang nagligad, no? Ang seryes sa pinatsanay diri ti wala untat man. Bisan pa nga ti nagapadulong kita turi makabanan sa eleksyon, no? Nagapadulong tato iya sa eleksyon, ti duay man untat, duay man oras, no? Kag ti halaman lang, no? Pusanganay diri, pusanganay didto. May mga abduction, may mga pinatsanay, no? Ti pero ti iban sa to part man to sang kuan no? Sa operation sa mga notorious na gid diabla, no? Nga nagahatag na gid sang kahalitan sa aton sa iya nga sosyedad. Ti isa na to ya ka notorious nga mga personalidad, no? Ang kalamatay, no, sa gin-operate sa aton mga kaprisan. Kay ti hindi na to ya kwan asset, no, diri sa sura kundi liability, problema na to ya, no? Ti sigano nga madamo pagid ang ila sining mapang biktima ma-hold up, no? Ma-hold upan, kawatan, no? Kamutom lang ubra nila. Pero here comes, no, sa sining illegal drugs, no? Nga tiway kita ya kwan sini nagapamalabag, no? So as long as, no, nga makaya diri, no, sa aton sa makaplisan kag makapadagan sa madamo pagid nga operation, no? So bintaha ina, no, para sa aton nga mga ordinaryo nga pumuluyo o diri sa bay syudad sa Bacolod, para, no, sa diri makabran nga hindi na magkuan no, hindi na kuan pa, no, hindi na maglala pa, no, ang ining mga problema naton, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. Kung druga, sa diri ang paghambalan, 10 millions of pesos, 7 milyones pesos, no? Ang nakonpiska diri sa isa ka fruit vendor, no? Nga ginahimo niya ti pronti man lang sa gali, no? Ang iyang kwan, ang iyang tawag sa ringani, no, nga pagbaligya sang prutas, front mananggali, no, sa iya. Ti imagine, no? So pero ang sa likod di illegal nga droga. Ti sa uli nagwa pa to gani ang bago to kagabi nga baylo-ulo gali ni siya, no? So ti kun baylo-ulo siya, no, kami ding gindakop ini nga mag-amay kag pakanta to sang aton sa nga mga kapulisan, kay siya gigali ang isa sa dako man nga naga-supply to sa gin-operate, no, sa mga kapulisan nga mag-amay. Di may ara sang baylo-ulo, no, kag ti ini siya ang nasalbar to yung mag-amay tapos siya gali, no. So ti magluwas na tokibon pagin isang kwan, at tokibon pagin isang aton sa nga mga kapulisan kumpara diin pagin siya nagakuha, no, kag sino ma-contact niya outside sang syudad sa Bacolod. Angot sa sining nasambit iya makabaran nga problema sa illegal nga droga. 11 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi sa aton sining nga pagpalagad pero bisan magkuton taring aton nga mga kapulisan, hindi gid mga ako siguro, no, nga baylo-ulo gali ini ang natabo, no, sa bahin sang sining ginoperate operate nga gid by bus nga fruit vendor nga si Napoleon Bigasa III alias Tuto. At sige samtang nga ginanganangan nato no, sa ang linya ni Councilor Al Victor Espino,
diri ta na Bombolito, no? Kay may mga pinibag-ong kuan ni gali, no? May mga panibag-ong appointee naman, no? Ang aton nga president-elect, no? Nga si Bongbong Marcos. Ang moderator bala to nagligad, hindi na moderator kundi isa sa mga panelist diri, no? Sa debate sa estasyon bala ni isang spiritual advisor, no? Ni Presidente Rodrigo Duterte, no? So nga si Pastor Apollo Kibuloy, no? Si President-elect Bongbong Marcos nag-appoint diri, no, sa didiri makabanan, nag-appoint diri sa kay Clarita Reyes Carlos, no? Isa sa mga Filipino political scientist, no? Kag retired nga political science professor, no, sa Bahinsang University of the Philippines, Diliman. No, so siya ang gin-appoint ni Bongbong Marcos, no, President-elect Bongbong Marcos, no, as Presidential Security Advisor. No, Presidential Security Advisor siya, no, ni President-elect Bongbong Marcos, no, sa didi makabanan. So ti mga kabahin na isang miyembro, no, sa gabinete ni President-elect Bongbong Marcos ang iningiyang nga ginpang-appoint. Ti alos tanana, no, nga nagburulig sa iya, no. So may ginatawag man ni guro ako observe man sa guro sa ginatawag nga kwan, no, nga utang na loob, o kag may kabalaslan, no, sinisa iya, no, so doon sa nga gin appoint niya kay sa debate iya nga gin organize ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o kon KBP, no, kag sang mga TV stations, radio stations, no, diri sa bahin sa pungsod Pilipinas, pwede sila nag-attend, no, sa debate. Sa madlagko man nga mga TV network, no, like sa GMA, wala man siya nag-attend. Upod sa kay Vice President-elect Sara Duterte. Sa iya pagid iya ka Commission on Elections nga ginset nga debate, nga sang ulihit iti nag-kontrobersiya ato kay ti way sila to kabayad iya sang ilang nga venue, no, sa bahin sang Sofitel Hotel, why man sila nakapersa gid diri sa kay Bongbong Marcos kay Sara Duterte nga mag-attend sa debate. May mga propamahog pa to nga kuno i-disqualify sila, no, kay hindi sa mag-attend. Ti galing kay ti anon mo na ang rason niya ni BBM, no, sa ma-attend kada mo man Japon, plariho man Japon papmangkot niya lay naman bla, no, kay ang history ti nagliligad na to. Subong bag-o naman ta, no, kag ti sempo na may para mag-unite kita kay i-correct ang history. Ti sa ako lang kay nagdaog ang mga Marcos, no, ti dili ta gid mabalaan whether the Marcoses are bad or good, no, sa siring nga sempo for 6 years. Na kung matapos niya, no, ang iya siring 6 ka tuig, no, nga pagserbisyo, no, diri makabaran sa bahinsang pungsod Pilipinas. 15 minutos sa nakaligad sa tak ng results sa gabi sa aton nga pagpalagad ko na ang alang pa sa Bombolit, no. Unahon ta na report ni Bombo Dennis Rubica diri sa aton sa ring nga pagpalagad dirman sa aton sa ring nga palatuntunan. Okay, ang probinsya naman niya check na tondre, no, ang mga nag-file man sang ila sa statement of contributions and expenditures, no, o kon ang SOSE, no, sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental, no. Ara na si Councilor si Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Peace and Order and Dangerous Drugs. Councilor, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponsini, welcome sa Zona Libre. Course sa tanan nga tagpalamati sa imong nga programa, Zona Libre, labi na gid sa mga taga Bacolod, maayong gabi sa inyo tanan. Yes, Councilor. Naglabuot kami sa imo kay ti parang at least, no, may istoryahan taman dugang diri ang ining ma-comment, no, sang chairman sa Committee on Peace and Order and Dangerous Drugs, dako-dako ni Councilor, 7 million pesos nga worth sang illegal drugs ang na-confiscate sa ka fruit vendor sa Barangay Banago, pero residente ni siya sang Barangay Stefania diri sa siyudad sa Bacolod last Sunday evening, Councilor. Wati ang ako niya Bombo Pons, ang ako niya nga
akon nga take no nga how I react to such apprehensions is that hatagan naton sang pasidungog ang aton nga mga law enforcement agencies nga nagapatuman sang pag implementar sang aton nga mga lahi labi na gid kontra sa illegal nga droga. This apprehension should be celebrated no. Nagapati ako nga dako ini nga bagay nga ang aton nga patimaan sang aton nga mga law enforcement agencies nagatrabaho. Oho. Amo gani no. So mag-amo gali sini daw kumbaga daw bad image sa ihan ini sabay sa sudad sa Bacolod nga diri gali ning ang binilyon ka pesos nga balon sang droga kaysa una nakuha naton tag libo-libo thousands of pesos lang ni. Pero magsiling ka 7 million perti na ni kadako nga value, Councilor? Hindi no, ang interpretasyon sinaiya nga pasalamatan naton nga ang aton nga mga agencies nagatrabaho nga sang una gramo-gramo lang ang madakpan. Oo. Subok niya kinilo na gid no. That should not be taken as a bad image, but that should be taken that our law enforcement agencies in the city of Bacolod are working. Nagatrabaho silang madakpan ta sini. Sa una hindi ka man magpati nga may mga apprehensions dira nga taga gramo, pila lang ka pesos. No, the celebration should be made because our law enforcement agencies are working ang kag ini patimaan ini nga ang manland nilang mga dalagko nga mga shipments ang ginadilian or mga illegal nga droga. Ang akon niya mo ng akon nga pag-interpretar sina just because nga wala ka sa may madakpan ang mga gagmay lang madakpan mo, that does not mean nga ang existence ang droga sa siyudad sang Bacolod wala no. Ang akon niya nga pasalamatan naton ang aton nga mga ahensya sang gobyerno nga nahatagan sang mandato nga magpatuman sang sini nga klase nga trabaho. Naga-epekto ang ilang efforts no. We should give them the recognition that they deserve. Okay. So kung sa bagay ti ko kita pa lantaw ko ako pa lantaw depende man guro sa amay sang BCP o pro abi kay Colonel Joseph Tomas Martir kay bisan nga sa Zamboanga pa ni saya councilor sus minilyon man ang iyang ginapang operate dito ti daw ka blessing gid sa Bacolod kay ari di sa Subong and ti workaholic nga klase ka hepe sang syudad bla. That is correct no. So ako yan ang ginapasalamat ko ang efforts ng aton Bacolod City Police Office kinapangunahan sang aton nga BCPO City Director Colonel Joseph Martir and his boys and his men and women in blue nga nagakapoy nga magserbisyo. Rest assured that under the Benitez administration and especially during my watch sa Sangguniang Panglungsod, hindi ta pagtugta ng ini nga sahi isang negosyo. Because you know, Pons, ang isa nga nakitaan ko, wala sang may nagatumod sang drug problem, no? Sang illegal drugs ka problem. As you have to understand that negosyo ini, no? And sa isa ka negosyo, ano ang ginapangita sa isa ka negosyante? Ang gapangibabaw kang ang nagapanguna nga ginapangita sa isa ka negosyante is ginansya or profit, no? So as long as there is ginansya, as long as there is profit, as long as ang ining klase sang negosyo nagakita sang kwarta para sa sini nga mga tinuga, nagapati ako we cannot we maskin anon mo na hindi mo na mauntat. So what do we do to stop it, no? Ang aton sinadiri is number one is not just rely on law enforcement but also ang aton nga reliance pagid sa pagpabakod sa aton nga mga pamilya, ang pagtudlo naton sa aton nga mga kabataan nga palayuan ang ini nga klase sang bisyo, ang buligan sang aton nga mga eskwelahan kag aton kasimbahanan. We should go back to the communities and educate our children not to participate sa sini nga mga klase sang bisyo Bombo Pons, no? And law enforcement is only as a fraction of the solution of the problem. The problem should be solved at home, no? Ako Bombo Pons kinakasubo ko man gani because I for one will not tolerate this kind of illegal activities sa syudad sa Bacolod simply because my family has been a victim of illegal drugs. So I lost a brother to drugs. So I know how painful it is to lose especially ang akon nga utod, no, nadula ko sa away sa droga. So ang ako yan nagapati ako nga kinahanglan ta ginitap naon sa syudad sa Bacolod
And as long as I am at the city council, I will not allow, and I will exercise all my efforts nga para matap na ang ini nga klase sang aktibidades diri sa syudad sa Bacolod. Okay. So, any plans sa City Council nga tagaan abi accommodation although nga ti daw ni magin sila nga daw may mga pagdawag tapat ti ini kuan ni say no once in a lifetime lang mo ni ka big time kag lagko sa balor sa illegal droga na confiscate no. So may chance nga tagaan ta accommodation ang PNP naton diri sa Bacolod, Councilor? Papasaran resolusyon? Yes, actually, Bongbong Pons, hindi na once in a lifetime. This is not the first time. Last time, 6.5 million man sila nga nadakpan. So, 7 million. But we will give them a commendation or a resolution nga nagkakaigo kag nagkakadapat sa ila accomplishments. No? Amo nang ato isa nga dapat ubrahon. In order for them nga magtrabaho pagid no dugangan umpisan pagid. Ako bilang katapos ng sanggunian panglungsod ginhatagan kita liwat sa oportunidad sang pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga magaserbisyo sa ila sang ginhatagan kita sang bag-ong mandato sang nagligan nga eleksyon. Ang isa na ako nga ginalantaw gid Bongbong Pons nga ang pagpatuman sang isa ka ordinansa nga kung sa diin mahatag kita sang legal assistance sa aton nga mga kapulisan sa tion nga ginakinahanglan nila labi na gid kung ma-filean sila sang kaso in the pursuit of their duties diri sa syudad sa Bacolod. That is one way also to boost the morale of our brave men and women in uniform. Kaya di para paaboto naton ina no. Kasaro on the other hand no, kay di ba daw part ka man sa transition team sang Benitez administration yung magsulod by June 30 sa imo kasi ginopda naman ni rin no ang team Ascenso. How's the update no as of this time, Councilor? Well, actually kami si Mayor-elect Albi Benitez has been hitting the ground since day one. Pagkatapos ng proklamasyon naton sa COMELEC, si Mayor Albi has been tirelessly working towards fulfilling the promises ang ginhimo naton sang tion sang kampanya. We are hoping that we can accomplish most, if not all, of the promises nga gintugda naton sang during the campaign period in the first 100 days of his office, no? Or at least may miura na nga daan. Number one, ang pagpatuman sang aton nga backchip nga program or ang Bacolod City Comprehensive Healthcare Program, ang aton nga pagtinlo sang aton nga mga spaghetti wires, ang aton nga hatag sang pagtamod sa kakulangan sang puluy-an diri sa syudad sang Bacolod to our more or less 55,000 informal settlers diri sa syudad sang Bacolod. And of course, improving the lives of our people diri sa syudad sa Bacolod. Amo ina and the bar has been set so high simply because kasi Mayor Albi has garnered a historic first in the city of Bacolod. Naghatag siya sang isa ka ginhatagan siya sang pumuluyo sang syudad sang Bacolod sang clear mandate, giving him a 64,000 vote lead over incumbent Mayor Bing Leonardia. So amo na siya dapat ang aton kataas ang expectations sang aton pumuluyo. Sila nga duha ni Congressman Greg won by a margin of 110,000 votes over his political rivals ang nagligan ng election. The bar set so high, but I know with the team that we have now, ngagin porma ni Mayor Albi, ng aton nga chairman si Congressman Greg sa tayo sa transition team, we are doing things right sa primero pa lang Bongbong Pons. So rest assured, no, we are at the level of determining pila pa ang pundo sang kaban sang gobyerno sa syudad sa Bacolod. The fiscal health of the city is being determined as we speak, no? Nakahinon-ano na kita kag nakabato na kita sa mga reports halin sa aton city treasurer, sa aton city budget officer and city accountant. We are on the process of determining kung pila pang aton nga mahatag ang nabilin nga pundo sa aton kaban so that we can already start with the plans and programs and projects of Mayor-elect Albi Benitez pag abot sang tion sa June 30. Ugto, Bongbong Pons. So, pila pa ka meetings para ma-finalize tagid sa outgoing administration? Actually, may ara kita meeting. Ang initial meeting is set on June 22nd of this year, of course, no, sa June 22nd. Amo nang initial namon nga meeting. Nagapangayo kami nga mas madali tani kon earlier date. However, duga pangita sa sing iban nga rason nga hindi sila maka-attend. No, but once the DILG has set the schedules,
ako for one, as part of the transition team, will make myself available and be present sa sini nga mga meetings naton with the outgoing administration. Okay, sige. Nataon naton ina. And lastly, Councilor, no, naka-meeting mga with Vice Mayor-elect Elcid Familiaran kag kamo sa Team Asenso do arang majority kay 8 out of 12 man ninyo nga councilors ang dalaog kalakip kamandira. Sto sang upod man sa kay number 1 councilor-elect, no, Juderio Saison. Ano may initial na may istoryahan sa mga committee chairmanship sa manugsulod nga majority sa City Council, Councilor? Actually, we are on the process ng Team Asenso is on the process of determining kung sino nagakaigo sa nagakadapat sa sining mga komitiba. We are also basing it on the advocacies that we were carrying during the campaign. So, matapos ini, mahinunanon kita sa kabilugan ng sa Sangguniang Panlungsod. We are set to have our first session scheduled ni sa Wednesday, no, on July 6. Yes. So, Pinapol dira mapungko ang mga members of the Sangguniang Panlungsod sa sininga term. Amo na siya daton istoryahan ang mga komitiba na kung sa diin nagakabagay kay nagakadapat ang tagsa-tagsa naton ka mga konsyal sa syudad sa Bacolod. Okay. O daw sa posisyon sa pagka-majority floor leader, daw nagagwa na ding pangalan mo kuno? Well, that will be determined pa once we have that initial session. Ako kung anong ihatag sa aton sa Sangguniang Panlungsod, ako wala gid ya. I will wholeheartedly accept it. Correct gid, ano? So damo, no, sa inyo sa stream sa comebacking, ikaw na-re-elect bala councilor, no, sa pagay maupod mo na gani? Sa amon yang na-re-elect, our re-election councilors is Councilor Simple Distrito, Councilor Pausi, and else, no, tatlo kami ang arada nga, no. Ang 5 bag-o si Councilor-elect Jason Villarosa, Councilor-elect Taddy Saison, which is a returning councilor also, Councilor-elect Celia Flor, Councilor-elect Vladi Gonzalez, and Bombo Pons. Si Calao, no? Councilor Calao, who is also a returning councilor. Okay, sige. Anyway, ang committee chairmanship ninyo, no, before sa inyong session by July 6, amo na pagpanghatag? Paano man? Well, actually, ang consensus is always gina-deliberate na siya sa first session day. Upod ay na sa adoption sang rules, internal rules ng Sangguniang Panlungsod. So, after that initial, na ginabutuhan na sang mga membros ng Sangguniang Panlungsod ang nagakadapat kung nagakabagay sa tagsa-tagsa ka mga konsyal. Daw given naman na iya nga basta dalagko nga mga committee ba ihatag na iya sa majority? Actually hindi man na ihatag, but of course there's what you call the rule of the majority. Kung sino mas damo, of course buto. Amo na silang makapili gid, no? So we Team Asenso has 8 councilors against the Grupo Progresos 4. So ang akon nga paglantaw, we have the numerical advantage, so to speak. So mga vital gid abi, no, nga mga chairmanships like sang finance, sang health, sang laws and ordinances, no, and majority floor leader. So sa majority ginalaban-laban matupa. Of course. Okay. So lastly, Councilor, mensahe mo sa mga tagparamati nato na subong nga gabi. Salamat kid Bombo Pons, and of course rest assured that again, let me reiterate nga ang ginhatag nga mandate sa Team Asenso na binigay kay Congressman Greg kag kay Mayor-elect Albi Benitez is so high, but we are determined to prove that kung anong amon nga ginsaad sa chimpo sang eleksyon, we can deliver. No? We will not disappoint the people of Bacolod. We will serve them well, and we will give them what is due. We will accomplish the bar of expectation. We will reach that bar of expectation nga set forth nila sa amon. Momo Pons. And tapos ng politika, ang nagdaog si Mayor Albi Benitez, ang nagdaog si Congressman Greg. Tapos ang politika, it is now time for us to work. So, kung si Congressman Greg sa tayo pa, watch us work, Bombo Pons, and we will do the Bacoleño proud. Okay. May gabigin sa imo, Councilor. Salamat. Salamat, Bombo Pons, and may gabi man. Okay. Si Councilor elect na-elect, no, nga councilor iya makaber sa sudad sa Bacolod, Al Victor Espino.
So gilabuotan ni siya kay chairman sa gapon sa Committee on Peace and Order and Dangerous Drugs sa Partiasag City Council. Kay ti ang tutuyo tang makuan sa nga dugang sa nga mga Fransons or dugang niya nga mga pahayag man sa iya komitiba kay under na di sa iyang kampanya man sa mga kapulisan sa illegal nga droga kag sa krimen. Dari sa bahinsang sa bahinsang sudad sa Bacolod. Ti asto sang krimen kay nasang aga may na kuan naman to no, may na tiruhan naman nga isa ka mekaniko sa Barangay 35 diri sa siyudad sa Bacolod. No, kag ini siya makabayang patay gid no sang natinuhan sang wala pa makilalaan nga mga sospetsado. Di sige no, so do tagaan gito kuno sang commendation to pagdayaw ang mga kapulisan naton sa Bacolod City Police Office headed by Police Colonel Joseph Thomas Martir. No, sa sining one time big time nga mga operasyon 7 million pesos ang balor. Sa mundo na to may 9 million pesos pag hindi gani no nga na confiscate diri sa Bangga Subay sa Barangay Bandalagan, pero ti ambota din natong 9 million to nano ng kaso to. Base nakagwa naman to ang kwan ang suspektong idakop nila kay gapanginwala man tong mga sospetsado to. Nag-operate nga kuno gin planted man to sa ila. That time ang hipit to si Police Major Ruel Culanag no sa Station 3 ti amo nang aligasyon niya sa mga suspect that time. Again planted sa ila sang mga kapulisan. So given naman na iya nga may mga isyu nga nagagwa no after sa sining after sang sining nasambit yung makabanan nga mga operasyon. But ti ginasabat man na no kaway man ginapanaguan kay natalikdan sang aton nga mga kapulisan. 34 minutos sa kaligan sa takna Rasoso sa gabi, balikan ta report ni Momo Dines Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital. Standby ka mo din na mahatag lang kita sang pila ka mga pahanumdom no pagkatapos gidamang sani. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit. Aton sa ring nga pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Andriman sa aton sa ring nga pagpangalaga diri sa aton sa ring nga palatuntunan. Sige, this time, kadata report ni Bombo din sa Bican, nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Comelec man ni Japon. No? Ang ganban magatapos buwas, no? Nga daw, or karon alas 12, guro ni. Pagkatapos ay makabaran ang ganban kang election period, no? Pero ti ante sina may mga preparasyon man diri dugang, no? Nga gin kuana, no? Gin pahayag si Attorney Roberto Salazar, no? Aton Provincial Election Supervisor sa probinsya sang Negros Occidental. Sa barangay ka SK election sa dayunon gid ang registrations man, no? Para sa magaboto sa natalana December 5 ti until now wala pa ni kuan, no, gin file nga bill sa House of Representatives kay ti adjourn pang sesyon subong balik sila sa 19th Congress, no, early as July 1, no, 2022, no, sa postponement sa election. Bobo Rene sa report, please come in. Bombo po sa until nga wala iya sa nga layi nga nagamandaw sa pag-suspender sa nga panabuton nga barangay kag election scheduled sa December 5, 2022. Ang Commission election ilaga po niya sundon ang nakaplansya na iyang mga aktibidades bumupons, no? Kay sa subong sunod sa aton sini Provincial Comelec Officer Attorney Roberto Salazar nga ginapreparahan nila karon ang natalana ng registration naman bumupons sa aton sini nga mabutante. Meaning, as long as wala pa sang bill sa House of Representatives, so padayon gid ang calendar of activities ang Comelec. Correct. Sakto na bumupons, ha? Kaya ngayon budlay mo na iyang hindi ta karon magsunod sining mga nakailira ng mga programa nato niya. Tapos madayon-dayon may election schedule na ya. Until nga may ara sang laye nga nagasuspend, no? Kaya na bumpos daw next month para July, no? Daw may ara naka-schedule nga mapatigayon sang registration, no? Para sa sining SK akon barangay kag SK election mo po. Kasi may mga ma-qualify naman mo as SK voter sabi. Edad ka 15 anyos bumupons. Qualified ka nga maging SK voters. So kung hindi sila magparehistro, basing makwalipikado lang nga makaboto sa SK, ay hindi magkaboto sa mabot nga December. Ang SK chairman nagdaog 24 edad ya. Pila nagtuig ni apat na katuig po kung 28 na subong tin daw hindi naman sa SK. Lawig nga ni Bombo Pons. Lawig na gani, na regular voter na siya Bombo Pons, na nang gawa sila dara, na. Protest do kay Attorney Salazar nga may aras na bato diya nga memorandum from the National Office in Comelec nga ginapa-inventaryo na karon bubon sa ila ini mga ballot boxes bala ni kita mo nang ginagamit aton sa una atong color yellow bala ng metal nga ballot box, na. Kaya mo nang gamito ta bumpon sa barangay election kay manual ining aton siniyang SK barangay election. So ginapapipara na sila, ginapa-inventaryo na mga ballot boxes, ang mga registration form, no, kag iban pa ng mga paraphernalias kag mga kunano dai mga logistics nga magamit sa maabot ng barangay kag SK election na Bombo Pons. So muna karon ang ginimo sa Commission election
after nga nga 20 by 12 midnight karon matapos na ang aton nga election period, no? Kutim nagsugod ta January 9, ha? Ang election period until June 8. So by 12 midnight matapos na ang gitawag nga election period. Bumupons, no? Di balanta naman sa election period number 1 tong ginapatuman naton ang Communican ban, no? Pero biskar wa election period kung illegal kagapon nga dala sa imo si armas padakpan kaya sa pusil dakop kagapon iya bumupons, no? Kag at the same time alas 5 kinos ngapon nagtapos naman, no, ining ginhatag nga 30 dias sa nga Comelec sa mga kandidato sa nagligad nga May 9 election sa pag-file sa ila certificate of contribution and expenditure. Bumupas, no? Until man subong adlaw, June 8, no? As of alas 5 sining hapon mo tong last nga inuras, no, ginatag sa pag-file. I-check dili boss mong post dili sa aton provincial Comelec, no, kon ang mga nagpapili nagdalaog man o kon nagperde, naka-file di man sila sa ila sining mga certificate ako na statement of contribution and expenditure. Bumpos particularmente mga incumbent na mga nagdalaog na re-elect ang mga public official naton diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Bumpos at the same time natin si Dos Cator Salazar nga nagakandak man sa kon sa pag audit na ning komla pag check and balance ining budget nga ginahatag diri sa probinsya sa Comelec, especialmente sa makagastuhanan sa commission election sa aton pagdayon sa election, particularmente ning mga ginpang bayad na sa aton mga teachers, mga membro sa Board of Election Inspector Bamupans. Pamatayan ta si Provincial Comelec Officer Attorney Roberto Salazar. Yes, no, tama na yung mindset na mga election timelines na kita nga ginasunod insofar as the conduct of the barangay and SK elections are concerned, no? Kami mapreparar kami, no, for the elections, no? Unless nga i-restrain or ni ikuan kami, no? Hindi man nga restrain kundi nga may reliable, may mapasar, no, nga layi postponing the elections. Okay, ti mabudlay man na isa. Well, I would suppose nga may ara, no? Kaya siyempre ang Congress in consideration of all the activities to be undertaken for this year, siguro include naman nila ang budget for the barangay elections. Well, we received gani na communications from Manila, no? Inventaryo sa mga yellow metal ballot boxes, inventaryo sa mga registration forms, no? Inventaryo sa amon mga equipment and their peripherals, no? Readiness test, no? For the registration of voters, no, in preparation for the barangay and SK elections. So amo na, no, sa subong ginapreparahan namon na. Kumpon sa mo to ang pagpag ni Provincial Comelec Officer Attorney Roberto Salazar. So until until nga wala sang laying nga nag-suspend sa ato barangay SK election, pusinod niya ti tuloy-tuloy gid until sa December 5, no, as scheduled. Bumupons. Okay, ti ang election period ta ma-end karon las 12? Yes. 12 midnight karon pagtapak na sa June 9, tapos na aton sining election period. So why naman expired naman ng implementation sang Comelec total gun ban? Yes, umot kay ang Comelec gun ban naton go pod na selection period mo doon naman nag-start ka selection period January 9, ha? 150 days until June 8 bumupons. So doon na nag-upod ang Comelec gun ban. So pag-expire o pagtapos karon sa aton election period, ang gun ban tapos naman na. Pero kung madakpan kay illegal nga nagadala sa armas, takpo magigyapon. Kaya may kasuguan tayo gapon the Republic Act 10591, legal possession of firearms sa bumpons, unless kung papilis, takpo magigyapon niya sa aton police. So
Oo, sa mga Comelec naton daw ay tinimok-timok, no? Ipangbalik, pang-recall na sila sa daan nila tong mga assignment antes ang pag-assume nila sa mga present nilang assignment, subong? Amo naman tayan tabong pons kay sa payag kay nato ni Atty. Salazar at daw base hindi sila Tapos? ipangbalik Ah. bumupons, na? Pati ba tayo pa na katimulat pa man sila sing order, official order, kung bala mga dati na nga gin pang reshuffle before sa aton sining election, ibalik, no? Kahit siling ko bumpons may kung madayon pag-iman natin, may election pa man ta sa bulas sa Disyembre mo, no? Mo pa rin balantayan, no? Kay base pa malang i-retain mo sa gyapon until sa barangay election or base iya may mga nader reshuffling ng mga tabo, no? Back to barracks kuno. Back to barracks. Di pwede man mayo man na base sling ko back to barracks na puti before sa December nga barangay election to base kung pag-reshuffle naman. Depende. Namo pa na until now, until today, wala pa man niya sing order, no, from the National Comelec Office, no? Like the Visayas to regional office Comelec nga may mga reshuffling na kung may pagpabalik na back to barracks sa aton nga mga naituhay nga mga election officer bumupans. Mga update report kikan sa Provincial Comelec Office. Inis Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 58 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Dumalang-alang kita bumulit, no, sa kay Lieutenant Colonel Arnel Soles, pabasanta na. No, may na para makakuha kita sa dugang assessment dito pila ang nagkaladakpan sa implementasyon sa total gun ban, no, sa Commission on Elections sa konsang Comelec, no. So pila ang napangpailan sang kaso. O kay ti priso kanina yun yung sa madakpan ka sang gun ban mo. Diba? So ti parang makapayaw kita interview, no, sa kay Lieutenant Colonel Arnel Solis, no, pabasa naton maybe nga ti basi makuha man sang kuana, no, sang aton nga mga reporters was sining andaw. So speaking ya makabaran sang sang barangay ka election ti dira ta na makitaan niya nga ang Comelec regional offices to porsigido gid iya. Kadayunon, porsigido gid kadayunon ang election. Tikita mo kung anong nasa adya sa ilang nga tagsa ka calendar of activities. Ipatuman gid nila, no, like abi sang siring registration, no, pag-open sa registration nga makabanan, no, sa mga boto, no, kay mga iska officials nga sang 2018 pa nagpulunungko, no, ti nagailidad na subong, no. So ti nagbulokay ng mga buhok ni nila, ara pa escape pa Japon. So dapat tayo nun tagin yung eleksyon, no, kay di mamadayon sa December 5 kay daw nagakuang ang mga lawmakers naton nga sa isa ka tuig duwagi ka eleksyon ti by May, no, sa pulubuton nga Mayo 2023. Dayon nun ta ang aton nga eleksyon, no, para maislan taman kay iba niya dito do na namitan niya magpungko kay perting pinangawat sa kaban sa gobyerno nga maopisyales sa barangay, no, ting iba niya nga gusto man magserbisyo magpapili para buton masang tawo kadawgang ka ang agoniya nila kung may mga postponement pa sa election kagati by 2025 pagide padigunon. Nabla ko isa ko ano taning na set sa calendar of activities sa muna lang na iba kati isang nigad ko ay nin sagad ka postpone, no, galing kay doon natukanan sa pandemic to mo, no, ti wait mo, ti gadi postpone tagid, no. So ti may postponement o dako posibilidad nga may postponement sa December 5 ti dayon tagid pagka Mayo, para may slanter man sila kay pang puluyo man Japo milisadwi dahil nga ti i-retain nila, no, ang mga opisyales sa ilang sitagsak mga barangay or isla naman sang bag-o. Impunto alas 9 ng takna sa gabi sa ato sa ring kapagpalagad ang alang nato sa ring tempo standby na kamo sa Santos nga Rosario. Masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. O kon way natagli Bombo Hanay sa gabi, no. Nagkakalipat ko bumulitaw, no. So standby na kamo Santos nga Rosario and then early kita ga sign off,
no? 9:30 sa gabi. Ay lagad Bombo Ponce Espino nagpasalamat na sa inyong pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagugtong aton Ginoo, nga ginpalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Thank you.